sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad. Time 4 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 6 saga. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko bago. Mainidinit pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 31, katapusan nga adlaw sa bulan sa Agosto tuig 2022. Mga kabombo nakita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Super Typhoon Hinamor kag Tropical Depression Gardo mahimo nga magtingob sang pwersa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility suno sa Pag-asa. Bacolod City Government naghatag na sang final warning sa mga stall owners sa Manukan Country nga bayaran ng ilang arrears. Samtang Police Major Junji Liba nagarespeto sa opinyon ni Councilor Al Victor Espino na tuoy sa proposal nga pagpahalin sa iya bilang pinuno sang bitaw. Iloy nga naanod sa suba sa syudad sang Bago sang Lunes, nagapabilin gihapon nga missing. Balita naman National DA Undersecretary Leocadio Sebastian nagpanidugan nga nakaibalo si Presidente Marcos sang intensyon nga mag-import sang kalamay. DSWD handa nga magbukas kon weekend dagon nga maakomodar ang pamangkot sang 4-piece beneficiaries. Senator Alan Peter Cayetano nagalaom nga malakip ang 10,000 nga ayuda sa 2023 national budget. 2,000 pesos nga supply sa allowance para sa mga manunudlo ginaduso. Balita naman International Guatemala nagpasalig sa suporta sa Taiwan. China nag-akusar sa political manipulation. Pinuno sang World Health Organization sa Western Pacific ginislan bangod sa pila ka mga akusasyon. Balita naman sa negosyo DOLE kag DOT nagkasugot nga maghatag sang dugang nga trabaho. Sa balita sa inampang basketball players na subuan sa pagbu kay Coach Chot Reyes sa hampang sang Gilas Pilipinas batok sa Saudi Arabia sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balita naman sa entertainment actress Iza Calzado, malipay nga dungan sila sang bayaw nga si Bianca King sa pagbusong. Sa balita espesyal sa lakya ni Princess Diana na baligya sa auction sa balor nga masobra 42 million pesos. Philippine Standard Time 6 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 saga mga kabombo. Amoy ato ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang nga mga balita o ilabinagin sa balita lokal o pod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapaunang nga balita lokal. Ginalantaw sa State Weather Bureau nga Pag-asa ang posibilidad sang pag-merge sa Super Typhoon Hinamnor kag Tropical Depression Gardo sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Las 3 kaina sa kagahon ang sentro sa Tropical Depression Gardo ang nasiplatan sa 1,140 kilometers east sa extreme northern Luzon. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometers per hour kag may pagmadlos nga tubtob 70 kilometers per hour. Samtay niya nagahulag sa northeast ward nga direksyon sa kadasigon
nga 10 kilometers per hour. Samtang Super Typhoon Hinamnor ang yara sa 1,170 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 195 kilometers per hour kag may pagbadlo sa tubtob 240 kilometers per hour. Samtang ini ang nagahulag padulong sa nakatungdan sa kadasigon nga 30 kilometers per hour. Ang tropical depression mahimo hindi naman makatugas ang direkta nga epekto sa weather kag sea conditions sa pungsod subong nga aga. Ginabanta nga magabaskog si Gardo kag may tropical storm subong nga adlaw santo sa pag-asa. Apang pahayagman sa Weather Agency nga ang disturbance ang magahinay na buwas sa Webes sang hapon ukon sa gabi kadungan sa pag-assimilate ni Hinamnor sa iya nga circulation. Una naman, nagipad sa pag-asa nga si Hinamnor ang mahimo magsulod sa PAR subong nga gabi kag mahimo pa nga magbaskog. Ang Hinamnor nakalabot na sa Super Typhoon category las 2 kapon sa hapon. Gani ini ang labing unang Super Typhoon nga magasulod sa PAR subong nga tuig. Subong nga Miyerkules ang Metro Manila nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-experience sang magululam ukon magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang northern kag central Luzon ang makabatsyag naman sa nga mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa minhan na silangan tubtob na minhan na katungdan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang makabatsyag naman sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa minhan na katungdan tubtob na bagatnan na katungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato niya balita lokal, naghatag na sang final warning ng Bacolod City Government sa mga stall owners sa Manukan Country nga bayaran ng ilang mga arrears. Madunduman nga hindi magdubo sa 500,000 pesos, tubtob 600,000 pesos ang utang sang kada nagapanag-iya sang kalanaan sa Manukan Country sa Bacolod City Government bangod sa pila na katuig nga renta nga wala na bayaran. Suno kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari, 2,250 pesos lamang ang renta kada bulan sa mga market vendors kag hindi inituman kadako. Suno kay Maghari dapat niya magbayad gid ang mga inibangod barato lamang ang renta. Sunod diri nagpadala naman ang City Legal Office sang demand sa mga iniagod nga i-update ang ilang mga arrears. Sunod sa iya kung hindi nila gusto nga masiraduhan, dapat niya masettle sa mga ini ang ilang mga balayran sa bulan sang Setyembre. 1,250 lang na. Yung mga 80 square meters sa bumbuan, manubla ka parato, dirang ka sa every 1,000 per month per square. Doon nakaduwa, doon naka-consolidation, doon naka-amnesty. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Samtang magapadala sang sulat ang Manukan Country Association kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez subong adlaw agon nga makikistorya sa iya sa masunod nga simana na tuwi sa arrears sa bahin sa mga stall owners. Sa interview sang Bombo Radio kay David Montoya, ang presidente sang Manukan Country Association nagaplano maini nga makikita sa alkalde sa masunod nga simana agon i-settle ang ilang account kag madesisyonan kung saan nga makabayad pagi sa staggered payment. Suno pa kay Montoya sa 22 ka mga stall owners, 17 lakip na siya anatagan sa notice nga mayara na lamang sila sang tubtob Setyembre 30. Agud nga masettle ang arrears kung hindi sila ang magasirado. Sunod sa iya mabugat gid para sa ila ang kapin 600,000 pesos kada isa. Labi na gid nga sang Enero lamang nagbalik sa normal ang ilang mga customers bangod sa pandemic. Sa tiyon yan ay Mayor Evelio Beng Lonadia sunod diri ginayo Manila nga i-set aside ang utang kagatagan Mayor's Permit agon nga makabayad sila sa bag-o apang ini wala napasa sa sangulang palunsod. Sunod diri nagbayad sila sa sang tag 200 pesos kada adlaw kon 6,000 pesos kada bulan apang sa interes lamang ini nagakadto kag wala nagabuhin sa principal nga utang. Sa karon wala man sila napahibalo sa syudad kung ano ang plano sa bahin sa Manukan Country ukon natuhoy sa public-private partnership kag ang ila ginaproblemahan sa karon amo ang kun paano
makabayad bangod kon madula pa ang ilang nga mga stalls wala nang maini sang pala nga buhian. Titol pa man na namon, sir. Buwas mapadala kami nota letter sa kay Mayor Albi nga makamit kami siya. Kagisitol na namon nga kansiya kung anong desisyonan. Bali, amon na yun, namon may staggered thesis kami kung pilang ipabayad dyan sa amon. Makamit kami siya kung basi ini mga sinamana kay buwas mata kami to letter para mag-istorya siya. Ang kamay sa pagpayag ni David Montoya, presidente sa Manokan Country Association. Samtang ginarespeto ni Police Major Junji Liba ang opinyon ni Councilor Al Victor Espino tuoy sa proposal sini sa pagpahalin sa iya bilang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o bitaw. Kag pagarespetuhon man ang indesisyon ni Mayor Alfredo Benitez sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Liba. Ginatag sini nga wala siya sang ideya sa ginaligar na baton nga text message ni Espino nga ginalaragway sini bilang pagpamahog nga hindi pagatandugon si Liba kag mangin siya ang nakibot sang nabatian sini ang issue suno sa bitaw head entitled man si Espino sang iyang opinyon apang ang pag-assign sa iya bilang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o bitaw ang wala sini gina-applyan kundi ini ang ginsalig sa iya nga lubrahon suno pa diri wala ini sang may nahibaluan nga layi nga nagadumili nga uyatan sang isa ka pulis ang bitaw suno kay Liba madamo na sang instances nga ginuyatan ini sang isa ka pulis kag wala man sang mga nagapamatok. Sang tinilikdan nga tuig sunod siya, may resolusyon nga nagahatag sa otoridad kay Anay Bitaw Head Police Major Ruel Kulanag bilang traffic enforcement sa syudad. Kag mayin si Espino ang isa man sa mga nagpaborderi, gani siyang nasurpresa nga ginakwestiyon ang iyang pagpungko bilang Bitaw Head. Apang sunod diri iya pagarespetuhon kung ano man ang may opinyon kag desisyon sang alkalde. Work lang kung anong ginasay-assign. So, not until na ang local executive or si Mayor Gida ang maghambal kung anong iyang asan, muna nga itong respetuhon. So, muna, on the part ni Sir Al, siya man ang opinion. Basi man na respetuhon naman. Ang kaban sa pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang welcome para sa pamunuan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Regional Office 6 ang paghatag sa gobyerno sa 100 million pesos nga pundo para sa pagpasanyog sa salt production sa pungsod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay BFAR Regional Office 6 Regional Director Ramya Apari, 4 ka probinsya sa Western Visayas ang nagahimo sang asin iniag lakipan sa probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Iloilo kag Antique kag mayara sang 118 ka salt processors. Sunod sa kay Apari, nagakinanglan ng kada Pinoy sang 5 ka gramo sang asin kada adlaw. Sunod diri ang rehiyon na mayara sang 113 hectares nga devoted area para sa salt production. Sunod sa Regional Director, ang rehiyon ay nagaproduce sang 1,214 metric tons sang asin. Gimpaigman ni Apari nga agud nga maging self-sufficient na rehiyon, kinahanglan makaproduce sang 2,536 metric tons sang asin kung sa rin mayara sang 100,000 o kung sa 1,161 metric tons nga deficit sa supply. Sunod diri, apisar nga malapad ang lugar sa rehiyon nga mayara sa potensyal sa pag-produce ang asin nagakakulang sa gyapon bangod madamo na sa mga lugar sa rehiyon nga nagahimo sang asin ang gin-convert na sa commercial purposes kaangay lamang sa probinsya kag syudad sang Iloilo nga galakipan sang Mandurriao sa Haro kag Subuman sa Leganes. Sunod sa kay Apari, sa tiun nga ma-download na ang pundo para sa pagpasanyog sang salt production, ginalantaw sini nga maghimo sang short-term plan bangod ang asin ang mahimo lamang sa tiun sang summer kag sa sulod sang 6 ka bulan madamo na sa mapagwa nga production sa bahin sang salt. Ang 100 million pesos nga budget ang gitala na ihatag sa regions 1, 6 kag 9 agud nga mapasanyog kag mapadamo ang produksyon sa asin agud nga mahagan-hagan ang pag-import sini. Sunod sa kay Apari, malabot ang tinutuyo sa gobyerno na maging self-reliance sa salt production kung magbinuligay kag mayara sa engagement kasubong man sa collaboration sa mga private sectors. Ang asin ang multi-purpose commodity gani kinahanglan sang madamo nga supply.
With the 100 million na sinabi ni Yusik Panganiban, hopefully we can utilize this in such a way that we can reduce importation and the Philippines will become self-reliant. So with this issue now, the government, of course the Department of Agriculture, will have to, kung sa ako can make plan, a short-term plan, because this will only take in 6 months' time we can produce salt. So given priority by the government, especially agriculture. Ang kabay sa pagpahayag ni BIFAR Region 6 Director Ramya Apari. Samtang 15 million pesos ang ginpain sang provincial government nga pondo bilang preparasyon sa pagbakal sang test kits kay giban pa mga kinahanglan ng kaso nga magsulod ang monkeypox sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, ginapreparar na sa karon sang probinsya ang laboratorio, ang mga staff kag mga kinahanglanon in kaso nga magsulod ginman ng virus. Sunod diri may ginpain nga 15 million pesos ang provincial government para sa test kits kag nakalinya na sa Research Institute for Tropical Medicine o kanara ATM para diri. Ginatumod naman ang mga medical technologies nga iga-deploy para sa training. Madunduman nga una na ginmando ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang pag-reactivate sa Provincial Infectious Disease and Control Council o PDAC bilang preparasyon sa posible nga pagsulod sa probinsya sa monkeypox virus sunod sa pahayag sa Provincial Health Officer sa Negros Occidental. We are preparing our laboratory, just what I told you, aton staff, and also of course the monkeypox test kits. Kung kinahanglan na nga magbakal, we already provided for the budget para sila. Actually, 15 million for that. Test kits, we are already, I think, nakalinya na kami to sa RITM for that purpose. Ang kabayan sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Samtang sa anong kinapusan nga balita lokal, tubtob sa karon, wala pa sa gapon makita ang lawas sa 43 anyos nga Iloy nga nalumos sa suba sa Puro Crossing Libertad, Barangay Baaw, syudad sang Bago sa Lunes sang hapon. Manumduman nga una nga naanod sang daludo sang tubig ang 11 anyos nga bata nga babayi. Ang gikilala kay Maria Ella Gargasiran matapos nga maanod sa suba. Ang yasin nga tsinelas, samtang nga gintingwaan naman ini nga masalbal sang Iloy sini nga si Myra Gargasiran apang pareho ang maining ginanod bangod sa mabaskog nga current sang tubig. Na-recover ang bangkay sang bata kapon sa hapon apang nagapabilin nga missing ang Iloy. Sunod sa kay Dr. Mary Jean Ortizo, ang head sang Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office o ang usabahin sang DRRMO na usoy nila kahapon ang 5 kilometro sa Maaw River gikan sa gintabuan sa insidente. Ang survey search na nag-umpisa alas 6:30 tubtob alas 11:10 sa ngaga. Samtang sila ang temporaryo nga nag-untat para sa pagpanyaga. Wala gilayon na maining nga nakabalik sa pagpangita matapos nga mag-ulan sa nabukid nga bahin kag mangin delikado sa mga rescuers. Gani nga nakabalik ang maini alas 2:30 sa hapon sa nag-untat na ang pag-ulan. Patag sini nga wala pa sila nakadangat sa kadagatan sa pagpadigan sa search and retrieval operation bagod nga concentrate ang maini sa naibabaw nga bahin sa Maaw River. Ginapanawagan ni Ortizo sa mga makakita sa lawas sa isa ka babayi nga ipahibulo sa Bago City DRRMO sa numero nga 0933-693-6444 o kung mag-message sa Facebook page sang Bago DRRMO. Dito lang kami nag-concentrate sa babaw pa. Kang ang amo na lang mapabulig na lang kami paalipon. In kaso may makita kamo nga lawas ang isa ka babae 43 years old. Pariyog lang ko paalinton diri sa amon sa CDRRMO. Ang telephone number naman 0933-693-6444. Or sa amon nga Facebook account Bago DRRM. Nagapangayo sa isang bulig in kaso may sightings. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Mary Jean Ortizo, head sa Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office. Philippine Standard Time, 21 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo, kangamuyad itong aton si Macondan. Sa aton nagapaunang mga balita na binagid sa bahin sang balita sa aton sining lakat sang panahon. Samtang sabay naman sa mga detalye sa aton nagapaunang nga balita national, international, kay iban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gid lamang sini.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100, Ikaduha nga hatag! 200, Ikatatlo! 300, Ikaapat! 400, Ikalima! 500. Ako si Lina Francisco sa Sindagi naman, Barangay Buenavista, Sang Murcia. Ako nakadaog sang 500 pesos. Kag 500 pesos gift pack. Alin sa Bombo Radio, ako nagdaog dire sa Public Market Sang Murcia. Pasalamat ako sa Bombo Radio nga nagdaog ako para sa akong junte nga ibakal ko sang akong school supply. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Ginpaninugan sa opisyal nga naulamin sa kontrobersiya sa bayan sa Sugar Order o kung SO number 4 nga nakibalo na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa intensyon sa Sugar Regulatory Administration o kung SRA nga mag-import ng kalamay antes pa nag-issue sa SO number 4 nga gin-nullify
sang palasyo sang Malacanang. Sa ikaduwa nga Senate Blue Ribbon investigation sa sugar fiasco ngipag ni Department of Agriculture kon DA Undersecretary Leocadio Sebastian nga ginpahibalo nila si Presidente Marcos natuy sa ila proposal nga mag-import sang kalamay agud nga ma-address ang ginakulang na nga supply sa nasabit nga produkto. Sunod sa kay Sebastian, luyag sang presidente sang madasig nga paghulag. Naging pagsini sa biting nga ginakipan sang redirect classification kag ang ikaduha amo ang pag-augment sang local supplies pinaagi sa importation. Dinatag naman ni Senator Risa Ontiveros kung ang nasabit nga pahayag nagikan mismo kay Presidente Bongbong Marcos. Nagpasalig naman si Sebastian nga ini ang kabahin sa nangin briefing sa SRA administrator nga ginugyunan mismo sa presidente. Adugang pasini nga ginatagan man sa instruction siya na Sugar Regulatory Administration kon sabay sang SRA nga si Hermenegildo Serafica nga magsugod na sa pagpreparar sabay sang Sugar Importation Program. Payag ni Sebastian ang instruction sa pagdraft sang programa. Ang nagakaulugan nga nakahibalo si Presidente Marcos sa nasabit nga plano. Panuduman sa nakaligan nga hearing, ginpahig ni Executive Secretary Vic Rodriguez nga ang palasyo nakibot sa Sugar Order No. 4 mangudula pa na probahan ni President Marcos ang importation plan. The August 4 meeting, I got the feedback, although I was not in that meeting, I got the feedback from Administrator Serapica when he emailed me that he was instructed to actually draft the sugar importation program, Your Honor. That means you are already aware that there's an importation that has been planned, or even the number that is supposed to be imported, they've already been informed about it, Your Honor. Ang kamay sa pagpag ni Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Samtang ginpahayag sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga pagabuksan nila ang ilang talatapan sa Sabado kag Domingo kung kinahanglan agud niya maakomodar ang mga inquiry sa mga individual kag mga pamilya nga luyag makabahin sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps. Ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga ang inisyatibo ang nagatuyo nga makahatag sang kahigayonan sa mga single parents, poor households, farmers, fishermen kag mga individual nga luyag malakip sa 4Ps. Sa statement ginpahayag sang Tiglikom nga ang pangalan sa mga individual kag pamilya nga maga-enroll maga-enroll ang subject sa gihapon sa validation kag verification sang DSWD personnel agud niya madeterminar kung sila ang maklasify nga poor santo sa tools nga ginagamit sang standardized targeting system o kon listahanan. Apang ginpatag sini nga mga ma-enroll nga pamilya sa on-demand application o kon ODA ang wala pa sang garantiya nga automatic nga malakip sa programa bangod sila ang ikapaidalong pa sa dugang nga evaluasyon kag dapat nga ma-meet ang eligibility nga ginplastar para sa 4Ps. Ginpayag man sang DSWD Secretary nga ang listahan sang graduating o kon existing households ikan sa 4Ps parent leaders ang ipaidalong man sa validation kag cross-matching sa database ng departamento kasubong man sa resulta sang listahanan 3. Suno kay Tulfo, ikumparar ang mga listahan agud niya masiguro nga tanan niya mga paluson na ang sarang na nga makatindog sa kaugalingon kag makabig na ang mga non-poor households. Samtang dugang nga balita national nagalaw si Senator Alan Peter Cayetano nga ilakip sa Department of Budget and Management o kun DBM ang sabayan sang inclusion sa COVID-19 cash aid sa 2023 budget. Paig sang senador, nga gilanuman sini nga mangin bukas ang administrasyon sa pagpamati sa mga pumuluyo kung ano kabugat ang pagpangabuhi sa karon kag kun nga ang kinanglan ang ayuda. Madumduman nga ginfile ni Cayetano ang hagna sa tinutuyo nga matagan ang mga nagakinanglan nga pamilya sa one-time aid nga 10,000 pesos o kon 1,500 pesos kada miyembro. Nakadepende kung ano nga balor ang mas mataas sa isa ka pamilya. Samtang nagpahayag naman si Finance Secretary Benjamin Jokno nga dapat nang otaton ang paghatag sang cash assistance bangod ini ang panguyang lamang sa public funds. Panindugan naman ni Jokno nga dapat i-prioritize sa gobyerno ang implementasyon sa bayan sa existing social protection program sa panibagong rounds ng COVID-19
social amelioration subsidies nga wala man sang urgent nga basehan bangod nga nagapadayon na ang pag-recover sa ekonomiya kag nakabalik na ang public mobility. Adugang pasini nga wala sa katapusan nga gastuhan sa publiko, gani dapat nga mag-alokar sa mga programa kag proyekto nga magaresulta sa mas maayo nga benepisyo sa kadamaan nga mga pumuluyo kag overall welfare. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, gin-file sa House of Representatives ang hagna nga maghahatag sang 2,000 pesos monthly allowance para sa supplies sa mga public school teachers sa basic education sector. Ginhumanan day Representative Paulo Duterte sang Davao City kag Eric Yap sang Benguet ang proposal sa idalom sang House Bill 3543 nga nagapahayag man nga ang mga teaching supplies allowance ang mangin tax-free. Ginpahayag sa mga mamalidhang ang hagna ang nagakonsiderar sa nagasaka nga presyo sa mga balaklon kalakip na sa mga teaching aid kag iban pa mga related materials. Sa statement sa mga mamalidha, ang sweldo nga ginabaton sa mga manunudlo, partikular na ang mga public school teachers ang hindi takod sa sakripisyo nga ila ginabuhat sa pagbulig sa paghuman sang future sa mga kabataan sa pungsod. Dugang pa sa mga ini nga ang mga manunudlo ang nagaserbe nga modern day heroes nga wala ginakapoy sa paghatag sang nagakadapat nga edukasyon sa mga kabataan kag sa pagtudlo sa mga ini agud nga mangin mapinuslanon nga miyembro sang sosyedad. Nagadugang pa sa kabudlayan sa pagtudlo ang galastuhan para sa mga supplies at materyales nga masami ginabakal sa mga public school teachers gamit ang ilang mga kaugalingon nga mga kwarta. Ang allowance nga magakover sa pagbakal sang tangible kag intangible teaching supplies kag materials para sa implementasyon o kon pagtuman sa narisari nga mga learning deliveries modalities sa kon LDM sa bilog nga school year. Philippine Standard Time 34 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa madetali na sa ito nagapauna nga balita international. Una kita sa Taiwan. Ginpasalig ni Guatemalan Foreign Minister Mario Bucaro nga ang Central American country ang masami nga magasuporta gid sa Taiwan. Ini kasunod sa pagpadigan sa China sa pinakadako nga military drills sa balipot sang self-ruled island subong nga bulan. Sa pagpakiginunanon kay Taiwan President Tsai Ing-wen, gipayag ni Bucaro nga ang Guatemala kag subong Taiwan ang like-minded countries ang ginhugpong sang Democratic Alliance. Sunod sa kay Bucaro, ang Guatemala ang pirmi nga magasuporta sa Taiwan bagon sila ang hugot nga nagapati sa principles of peace, sovereignty kag territorial integrity. Pagsining ang kalinong ang non-negotiable kasumuman ang sovereignty. Ang remarks ang ipagwa makaligad sa pila ka semana matapos na natapos ang Beijing sa barrage sa military drills sa palibot sa Taiwan bilang sabata sa pagbisita sa isla ni US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi. Wala naman ginmensionar sa opisyal sa China sa nasabit nga statement pang santo diri ang iyang pagbisita sa self-ruled island anungod sa pagpahibalo sa kalibutan sa importansya sa pagpakita sang solidarity sa mga pumuluyo sang Taiwan. Sunod sa kay China Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian, ginainto lamang sa mga otoridad sa bayan sang ruling Democratic Progressive Party sa Taiwan ang ilang mga kaugalingon sa paggamit sa diplomatic ties para sa political manipulation nga hindi makapugong sa natala ng historic reunification sang China. Kag sa ato ng katapusan nga balita international sa World Health Organization. Ginpahayag sang World Health Organization ang WHO nga ginpadala ang ikaduha nga pinakamataas nga sa pwesto sa organisasyon agud niya magbulos sa Western Pacific Chief matapos nga ini ang ginakusaran sang staff sa abusive, racist kag authoritarian behavior. Gin-dispatch sang WHO si Deputy Director General Zsuzsanna Jakab gikan sa Geneva Global Headquarters agud niya temporaryo nga magbulos kay Japanese Dr. Takeshi Kasai sa Regional Office sa Manila. Ang mga akusasyon batok kay Dr. Kasai ang nagtuhaw sang Enero gikan sa mga staff sadto pati na sa mga staff sa karon. Si Kasai nga nagpanginwala sa aligasyon ang ginakusaran nga nagatugas ang toxic atmosphere sa WHO Western Pacific Headquarters nga may kultura sang systemic bullying kag public ridiculing. Ang staff ang naghingyo nga hindi pangalanan bangod sa kahadlok nga mabalusan ang nagakusar sa opisyal nga magbuhat sang wala pagtahod
nga remark sa staff sang pila ka mga nationalities, partikular na sa mga Pilipino. Ginpaeg sang WHO nga yara sa leave ang Regional Director sa Western Pacific Region nga si Dr. Takeshi Kasai. Ginpaeg sang UN Health Agency nga sa absence sang Regional Director ang Deputy Director General sa WHO nga si Dr. Josanna Jacob ang magasiguro sa pagpadayon sang trabaho. Ang Western Pacific Region nga ang headquarters ng yara sa Manila ang naga-cover sa halos 1.9 billion yung mga tao gikan sa 37 ka mga teritoryo. Samtang sa atraman nga balita sa negosyo, nagdihon sang partnership ang Department of Tourism o kon DOT kay Department of Labor and Employment o kon DOLE kahapon sa paghatag sang trabaho sa sektor sang turismo. Ang duha ka ahensya nagpirma sang Memorandum of Understanding o kon MOU para sa paglunsyar sang Tourism Job Fair nga gintiguluhan trabaho, turismo, asinso. Suno kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco, ginagakinahanglan sang augmentation sa manpower sang tourism industry. Humanin sang nagumpisa ang magsaka ang numero sa mga international tourists. Payag ni Frasco nga may na-record na nga 1.32 million arrivals. Humanin sang Pebrero 10, 2022, ang liwat nga nagbukas ang border sa international leisure travels o travelers. Ginlantaw sang DOT nga sa katapusan sang tuig ang international tourists sa magadangat na sa 1.7 million. Magluwas sa lokal nga oportunidad, mangin available man ang overseas hospitality career job sa mga Pilipino nga sa nagkalain-lain nga job fair. Sa koordinasyon naman sa Department of Migrant Workers kag DOLE, ginpasarig ni Labor Secretary Benvenido Laguesma sa mga displaced workers nga hatagan sila sa prioridad sa job fair, kasubong man ng mga fresh college graduates kag TESTA certified applicants. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 3 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 14 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 15 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 92 centavos. Samtang euro may baylo nga 56 pesos and 4 centavos. Samtang sa ato naman nga average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded nagabalor 71 pesos and 10 centavos. Ang premium nagabalor 71 pesos and 85 centavos tutub 72 pesos and 5 centavos. Samtang ang diesel nagabalor sang 81 pesos and 23 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag ni Kiefer Ravina nga pisar sang ilang 84-46 nga kadalagan batok sa Saudi Arabia nang luya ini sang mabatian ang boo sang mga fans nga nagtambong sa FIBA World Cup 2023 Asian Qualifiers sang Lunes. 19,829 ka mga tumalanaw ang nagpuno sa Mall of Asia Arena. Kaga madamo ang nagbu kay Coach Chot Reyes sa tion nga ini ang nag-flash sa big screen. Suno kay Ravena bilang isa ka pumuluyo nga Pilipino, wala sang may maka-apresyar sa amo nga hitabo ilabi na nga diri sa Pilipinas gin patigayon ang hampang. Dugang pasini nga nagahulag sila bilang isa ka team, isa ka programa kag sa ila nga pagbinuligay. Gani masakit para sa ila ang hitabo. Gani ginhimo nga pribado ni Ravena ang iyang social media account bangod sa mga nabaton sini nga mga pagpanghikay. Apang ginakonsidera na lamang sini ang opinion sang tanan. Samtang ginhatag naman sini sang pagtamod ang mga tawo nga nagsuporta sa ila, partikular na sa mga Pilipino nga tuman ka passionate sa pagsuporta. Ang 28 anyos nga guard ang magalupad sa Japan sa madason nga semana sa paghampang para sa Shiga Lakes sa iya nga ikaduha nga bilig season. Kag magalaon nga pamunuan ang grupo sa playoff appearance. Goal ni Ravena nga main parte sang playoffs apang ginsigurado man sini nga hindi distraction ang pagpadulong sini sa Japan bangod committed ini sa Team Gilas nga mag-host ang World Cup 2023 kalakip sa team sanday Jordan Clarkson, Kai Soto, Dwight Ramos kagang utod sini nga si 30 Ravena. Samtaliton kita sa aton sini nga showbiz news. Gipakigbahin sa aktres nga si Iza Calzado ang dako nga kalipay sa iya nga pagbusong sa social media. Mailan niya no, sana all ang nagabusong nga mo man ang ginabatsyag sa sini nga sister-in-law nga si
Bianca King. Sa ginpost niya nga litrato nga kaupod sa aktres, bana nga si Ralph Wintle, gilalagway niya ini bilang Mom and Dad Wintle version. Suno pa sa aktres, excited siya nga kaupod sa journey. Ang sister-in-law, nagsubuman nga ma-experience ini sa ilabana nga Sunday Ben kag Ralph. Adugang pa niya madamo sang iselebrar ang pamilya Wintle bangod sa kalipay nga nahatag sa ila. Nagligad lamang nga Agosto 21 sa nag-reveal ining si King nga nag-expect ini sa ilang first child. Sa paag naman ni King, hindi nangin mapos ang iya sininga journey. Lakip na kag kalabi na nga ara na sila sa mid-late 30s kag ilan na nga naplanuhan nga mag-IVF apang surprise para sa ila ang natural miracle nga natabo. Ganiging pasalamatan ni Bianca King si Wintle sa paghatag sa iya sang alagyan para mga isa ka iloy kag para sa iya mangin best dad ang iya sininga bana. Ginanunsya naman ni Iza Calzado ang pagbusong sa Agosto 12 kangay sa sininga 40th birthday. Sunod sa kay Calzado, matuod gid ang siling nila nga life begins at 40. Ginakabig niya nga great miracle ang kabuhi nga nagsugod sa iya. Kag dako nga pasalamat niya sa Dios sa paghatag sa pinaka the best nga birthday gift sa iya. Ginkasal sa Calzado kag Wintle sa Disyembre 19 sa tuong 2018 sa isa ka resort sa Palawan. Samtang sa tunaman nga Bombo Hot News, kunyara ang period sa isa ka babayi madamo ini sang cravings. Apang hindi tanan nga luyag mo kauno ng maayo para sa imo, ilabi na kunyara ang imo nga menstruation. Gani mga kabombo aton hibaluon kung ano ang mga pagkaon nga hindi dapat pagkaunon kunyara ang period sang isa ka babayi. Una, likawan ng mga carbonated drinks o kon soda, bungod nagapadugang ini isang bloating. Mas maayo kon magtubig ka na lang. Samtang ginadumilian man ang mga processed foods, fried foods kag legumes nga makatuga man sang bloating. Wala man ginarekomendar ang mga refined grains kang isang white bread, pasta, cereal, crackers, cakes kag cookies. Makatuga man sang inflammation kag pagsakit sang puson ang mga pagkaon nga madamo sang fats. Gani ini ang dapat nga likawan. Ginarekomendar naman ang pagkaon sa mga prutas kang isang orange, watermelon kag saging, subong man ang broccoli, dark chocolate kag salmon. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton sini Balitang Espesyal. May mga individual nga huyog ang pagpang-kolekta sa mga kagamitan sa mga sikat nga personalidad. Kaangay na lamang sa mga pagkabutang nga mahimo anay ginapagihano kung ginusar sa mga kabayan sa royal family sang England. Kalakip na diri ang salakyan nga anay gindala ni Princess Diana, ang Princess of Wales, nga nagbaligya o kung nabaligya sa balor 650,000 pounds o kung masobra 42.6 million pesos sa auction sininga semana. Grabe no? Nibulaan ng late British Royal ang masami nga makitaan nga nagamaneho sang Ford Escort RS Turbo Series 1 sa palibot sang Chelsea kag Kensington Palace sa London. Samtang may kay gaynan man nga makitaan si Prince William nga nagapungko sa special car seat nga nahamtang sa likod. Si Princess Diana nibulaan nga mahuyugon sa pagdrive o sa rin ang bodyguard sini amo ang nagakapilitan nga magsakay sa passenger seat. Masami man nga makitaan nga dala sa People's Princess ang mga malahalon nga royal cars. Payag ni Arwell Richards, classic car specialist sa Silverstone Auctions, nga may isog nga desisyon para sa isa ka prinsesa ang pag-drive sa salakyan. Sunod sa kay Richards, halos tanan nga katapos sa royal family ang nagalibot sa London nga nagasakay sa likod nga bahin sa official car, apang ang the late Princess Diana lamang ang naga-drive sa salakyan sa buhi pa ini sa mismo nga palibot sa estado kag hindi lamang sagwa sang palasyo. Nibulaan nga mas luyag man ni Diana ang pagdala sa kagalingon sini nga salakyan sang saang stately nga Rolls-Royce kag Daimler sang royal family. Ang escort nga salakyan ang hindi isa ka luxury vehicle
Apang isa sa mga best-selling nga salakyan sa United Kingdom, apang ang RS Turbo, ang espesyal naman nga hindi na masarangan sa hindi tuman kamagaranon nga mga escort drivers. Ang Ford ang ginadapt mismo para kay Princess Diana. Agud nga ini ang mangin mas matahom ang mga features kangay sa second rear view mirror kung sa diin mahimo nga malantaw ang security details ang masalakyan nga nagasunod diri samtang nakapungko sa passenger seat subong man ang radyo nga glove box. Ang salakyan nagimpitahan man sang itom santo sa request sang palasyo apisar nga Ford ang ginabaligya lamang sa kolor nga puti. Ang salakyan ang ginala ni Anay Princess Diana sa 1985 kag 1988 kag nakadalagan sa kapin 11 ka kilometros antes nga ginbalik sa Ford. Ini ang gin-auction naman sa balor nga 650,000 pounds kag gindugangan pa sa premium kag tax sang buyer gani. Ini ang nagdangat sa kabugusan 730,000 pounds ukon masobra sa 47.8 million pesos. Grabe. Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kamoyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 31 na katapusan nga daw sang bulan sang Agosto kag subong adlaw Miyerkules. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report Second Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, Bagyo. Hangin nga mabaskog daw sa nagabutyog, tuman ang kadasig daw sa nagatiyog. May dala nga ulan nga labi ka munog, dakong ginahalit, huyop nga makusog. Ang kailamunan nga pilit magyan, nagakahapay sa duta makitaan, nagakala lukat ang mga kakahuyan, nagatinapok lang mga kadayunan. Ining mapanghalit, bagyo nga mapintas, ang ulan kag hangin masakit maghampas, walay makatindog pagabot makahas, tanan nga magyan, nagahinugpaas. Pagpuas ang bagyo, makalanusbo, kay ang ginbilin lang panghalit nga dako, kag ang kalibutan magbatsyag kasubo sa mga biktima nagbilin pagbakho. Pasalamat kita kung walay kabuhi nga nangin biktima sang bagyong mabudhi. Pasalamat kita kung walay maghibi sa halit sang bagyo sang pagpangabuhi. Ang ini panguna-una pananawan nangin padala ni Romeo Rolio sang Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Unang ahata! 1,000. Ika-2 ahata. 2,000. Ari ang imo balde. Bitbita. Pagalisel alerte malana sa nga syenda matabang Talisay City, Negros Occidental. Nagdaog sa week 4 online kasiyan. Nagapasalamat ko sa sponsors sa Gatlanaw gali subong ginaagdata kamo nga mag-intra kag base kamo na masunod nga madaog. Gamiton unay kwarta bakal bugas ag baklon sang inanglanon ko. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa uso. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 31, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong bagyong Gardo na panatili ang lakas habang nasa teritoryo ng Pilipinas. Palapit na super typhoon, patuloy po yung pag-ibayo ang lakas. Ang Constitution naman mananaig sakaling matuloy ang oil exploration sa West Philippine Sea, ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ang Commission on Higher Education at ilang universidad naman pumirma na ng kasunduan sa pagtanggap ng mga displaced students. Napektado po yan ang pagsasara ng Colegio de San Lorenzo doon sa Quezon City. Ilang local government units naman sa Metro Manila tiniyak ang pagsunod sa Supreme Court matapos ipahinto ang NCAP. Isang senador naman ipinanukalang i-require sa mga government employees na ideklara sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o itong SALN kung may mga kaanak na konektado raw sa terrorist groups o criminal syndicates. Ang PRO BARM naman naglunsad na ng hot pursuit operation sa mga responsable sa pananambang patay sa hepe ng Ampatuan Maguindanao, PNP at mga kasamahan. Samantala ang Iloilo City, isa sa ilalim na raw si state of calamity dahil pa rin sa outbreak ng acute gastroenteritis at cholera dulot ng kontaminadong tubig. Sa ating international news, ang European Union magtatayo ng training program sa mga sundalo sa Ukraine. Samantala, ang huling Soviet leader naman na si Mikhail Gorbachev pumanaw na sa edad na 91 years old. At sa atin pong sports, balitang Pilipinas football team magtutungo na sa US para sa kanilang pagsasanay sa FIFA World Cup sa susunod na taon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Tiniyak ngayon ng Department of Foreign Affairs o DFA na mananaig pa rin itong konstitusyon sa anumang hakbang na may kaugnayan sa exploration at development sa resources sa West Philippine Sea. Sa isang statement, sinabi po ni Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza na kinikilala naman daw ng mga ito ang naging pahayag ni Liu Jianchao, itong Minister of the International Department of Communist Party of China, na talagang mayroong mga legal barriers nakakibat ang planong oil at gas exploration sa pagitan ng Beijing at Manila. Looking forward naman daw itong Department of Foreign Affairs na makatrabaho ang Department of Energy na nasusunod itong konstitusyon at ang proteksyon maging ng promotion ng Philippine national interest. Sinabi po ni Daza na welcome din umano sa ahensya ang appointment ni dating Chief Justices Artemio Panganiban at itong si Reynato Puno bilang co-chairs ng Law and Energy Advisory Panel ng Department of Energy na siyang inaasahang babalangkas sa mga polisiya ng energy sector ng bansa. Kung maalala, noong Nobyembre taong 2018 nang pumirma ang Pilipinas sa China ng Memorandum of Understanding o MOU sa Joint Oil at Gas Development sa West Philippine Sea. Matapos ang 3 taong negosasyon ay ibinasura ng Pilipinas ang pag-uusap dahil sa posibilidad daw na magkaroon ng mga issue sa konstitusyon. Kasunod dito ay nagpahayag pa rin naman ang China ng interes para muling pag-usapan ang naturang mga plano.
Samantala, tiniyak ngayon ng ilang university sa Quezon City na agad matatanggap ang mga estudyanteng apektado ng pagsasara ng Kolehiyo di San Lorenzo. Kasunod na rin ito ng pagpirma ng mga private universities sa isang kasunduan para tanggapin ang mga estudyanteng apektado ng pagsasara ng naturang paaralan. Kasama ang Commission on Higher Education Chair na si Prospero de Vera sa pagpirma ng Memorandum of Agreement. Ang mga paaralan namang tatanggap sa mga displaced student ay ang St. Joseph College ng Quezon City, Our Lady of Fatima University, College of St. Catherine, Quezon City, NBS College, Villagers Montessori College, WCC Aeronautical and Technological College North Manila, Siena College Incorporated, Quezon City, AMA University at STI College Fairview. Sinabi pa ni CHED Chairman Prospero de Vera na kailangan manong pumirma ang mga partido ng memorandum dahil mayroong probisyon ng Manual of Regulations for Private Higher Education ang na-waive sa pagtanggap ng nasa 700 displaced students. Ang konsiderasyon naman umanong ibinigay sa bawat university ay magkakaiba dahil na rin sa pag-exercise ng academic freedom. At dagdag pa ng CHED Executive Director naman na si Cinderella Benitez haro na ilang general provisions na posibleng ma-waive ng mga universities ay ang units na kailangang ma-credit para ang mga estudyante raw na apektado ay makakapagtapos pa rin sa oras o hindi naman kaya ay makakatanggap po ng Latin Honors. Samantala, sinabi naman ng presidente ng naturang paaralan na si Mary Claire Balgana na ang lahat daw ng mga balances ng mga estudyante ay forgiven at waived na. Una nang sinabi ni CDSL spokesperson Vix Dorado na ang issue, nag-issue po ng cheque po nasa 625 na po sa 652 na college students na ibigay na rin umano ang mga dokumento sa 429 na mga estudyante habang 304 na estudyante naman ang nakalipat na. Para sa basic education students, nasa 775 sa 783 na cheque naman ang na-issue at 735 documents ang nai-release habang 501 na mga estudyante ang nakalipat na. Sa ngayon, ilang paaralan pa rin naman daw ang willing na kunin ang mga estudyanteng apektado sa pagsasara ng Kolehiyo de San Lorenzo. Inihahanda na raw ngayon ng Bureau of Customs ang mga kasong kanilang isasampa sa mga sinasabing protectors at smugglers ng agricultural products na nabanggit sa mga Senate report. Sinabi ni Acting Customs Commissioner Yugi Falamon Ruiz sa mga senador na tuloy-tuloy na raw ang pagkalap ng mga customs officials ng mga ebidensya laban sa mga personality na natukoy sa Senate Committee of the Whole report. Kaugnay pa rin ito sa investigasyon sa mga paglaganap ng smuggled vegetables sa bansa. Kung maalala, ang hawak ng Senate panel ang kopya ng 63 pahinang dokumento na kinabibilangan ng mga dating customs at agriculture officials ay naisumiti na sa Office of the Ombudsman. Pero ilan sa mga nadawit na opisyal ang pumalag at itinanggi ang mga akusasyon. Dahil dito, nagbigay na raw ang opisyal ng direktiba sa Customs Intelligence and Investigation Service para i-review ang may sinasagawang investigasyon laban sa mga nadawit na opisyal. Kapag kinakailangan daw ng mas mabigat pang ebidensya ay magsasampa pa ng mga ito ng karagdagang kaso laban sa mga tiwaling opisyal. Paliwanag pa ni Ruiz na isinasagawang pagkalap na may ebidensya para maiwasan ang pagsasayang ng oras ng Department of Justice o DOJ sa isasagawang investigasyon at para masigurong magkakaroon ng prosecution at conviction sa mga sangkot na personalidad. Maliban naman sa mga suspected smugglers, sinabi rin ng opisyal na hawak na rin daw ng BOC ang 100 to 105 cases ng agricultural smuggling mula pa yan noong taong 2018. Ang mga smugglers ay nasampa na rin daw ng kaso sa DOJ. Bombo Weather Update. Paki-update tayo kung ano na ang kalagayan nitong bagyong Gardo dahil ito nga kaya ay makakapekto dito sa Pilipinas habang yung super typhoon nasaan na kaya ito? May report si Bombo Dennis Hamito. Napanatili pa rin ang bagyong Gardo na nasa loob ngayon ng Philippine Area of Responsibility ang taglay na lakas sa nakalipas na magdamag. At inaasahan naman nanatili ito sa ganyang kalagayan hanggang sa maapektuhan nito ng papalapit na super typhoon Hinamnor. Tatawagin naman natin bilang bagyong Henry.
At inaantabayan na natin. Pero dito sa paliwanag ng Pag-asa DOST, hindi pa sa kanila super typhoon ang naturang sama ng panahon, lalo't may sariling kategorya na pinagbabatayan ang DOST Pag-asa. Pero sa kasalukuyan, dahil ang umiiral sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay yung international na mga panuntunan, ay tinatawag din ito bilang isang super typhoon. At ang international name nga ay Hinamnor. Namataan ang bagyong Gardo sa layong 1,140 at 40 kilometro sa silangan yan ng dulong Hilagang Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na 55 kilometro bawat oras at 70 kilometro bawat oras naman ang kanyang gustiness o pagbugso ng hangin. Ang pagkilos nito ay pahilagang silangan at yan ay sa bilis na 10 kilometro bawat oras. Dumako naman tayo dito sa isa pang binabantayan natin na ngayon ay nananatili sa labas ng Philippine territory. Itong super typhoon na Hinamnor na namataan ngayon sa layong 1,170 kilometers. Yan ay sa eastern side ng extreme northern Luzon. Inaasahan ito, Bombo Gerald, na mag-iibayo pa ng lakas at bago papasok sa Philippine territory. Pero pag nasa loob na ng karagatang sakop ng ating bansa, unti-unti naman siyang hihina. Narito ang pagpapaliwanag ni Grace Castañeda ng Pag-asa DOST. May kita natin dito sa satellite image na patuloy ngang naglalagi itong si Bagyong Gardo sa karagatan at huli itong namataan kanina sa layong 1,130 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito yung lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 70 kilometers per hour. Ito ay kumikilos hilagang silangan sa bilis na 10 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay wala itong direct effect sa ating bansa. Samantala, si Super Typhoon Hinamnor naman na nasa labas pa ng ating area of responsibility ay huling namataan kanina sa layong 1,130 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ito yung lakas ng hangin na 195 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 240 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran, timog kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay wala rin itong direct effect pa sa anumang bahagi ng ating bansa. At para sa latest forecast track analysis ni Bagyong Gardo, nakita natin na patuloy nga or mananatiling malayo ito sa anumang bahagi ng ating landmass. And nakita nga natin na generally ito ay kikilos pa northward or northwestward throughout yan ng forecast period at meron din itong posibilidad na magkaroon ng interaction with Super Typhoon Hinamnor. At para naman sa forecast track ni Bagyong Hinamnor, nakita din natin na hindi ito landfall sa anumang bahagi ng ating bansa and generally ngayong umaga kikilos ito pakanluran and by this morning then through Friday ay magbabago na yung pagkilos nito, generally magiging west-southwestward, magiging pababa yung kilos nito papasok yan sa loob ng ating area of responsibility kung saan inaasahan natin mamayang gabi or bukas ng early morning yung posibilidad na ito nga ay nasa loob na ng PAR at papangalanan nating Henry. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Grace Castañeda, weather specialist ng Pag-asa DOST. So kung mapapansin natin na Bombo Gerald, Bombo Jane, ay malayo pa itong bagyong Hinamnor na ngayon ay nasa super typhoon category at inaasahan na mananatili yan sa ganyang kalagayan hanggang pumasok sa Philippine territory. So yung mga nagtatanong kung may enhanced na habagat, medyo manipis yung habagat ngayon. Kumbaga, blessing in disguise dahil ngayon ay nahatak nga nung nagdaang ibang sama ng panahon papalayo sa Pilipinas yung umiiral na habagat kaya walang gaanong ulan. Yung mga naranasan naman na pagbuhos ng ulan sa Metro Manila kaninang madaling araw, yan ay dulot ng isolated thunderstorm. Bombo Gerald? Parang medyo weird itong direction ng bagyo. Bombo Dennis, hindi siya pa-curve, bigla siyang lumiko. Bombo Dennis, bakit ganyan yung weather disturbance na to, Bombo Dennis? May nakikita kasi tayo na ridge of high pressure area, Bombo Gerald. Ang ridge of high pressure area, ito naman ay anti-typhoon. Ibig sabihin, pagka ang bagyo ay lalapit sa naturang weather system,
nagko-curve, nag-iiba ng direksyon sapagkat magkasalungat yung kanilang temperatura at yung kanilang existence. Kumbaga, yung bagyo nakadepende sa kanyang low pressure. Ito naman, ridge of high pressure area ay yun naman yung kanyang strength. So hindi sila nagtutugma kaya ang bagyo umiiwas sa naturang klase ng weather system, Bombo Gerald. Kailan mararamdaman dahil nabanggit kanina wala pang masyadong epekto dito sa weather or dito sa sitwasyon dito sa bansa. Kailan mararamdaman itong pag-ulan na dala ng dalawang weather disturbances na yun, itong lalong-lalo na itong si Bagyong Gardo, Bombo Dennis? Well, ang nakikita natin sa pamamagitan ng Himawari data at ng itong Doppler radar ng Pag-asa DOST ay may tsansa ng mga pag-ulan by Thursday, Bombo Gerald. So, hindi naman buong Pilipinas yung maapektuhan sapagkat ang pinaka-mayor parte o pinaka-malaking bahagi na pwedeng makaranas ng epekto nito ay yung extreme northern Luzon. At yan ay maliit na bahagi ng ating bansa pero kinakailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat dahil may mga ibang weather system at ibang cloud cluster na maaaring hatakin pa rin itong dalawang bagyo na ito at inaasahan nga natin kung para sa mabilis na pag-intindi ay malulusaw itong bagyo na Gardo at masusuper kumbaga halos kakainin yung terminong ginagamit mas madaling maintindihan. Parang kakainin siya nung mas malakas na bagyo dahil nga sa tindi ng sirkulasyon ay dadaigin yung Bagyong Gardo na nasa loob ngayon ng Philippine Area of Responsibility at lilinawin natin agad walang mangyayaring Fujiwara effect. Sapagkat ang Fujiwara effect ay nangyayari yan pagka magkatimbang ang dalawang weather system at magkasing lakas. So napakalayo ng diferensya. Ang lakas nitong Bagyong Gardo ay 55 kilometers per hour habang yung kanyang gustiness ay 70 kilometers per hour. Yung super typhoon nasa 240 kilometers per hour ang kanyang gustiness. So napakalayo ng diferensya. Wala tayong inaasahan na Fujiwara effect o yung naghahatakan yung dalawang bagyo. So antabayan na natin kung ano pang mga development dito sa dalawang sama ng panahon na yan sa ating patuloy na pagtugaygay dito sa Bombo Radio Philippines. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay ng balitang yan nga ay posibleng doon daw sa Japan maglalandfall itong naturang super typhoon na at kasama natin ngayon itong Bombo International News Correspondent na si Miles Beltran. Magandang umaga, Miss Miles. Kumusta ngayon yung panahon dyan? Ramdam na ba itong hagupit ng bagyo at syempre, kumusta yung weather ngayon dyan? Yes, magandang umaga, Bombo Gerald and Bombo Jane, at magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Bombo Philippines o Bombo Radio Philippines. At ang ating weather ay meron tayong 24 degrees Celsius at ang oras po natin ay alas 8:17 na ng umaga dito po sa Japan. Oo, Miss Miles, kumusta yung paghahanda ngayon ng Japan dahil ito nga hagapitin dyan ng napakalakas na bagyo? Yes, Bombo Gerald, tama ka dyan. At medyo ramdam na namin dito ngayon sa Tokyo yung umpisa nitong bagyong tinatawag nating Hinam-nor. Tama ba ako? At nagbabala nga ang mga opisyal ng panahon dito sa Japan sa bagyong Hinan-mor at maaaring magdala ito ng napakalakas na hangin sa mga isla sa timog kanluran ng Japan ngayong araw ng Miyerkules. At sinasabi din ng Meteorological Agency na magsisimula ito ng alas 3 nagsimula ito alas 3 ng umaga kahapon. At ang napakalakas na bagyo ay matatagpuan sa timog ng kapuluan ng Japan at kumikilos pakanluran sa bilis na 35 kilometro bawat oras. At sinasabi ng ahensya na ang bagyo ay may central atmospheric pressure na 955 hectopascals. Ang bagyo ay may lakas na hangin na 162 kilometro bawat oras
mula sa gitna nito at ang pagbugsong 216 kilometro bawat oras. Ang hangin na hindi bababa sa 90 kilometro bawat oras ay umiihip sa loob ng 100 kilometrong radius mula sa gitna nito. At inaasahan na lalapit ang bagyong ito sa Okinawa at sa rehiyon ng Amami sa Kagoshima Prefecture ngayong araw at habang pinapanatili pa ang lakas nito. Ang mga bahay sa mga isla ng Daitojima ng Okinawa ay maaaring bumigay sa mabangis na hangin. At malamang din na magdala rin ang bagyo na ito ng hangin sa rehiyon ng Okinawa na aabot sa 162 kilometro bawat oras at ang pagbugsong aabot sa 234 kilometro bawat oras at inaasahang labis na pag-alon sa mga karagatan at may mga alon din na pwedeng umabot sa 9 na metro sa rehiyon ng Okinawa at 6 na metro sa rehiyon ng Amami. At inaasahan din ito ay malakas na ulan at pangunahin sa mga isla ng Daitojima sa 24 na oras na hanggang Huwebes ng umaga. Maaaring bumagsak hanggang 300 milimetro ang ulan. Ang mga meteorological agency ay nagbabala sa mga residente na mag-ingat at nagsasabi na ang hangin ay maaaring sapat na marahas at mabangis na pwede itong magpatumba ng maraming kabahayan. Back to you, Bombo Gerald. Kamusta naman yung, syempre, Filipino communities dyan, yung paghahanda ngayon dahil malakas itong naturang bagyo na, yan nga, asahang hagupit dito sa, particular sa Okinawa, Japan na Miss Miles? Yes, Bombo Gerald, kailangan natin na mag-fully charge ng ating mga devices, no? At kailangan dahil inaasahan natin dito yung pag-brown out, no? At syempre, kailangan mag-imbak tayo ng mga pagkain. So, maaaring itong mga kababayan natin, no? O itong mga mamamayan na rin na mga Hapon na nasa Okinawa o Kagoshima Prefecture ay nagpapanik buying na ngayon sa mga supermarket para mag-imbak ka ng mga pangunahing pangangailangan para sa darating na malakas na bagyo. Si Bombo Jane, itong aking partner, Miss Miles, may katanungan din, Bombo Jane, go ahead. Oo. Miss Miles, gusto ko lang itanong, no, unang tanong, curious lang ako, kumusta dyan ngayon sa Japan? Ano ba, winter, summer? Yes, ohayo gozaimasu, Bombo Jane. At it's nice to see you again. And ang panahon natin ngayon ay medyo patapos na yung summer, pero mainit pa rin ang panahon dito ngayon. Miss Miles, dyan ba sa Japan, pag may mga ganito super typhoon, maliban sa pagbaha, prone din ba dyan sa landslide? Yes, Bombo Jane, prone dito ang landslide, no. Talagang mahina, no, yung mga tinatawag natin mga lupain, no. Talagang yan yung mga una nating nakikita na nagla-landfall, yung mga ganyan, no. At ang mga bahay din dito medyo mahina din sa baha at nakikita natin ito, no, na umaagos kasama itong mga napakaraming mga sasakyan dito sa Japan, Bombo Jane. Okay, si Bombo Gerald ulit ito, Miss Miles. Siguro mensahin nyo na lang, lalong-lalo na nandiyan kayo sa Japan na yung mga pamilya yung ninyong naiwan dito sa Pilipinas, baka sila po ay nag-aalala ngayon, Miss Miles. Yes, pangunahin po natin na ihanda ang mga flashlights natin, no? At siyempre, mga pagkain, no? Yung mga sinasabi natin na mga hindi nabubulok na mga pagkain na pangmatagalan ay napaka-importante ito, no? Na paghahanda pagka may mga ganitong mga bagyong darating. At siyempre dapat naka-fully charged po tayo at maganda din po tayo ng mga spare dress natin, spare clothes natin para sa kung ano man ang mangyayari at yung mga mahahalagang bagay na pwede natin ihanda kung tayo ay masugatan o medical kit, mga ganyan. Kailangan po natin yan mga kabombo at live na nag-uulat mula po rito sa Tokyo, Japan. Ito po ang inyong Bombo International News Correspondent Miles Brenes Beltran. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo!
Samantala, asahan daw na ilalabas naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang kanilang resolusyon sa hinihiling na fare hike sa public utility vehicles o PUVs sa lalong madaling panahon. Sa isang statement, sinabi ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chair Cheloy Garafil na hinihintay na lamang ng ahensya ang position paper ng Public Utility Jeepney Operators Group. Ang deadline daw nito ay sa Sabado na. Kung maalala, ang hirit ng grupo dito ay ang 5 hanggang 6 pesos na dagdag sa pasahe. O narito ay nagsumiti na rin na daw ang National Economic Development Authority o NEDA ng kanilang position paper sa naturang usapin dito sa LTFRB. Nagbigay ng suwestyon si Senator Grace Poe na i-liberalize ang sugar importation upang may babang presyo ng asukal sa merkado. Sinabi nito na batay sa kanilang impormasyon, ang presyo ng asukal sa international market ay nasa 22 pesos bawat kilo lamang. Sa payag naman ni Ruben C., Pangulo ng Filipino Food Processors and Exporters Organization Incorporated, ang landed cost ng asukal kada kilo ay nasa 35 pesos. Sa proposal naman ng senador, maaring patungan ng 20 pesos ang bawat aangkating asukal ng gobyerno na ibebenta sa merkado upang mas mababa pa rin ito na maibenta sa mga consumer. Ang dagdag na 20 pesos naman anya ay maaring ilaan na tulong sa sugar farmers upang mapalakas nila ang kanilang industriya. Sa computation ng senador, kung aangkat ng 300,000 metric tons ng asukal ay aabot sa 3 billion pesos ang maaring ibigay na subsidiya sa mga sugar farmers. Samantala, nanindigan itong Department of Agriculture o DA na hindi sila maglalabas ng import permit para dito sa sibuyas. Ayon po kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, hindi raw magkakaroon ng importation ng sibuyas lalo na sa panahon ng harvest season sa buwan ng Disyembre kahit pa mas mababa ang kanilang magiging ani itong mga magsasaka. Tuloy-tuloy din anya ang pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga magsasaka ng sibuyas lalo na at may alinlangan sila na magtanim pa dahil sa posibleng pagbaha ng imported onions sa merkado. Kinakausap na rin anya nila ang mga institutional buyers tulad ng mga hotel at restaurants na imbes na puting sibuyas ay ang locally produced red onions na lamang daw itong kanilang bilhin. Idinadahilan kasi ng ilan para sa isinusulong na onion importation ay mas pinipili ng mga institutional buyers itong puting sibuyas. Pinaiigting din anya nila ang ugnayan sa iba pang government agencies tulad na lamang ng Bureau of Customs at Department of Trade and Industry para sa mga smuggled na sibuyas. Tinukoy pa ng Evangelista na kadalasang idinedeklara ito bilang processed food ngunit oras na sumailalim sa inspeksyon ang kargamento ay puting sibuyas pala ang laman. Sa iba pang balita, naitala ngayon ng Department of Health ang pinakamababang kaso ng COVID-19 mula noong buwan ng July 13. Ayon pa sa Department of Health, nasa 1,672 lamang sa ngayon ang bagong kaso ng COVID-19. Dahil dito, lumubo na ang nationwide case load sa 3,878,734. Nadagdagan naman ang bilang ng mga naka-recover sa 2,900, kaya umakyat na rin sa mahigit na 3.7 million ang bilang na gumaling sa nakamamatay na virus. Ang active test bumaba rin sa 26,168 mula sa dating 27,497 noong Lunes. Nadagdagan naman ang mga namatay ng 53 kaya nasa kabuang 61,773 na ang mga namatay sa virus. Naitala naman ang pinakamataas na kaso sa nakaraang 2 linggo sa National Capital Region o NCR na mayroong 11,369 na sinundan ng Calabarzon na mayroong 5,699 cases. Central Luzon na 3,651 cases, Western Visayas mayroong 1,950 cases at ang Cagayan Valley na may 1,550 cases. Samantala, welcome sa Land Transportation Office ang desisyon ng Korte Suprema na ipag-utos nga na pansamantalang pahintuin itong no contact apprehension policy, yung tinatawag na NCAP na ipinatutupad sa National Capital Region.
Sa kanilang statement, kanilang tiniyak ang pakikipag-ugnayan sa mga stakeholders sa pagbuo ng guidelines para sa access ng LGUs sa kanilang Information Technology Facility. Alinsunod ito sa provision ng Republic Act 10930 at Implementing Rules and Regulations. Ang guidelines ay magpapadali sa listahan ng mga demerit points para sa pag-i-issue naman ng 10 taong validity ng driver's license. Sinabi po ni Assistant Secretary at LTO Chief Teofilo Guaris III na pagkakataon na rin ito para magkaroon sila ng mas maraming oras kasama ang mga LGUs, itong mga transport groups at iba pang stakeholders para upuan at pag-usapan ang mga isyung may kinalaman sa polisiya. Ilang local government units sa Metro Manila tiniyak ang pagsunod sa Supreme Court matapos ipahinto ang NCAP. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Juvino Galang. Tiniyak ng mga local government units sa Metro Manila at ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na agad sila tatalima sa kautosan ng Korte Suprema sa pagtigil pansamantala ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP sa mga traffic violators. Ayon sa mga iba't ibang alkalde na kanilang nirerespeto ang nasabing desisyon na ito ng Korte Suprema hanggang magkaroon ng tamang oral argument sa susunod na taon. Sa panig naman ng lungsod ng Maynila, pinaliwanag nila na mula nung ipinatupad ang NCAP ay bumaba ang kaso ng aksidente sa kalsada, ganun din ang mga nahuhuling traffic violators. Nanindigan naman si Senator J.V. Ejercito sa kanyang naunang pahayag na dapat mabigyan ng pagkakataon ang NCAP na ipatupad ng 6 na buwan para ito ay mapag-aralang mabuti. Magunit ang naghain ang ilang mga transport group sa Korte Suprema para sa pagpipigil ng nasabing NCAP, kung saan sinabi naman ni Alliance of Concerned Transport Organization President Liberty Luna na nararapat na ipatigil ang nasabing NCAP dahil ito ay pahirap umano sa mga drivers at operators. Sana po ay aralan muna po ito at ito po ay talagang masakit po sa bulsa ng hanay ng transport sector at ganoon din po sa mga private sectors natin na talaga po huli dito, huli doon at sinasabi nga po nila na naging maayos po ang pagdadrive ng mga motorista natin, ng ating mga drivers, operators. Eh kahit naman nung unang dekada pa ho, kami naman po ay nagdadrive ng maayos at sana po kapag-aralan nila nila to, sorry may lubak, umiwas ka po, yun po talagang may violation ka na po. Saka hindi naman po yung ating problema po dito hindi naman maayos yung ating mga daan, medyo may mga lubak-lubak. Pangalawa po yung ating traffic lights, talaga pong wala pong signal kumbaga walang lights kaya nakago na, biglang mag-stop. Marami pa pong pag-aaralan at busisisihin para dito sa gaya po ng public transport. Yung public transport yung mga operators, hindi naman po sila minsan na nagdadrive yung mga drivers po namin. Bakit po pagmumultahin yung operators? Dapat po yung ticket panikat nila at hindi nila ng normal, dapat automatic hindi na lang po nila. Magunit ang sinabi rin ni MMDA Acting Chairman Carlo Di Mayuga III na malaking tulong sa kanila ang NCAP para mabawasan ang traffic violators. DA dyan is we are for it. Mas maganda po kasi yan dahil contactless apprehension po, aware po ang ating mga commuters, mas sumusunod po sila sa batas trafiko. Yung ginagawa po natin sa NCAP, ini-evaluate po yan ng ating traffic management crew para minamano-mano po. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, naniniwala ngayon si Senator Francis Tolentino na ito na yung tamang panahon para i-require sa mga government employees na ideklara kung mayroon silang mga kaanak na konektado raw sa mga teroristang grupo o sa mga criminal syndicates. Sinabi po ni Tolentino na kailangan ng magkaroon ng amendments sa paghahain ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Anya nararapat lamang daw na isali na sa queries ang mga kaanak at ang family relations ng isang empleyado ng gobyerno.
Ang pahayag na ito ng senador ay bilang reaksyon na rin sa pagkakasangkot sa mga komunistang grupo nitong nakatatandang kapatid na babae ni Commission on Higher Education o CHED Chair Prospero Popoy de Vera. Kung maalala, noong Agosto 24 ay nahuli si Adora Faye de Vera sa Teachers Village East doon po sa Quezon City. Siya ay wanted sa kasong multiple murder. Meron po yung kinalaman sa explosives at multiple frustrated murder. Ang mga kaso ay nakasampa na po sa Iloilo City Regional Trial Court Branch 22. Mayroon din itong hiwalay na criminal case na rebellion. Una rito, sinabi ng CHED Chair na hindi na raw niya nakausap itong kanyang kapatid mula nang sumali sa underground movement. 25 years na po itong nakaraan. Ang kapatid naman ng CHED Chair ayon kay Tolentino ay inakusahan sa pagiging utak ng pagpatay ng mga military at police personnel sa Visayas at isa itong ranking officer ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA. Agad namang sinuportahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging panukala ni Senator Francis Tolentino. Hindi naman daw ito para i-pressure ang mga government officials, pero para na rin ito sa mga law enforcement groups na kailangang malaman at ma-manage ang impormasyon. Bilang PNP chief sa Duterte administration, sinabi nito ang isang government official kahit hindi sinasadya ay posibleng makapagbigay ng top secret information sa mga kamag-anak na kabilang sa mga terror group at pwede nila itong gamitin laban sa gobyerno. Dagdag nito, mayroon din umano itong kilalang high-ranking officer ng Armed Forces of the Philippines na ang kapatid ay miyembro ng NPA. Particular na tinutukoy dito ni De La Rosa si Brigadier General Jim Zumel na siyang superintendent ng Philippine Military Academy sa panahon ng Marcos Sr. Administration. Habang kanyang kapatid na mamamahayag na si Tony ay first chair ng National Democratic Front of the Philippines at kinalaunan ay naging senior advisor. Si Tony ay namatay sa Netherlands noong taong 2001. Samantala, umaasa ang Department of Tourism or DOT na makakatulong sa pagpapalakas ng turismo itong nakatakdang job fair na sa pagitan po nila ng Department of Labor o DOLE. Nagkasundo kasi ang DOLE at DOT na magkaroon daw ng trabaho, turismo, asenso para magbukas ng trabaho sa iba't ibang tourist destination sa bansa sa darating na Setyembre 22 hanggang 24. Ayon kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco na mahalaga na dagdagan ang mga empleyado sa tourism industry dahil sa pagtaas na rin ng bilang ng mga international tourist na bumibisita at dumarating na ngayon dito sa Pilipinas. Mula ng Pebrero anya ay mayroon ng mahigit 1.3 million na mga turista, itong tourist arrival ang naitala dito sa Pilipinas. Samantala naman, dahil na rin sa bumababang bilang ng mga estudyanteng nag-enroll sa mga pribadong paaralan, hiniling ngayon ng grupo ng mga pribadong paaralan na gawin o ikonsidera ang mga private schools bilang complementary sa public school system. Sa ngayon daw kasi halos 1 milyong estudyante mula sa mga pribadong paaralan ang lumipat na sa public schools mula nang tumama ang COVID-19 pandemic sa bansa. Ayon kay Coordinating Council of Private Educational Associations Chairman Dr. Anthony Tamayo, base raw sa kanilang nakalap na data ngayong taon, mahigit 900,000 na ang bilang ng mga lumipat na estudyante sa mga pribadong eskwelahan. Para kay Tamayo, hindi raw ito magandang implikasyon dahil posibleng magsiksika na naman ang mga estudyante sa public schools. Una nang sinabi ni Attorney Joseph Noel Estrada, ang managing director ng grupo, na nasa 60% ang pagbaba nga ng enrollment sa private schools. Dahil sa mababang bilang ng mga estudyanteng nagpapa-enroll ay halos magsara raw ang ilang mga paaralan habang iba ang nagsara na talaga. Para kay Estrada, hindi raw niya nakikitang kompetisyon kundi complement sa bawat isa ang mga private schools. Sinabi naman ni Tamayo na makakatulong ang pamahalaan sa mga estudyante sa pamamagitan ng pagpapataas ng bilang sa senior high school student na mabibigyan ng vouchers para sa enrollment sa mga private schools. Hinikayat din niya ang gobyerno na palawakin pa ang voucher program at isali ng elementary school students. Samantala, nasa ikalimang bansa na po ngayon ang Pilipinas. Sa buong mundo po yan na magpapatupad ng full face-to-face classes po sa kolehiyo.
Kasunod na rin ito ng pagpayag na ng Commission on Higher Education na magpatupad ng in-person classes dito sa Pilipinas. Maliban sa bansa, kabilang ang mga nagpatupad na rin ng full face-to-face classes ang Australia, United Kingdom, Canada, New Zealand at Singapore. Una rito nagpahayag ng matinding suporta ang Department of Health sa desisyon po ng CHED na baguhin itong panuntunan nito para sa full face-to-face classes sa higher education institution o yung tinatawag na HEIs. Ayon sa Department of Health, kinonsulta raw ng CHED ang mga eksperto at maging itong kanilang ahensya hinggil sa nasabing hakbang at dito lumabas na base po sa datos ay may sapat namang bilang po ng mga bakunado mula sa mga estudyanteng aabot yan ng 77% at mga personnel ng mga eskwelahan naman nasa 90% na itong bakunado. Sinabi rin po ng DOH na base sa nasabing pulong ay lumalabas na may mababang bilang ang mga naiimpeksyon sa 18 hanggang 25 taong gulang itong naturang age group kumpara sa ibang edad. Ayon naman po kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, itong DOH officer in charge, ang COVID-19 response ng pamahalaan ay laging sumusunod naman sa pinakahuling scientific recommendations. At dahil ito ay mas marami ng benepisyo ang face-to-face schooling kaysa naman sa panganib na dulot po ng COVID-19. Ang pagbabalik naman ng e-sabong, wala pang desisyon ayon sa PAGCOR. Sinabi ang pagtaas naman ng taxes sa bansa dahilan ng pag-alis ng POGOs. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Hanggang sa ngayon, wala pang desisyon ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR kung papayagan ito na magpapatuloy ang operasyon ng e-sabong o hindi. Sa deliberasyon ng House Committee on Appropriations kahapon, sinabi ni PAGCOR Chairperson at CEO Alejandro Tenco na siya ay nakakatanggap din ng matanong kaugnay ng e-sabong. Binigyang diin ni Tenco na hindi lamang sila ang magdedesisyon dito, kundi si Pangulong Bongbong Marcos. Ipinunto din ng ilang mga mambabata sa budget deliberation ng PAGCOR ang kontrobersiya na nasa likod ng e-sabong kung saan hanggang sa ngayon hindi pa nareresolba ang misteryo sa pagkawala ng mga sabungero. Maging ang mga pulis ay hirap sa pag-iimbestiga sa pagkawala ng mga ito. Dahil nga sa nasabing kontrobersiya, sinuspinde ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng e-sabong. Pakinggan natin ang pahayag ni PAGCOR Chair at CEO Alejandro Tenco. As a board of PAGCOR, I do not want to categorically say that we will allow the operation of e-sabong again, nor do I want to say that we will not allow it anymore. As I had mentioned, isa po siguro sa unang dapat gawin ay pag-aralan ng husto kung ano po talaga yung mga pros and cons nung nasabing e-sabong business at pagkatapos po nun magkaroon ng isang desisyon na naayon dun sa mga datos po na nakalap namin. Ngayon, Congressman Abante, hindi naman po kami din lamang ang mag-decision nito. I honestly, I was saying earlier, we will have to get the signal from President BBM about this matter. Samantala, kinumpirma din ng PAGCOR na kalahati sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang lumisan na sa bansa dahil sa mataas na buwis na kanilang ibinibayad sa gobyerno batay sa Republic Act No. 11590. Ito ang inihayag ni PAGCOR Chair Tenco sa isinagawang pagdinig sa House of Representatives Committee on Appropriation hinggil sa PAGCOR's revenue o kita ng PAGCOR. Inamin ni Tenco na tumaas ang buwis
buwis na ipinataw ng gobyerno sa Pogo kaya hindi na din tumaas ang kanilang kita. Ayon pa sa opisyal, mula sa 60 licensed operators, sa ngayon mayroon na lamang 30 ang nasa bansa kung saan 27 dito ang nananatiling active habang ang 3 ay hindi na operational. Inihayag naman ni Juanito Sanose Jr., ang PAGCOR President and Chief Operating Officer, na ang dahilan sa paglisan ng mga legitimate Pogo company sa bansa ay dahil na sa mataas na gaming tax. Makikipag-ugnayan din ang PAGCOR sa NBI at PNP hinggil sa pagtugis sa mga illegal operators ng Pogo. Una nang sinabi na ang mga umalis na Pogo company sa bansa ay lumipat sila sa bansang Cambodia at Dubai. Muli pakinggan natin si Chairman Alejandro Tenco. We have a memorandum of agreement between PAGCOR, the NBI, and the PNP. In fact, isa din po sa napag-usapan namin nung isang araw, aanyayahan ko po sana yung mga bago ring pinuno ng NBI at PNP nang sa ganun magkaroon kami ng pag-uusap tungkol po dito sa mga illegal operations ng Pogo at iba pa pong mga online gaming sites na hindi po registered sa PAGCOR. So we hope na if we can strengthen this relationship, especially pare-pareho po kaming bago sa bawat liderato namin, hopefully we will be able to cover most, if not all, the leakages na binabanggit po ninyo. Makakaasa po kayo na isa po yan sa primary concern ng bagong liderato ng PAGCOR. Sa kabilang dako, sa unang bahagi ng taon, ang PAGCOR ay nakapagtala ng 68.11% growth sa kanilang revenue collection. Tumaas ito sa 26.7 billion pesos laban sa 15.88 billion sa kaparehong period noong nakaraang taon. Tumaas din ang net income after tax sa 2.15 billion pesos kumpara sa 79.07 million pesos income sa unang first semester noong nakaraang taon. Nitong June 2022, ang income ng PAGCOR ay lumagpas sa 9% of its 24.41 billion na target. Mula kamera, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Boom! Sa iba pang mga balita, nagbanta ang gobyerno ng bansa na maaring isara itong mga pribadong ospital na kulang daw sa manpower. Binanggit ni Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PHAPI President Dr. Jose De Grano ang kaso sa Cagayan Valley kung saan 2 pribadong ospital ang iniulat na nanganganib na maisara kung hindi sila makakapagbigay ng sapat na kawani ng ospital. Sa ilalim po o isang liham ay ipinaalam ng Cagayan Valley Center for Health Development sa mga kinaukulang administrador ng ospital na sila ay binigyan ng deadline upang sumunod sa kinakailangang bilang po ng manpower para pa rin sa kanilang level 1 na ospital at ang kabiguan pong gawin iyon ay makakaapekto sa pag-renew ng kanilang lisensya na makapag-operate. Iginit naman po ng Center for Health Development or CHD na nasa ilalim ng kagawaran ng kalusugan na nakasaad sa ilalim ng Section 4A ng Administrative Order number 2007-0022 na kilala rin bilang Violations under One-Stop Shop Licensure System for Hospitals na ang hindi pagsunod sa mga pamantayan sa paglilisensya at mga kinakailangan para sa manpower at physical plant ay dapat ituring kaagad bilang paglabag o violation. Dapat anya ay may kaunting pagpapaubaya sa panahong ito na sinusubukan nating makabangon mula sa mga epekto ng pandemya. Inirekomenda ng kanilang grupo na ginagamit nila ang isyong ito ng kakulangan ng manpower upang tuluyang isara ang mga ospital. Dagdag pa ni De Grano na ang nasabing administrative order ay hindi lamang para sa private hospitals kundi pati na rin sa mga public hospitals. Ang mga ospital ng gobyerno ay maaring mag-alok sa mga nurse na ito ng mas mataas na sahod dahil sila ay
tinutustusan ng gobyerno at mayroon silang budget, habang ang mga pribadong ospital naman ay umaasa sa kanilang mga admissions at itong pagbibigay ng mga serbisyo para sa kanilang kabuhayan. Samantala naman, todo ngayon ang pagtitiyak ni House Deputy Majority Leader House Committee on Appropriations Vice Chairman Representative Janet Garin na bubusisiin nila ng maayos ang pambansang pondo para sa susunod na taon. Anya, nais daw kasi nilang magkaroon ng dekalidad na 2023 national budget na kanilang ipapasa sa Kongreso. Bagaman anya mabilisan nila itong tatalakayin upang agad na maipasa, sinisiguro namang masusi nila itong bubusisiin. Sinabi ni Garin na hindi magiging sagabal ang mga committee hearing sa deliberasyon ng Kamara sa pambansang budget. Ayon kay Garin, kailangan nilang i-maximize ang kailang oras para gawin ang kailang mandato, kaya dapat magtuloy-tuloy ang mga pagsasagawa ng committee hearing simultaneous sa paghimay ng 2023 national budget. Aminado naman ang mambabatas na ang problema lamang sa ngayon ay ang kakulangan ng mga conference room. Anya, panahon na magdagdag ng mga kwarto na maring pagdausan ng hearing dahil nadagdagan ang mga committee at mambabatas sa Kamara. Nagpahayag na rin ang Commission on Elections si COMELEC ng kailang kahandaan para sa voter registration sakaling hindi matuloy ang barangay at SK elections sa December 5 ngayong taon. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, kung sakaling isasagawa ang halalan sa buwan ng Mayo, ay uumpisahan nila ang voter registration sa buwan ng Oktubre at magtatapos ito sa Disyembre. Kapag isasagawa naman ang halalan sa Disyembre sa susunod na taon, ay mas mahaba ang kanilang ilalaan na oras para sa registration mula October ngayong taon hanggang sa June 2023. Paliwanag pa ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, ang katapusan ng voters registration ay nakadepende kung kailan isasagawa ang barangay at sangguniang kabataan elections. Dahil ito inaasahan daw na tataas pa ang bilang ng mga botante kapag ipinagpaliban ang halalan sa Mayo o Disyembre sa susunod na taon. Kung maalala, sa kasalukuyan mayroong 67 million voters para sa barangay election habang nasa 24.45 million naman para sa sangguniang kabataan. Samantala, kuha tayo ng update sapagkat mayroon na raw isinasagawang hot pursuit operation ang PNP kaugnay pa rin dito nga sa pagpaslang sa hepe po ng Ampatuan Maguindanao at nasa linya na ang Bombo Radio Coronadal. Agad na naglunsad ang Philippine National Police ng regional-wide pursuit operation sa Central Mindanao laban sa mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF na itinuturong responsable sa pananambang sa tropa ng Ampatuan Maguindanao PNP na nagresulta sa pagkasawi ng 2 kabilang na ang hepe ng kapulisan at pagkasugat naman ng 3 iba pa sa bahagi ng barangay Kapimpilan, Ampatuan Maguindanao. Ito ang hinayag ni Police Major Reggie Albelera, Public Information Officer ng PNP Maguindanao sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa opisyal, mahigpit na kinundina ng PNP ang kagagawan ng BIFF at naglunsad ng hakbang para mapanagot ang mga responsable sa nasabing krimen. Ayon pa sa opisyal, hindi bababa sa 10 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na armado na matatas na kalibre ng baril at assault rifle ang nagpaulan ng bala sa grupo ni Police Lieutenant Samson na magsisilbi sana ng mandamiento de aresto sa isang individual na nagangalang si Camir Cambal. Dagdag pa ni Alberera, karumal-dumal na krimen ang nangyari at dapat lamang na managot ang responsable sa nasabing pananambang. Ipinasiguro naman ng kanilang hanay na gagawin ang lahat para makuha ng pamilya ng mga biktimang pulis ang hustisya na inaasam. Sa ngayon, nasa stable na kondisyon na at nagpapagaling ang mga nakaligtas at sugatang pulis na sina Police Senior Master Sergeant Reynante Kinalayo, Police Corporal Rogelio de la Cuesta Jr., Police Corporal Clint Mark Dayaday, inilito rin ng Bangsamoro Region at Police Regional Office 12 ang Police Regional Mobile Forces Battalion para sa posibleng pagharang sa isang armadong grupo na pinamumunuan ni Abdul Nazer Saptula Ginadid na pininiwalaang responsable sa pagpatay sa 2 tauhan ng PNP kabilang na ang Town Police ng Ampatuan Maguindanao. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang buong ng pambansang pulisya sa pamilya ng mga biktima dahil sa sinapit ng mga ito. Kailan sa unfortunately, ganun pong sinapit nila. So, ang Gonzales Business Armor, more or less 10 fully armed men yung
sa kanila with high power sa part mo natin kapulisan talagang we can deem that kind of killings talagang kaduma-duma. So as of now sir, ongoing pong investigation at saka compiling of proper charges against those suspects. Para po mabigyan natin sa yung biktima, mga pamilya ng biktima. So we condole that sa pamilya ng namatayan. So condolence on their family. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Mga mamaya sapagkat itong Iloilo City raw isa sa ilalim sa state of calamity dahil sa outbreak na acute gastroenteritis at cholera. Dulot po yan ng kontaminadong tubig. At sa ating international news mamaya, abangan dahil pumanaw na po itong huling Pangulo ng Soviet Union sa edad na 91 years old. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DD SB, give the SB combo quiz a try. Oh, large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Oh, large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iloilo raw ay isa sa ilalim sa state of calamity dahil sa outbreak. Ito nga acute gastroenteritis at cholera dulot ng kontaminadong tubig. At may update ang Bombo Radio Iloilo. Pagpasang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council ng resolusyon na magdedeklara sa Iloilo City sa ilalim ng state of calamity dahil sa mataas na kaso ng food at waterborne diseases. Ito ay matapos na idineklara ng Iloilo City Health Office ang outbreak ng acute gastroenteritis at cholera na umabot na sa 70 kaso at 4 ang patay as of August 28. Base sa data ng City Epidemiology and Surveillance Unit, 3 sa 10 ang nakumpirmang cholera cases ngunit nakarecover na. 18 kaso naman ang admitted sa ospital. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Tranya, sinabi nito na hihilingin niya sa City Council na magsagawa ng special session bukas September 1 upang aprubahan ang deklarasyon ng state of calamity. Nanawagan din ito para sa special emergency meeting ng CDRRMC upang talakayin ang sitwasyon at magpatupad ng nararapat na hakbang at maglaan ng kinakailangang pondo. Approve a resolution recommending the declaration of a state of calamity due to waterborne diseases, like acute gastroenteritis, cholera, and the like. We will be tapping the portion of the calamity fund for specific purposes. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pumayag ang European Union Defense Minister na magtayo ng training program para sa Ukraine. Ayon kay EU Foreign Policy Chief Joseph Borrell na maraming mga training initiatives silang nakahanda. Nararapat lamang ng pakiisa ng mga EU member states para sa pagpapatupad ng nasabing hangarin. Isa rin anya itong paraan para matulungan ng Ukraine para labanan ang Russia. Samantala naman, pumanaw na ang huling Pangulo ng Soviet Union na si Mikhail Gorbachev sa edad na 91 years old. Hindi na binanggit ng kampo nito ang sakit nito na binawian ng buhay habang nasa pagamutan. Si Gorbachev ang itinuturing na siya ang nagtapos ng Cold War nang walang anumang dugong kumalat. Pero sinisisi naman siya ng mga mamamayan dahil sa pagbagsak ng Soviet government. Nakipagsundo ito sa arms reduction deal sa America at Western countries para matanggal umano ang Iron Curtain na maghihiwalay sa Europe mula pa noong World War II. Noong ito ay General Secretary ng Soviet Communist Party noong taong 1985, sa edad na 54 years old, ay nakapag-set out ito ng sistema na nagpakilala ng limitadong political at economic freedoms. Dahil sa kanyang pulisiya na Glasnost of Free Speech, ay nagkaroon ng pagsulong para maging independent ang Baltic Republic of Latvia, Lithuania, Estonia at iba pa. Bombo Sports News.
Samantala magtutungo na po sa California ang Philippine Women's National Football Team para magsanay bilang kahandaan pa rin sa 2023 FIFA Women's World Cup. Sinabi ni Pilipinas head coach Salenista Gix na nagkaroon ng isang friendly match sa mga susunod na linggo. Pipilitin nilang makapaglaro sa ilang international teams para mas lalong gumaling ang miyembro ng women's football team ng bansa. Gaganapin itong 2023 FIFA World Cup sa Australia sa susunod na taon. Ilan sa mga friendly matches laban sa New Zealand ay isasagawa sa darating na Setyembre 6 sa Fullerton State sa California. Magunitang nagkampiyon ang Pilipinas sa AFF Championship na ginanap sa bansa noong buwan ng Hulyo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan pa ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos at 3 centavos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos at 14 centavos. Ang Singaporean dollar, 40 pesos at 15 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 92 centavos. Habang ang Euro, 56 pesos at 4 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bratonturan Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules petsa 31 sa bulan sa Agosto sa mga tiga 2022. Katapusan na ning adlaw para sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Kada sigla sa mga inadlaw buwas sa Burmans na. At napag-welcome sa aton mga suking mga tagbalmatid diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Subong nga aga maginakaupo ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na subong nga aga. Sudalong sa inyo sang dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsula, subong man mga balita sa batagan sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubiko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ginabantayan nato ng galakata sa panahon ng tropical depression na Gardo ang yaran na sa ibabaw sa Philippine Sea. Although kahapon sa hapon ginapahayag sa ngaton nga State Weather Bureau nga posibleng mag-emerge ang ining tropical or ining super typhoon and then ang ining bagyo ang si Gardo, pero tidaway man kuno sa direkta gid ang epekto ang ining malain nga lakata sa panahon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. However, kita ang ginapalerto sa gyapon sa posibleng paggaluntad sa mga pagbaha tuga sa ulan nga dala sa sining bagyo. Kaya basa mo nga daan nga mga binula na banwa nagasugod na gid ang ining pagsulod sa mga bagyo diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Sa iba na pang mga balita lokal, ibalo na ito na karoon ng pahayag sa pila pagid ka mga stall owners dira sa may Manukan country. Kadungan na sining ginhatagandang allowance o kon grace period sa ngaton nga syudad para nga ma-settle nila ang ila utang. Ay kay pila na ni kadekada siguro mga utang nila ginapasugtan lang sa ngaton na sining syudad Banwa tay subong nga nagtingob na gid ang aton alkalde diri sa may syudad sang Bacolod. Atensyon sa mga mayara sang reklamo batok sa Central Negros Electric Cooperative. Amo gini sa masamin nato nga batian na Banwa mga nagkalaguba na mga appliances kaya haluson na daw Christmas light ang supply sang kuryente. Teka na tipo naman na subongo sa ngaton na sining alkalde Banwa ang ining reklamo batok sa Central Negros Electric Cooperative pinaagi sa Citizen Kuryente Watch. Ang manggot lang sila pagkatapos sila andun naman base direkta man lang gyapon sa may Central Negros Electric Cooperative. Pareho man na sining pagtipon sa mga reklamo batok sa Bacolod City Water District Prime Water nga ginhatag man tugali sa ila. I-check at na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lewaton. Sa balita nasyonal, grupo sa mga sugar millers nag-aako nga sila mismo ang nagduso nga kung na pwede mag-import kita sa 300,000 ka tonelada sa kalamay bangod sa ning shortage subong kahapon nabigyan na patawag sa may hearing sa Senado ang ining mga opisyales sa Sugar Regulatory Administration at the same time by Department of Agriculture nga muni ang naulamid sa pag-issue sa Sugar Order number 4 para sa importasyon sa kalamay. Sa iba na pang mga balita nasyonal, nakakuha sa suporta Banwa ang ining pagpain sa Department of Agriculture sa 100 million pesos para sa modernization sa salt industry sa aton pungsod. Pero dumaylay naman kita nga problema subongo siling sa Department of Agriculture hindi bastante ang supply sa ahos sa aton pungsod. In fact, magadugay pa ini hasta sa katapusan sa subong ang tuig kay bisan pagani ang ining puti balang Bombay o kon onion ginakulang man pati ang supply sa ahos subong nagaproblema na naman kita. Sa mga balita or sa dugang pang mga balita nasyonal, ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa dengue sa pungsod Pilipinas nagalapaw na sa 400 base diri sa data sa Department of Health. Sa balita international,
Ang Southern Japan Islands na nagapreparar sining powerful typhoon amo ni ang Hinamnor. Nga unang ginapahayag kahapon sa pag-asa nga posible mag-emerge sila sa Bagyo Gardo. Subong ginapreparahan naman sa Japan ang ining very strong typhoon nga si Hinamnor. Nagapagwa naman sa warning sa lokal nga mga residente nga kung pwede mag-evacuate. Mga Pilipino sa Singapore nagahulatan na para sa state visit ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa masunod ng semana. Base diri sa may announcement nagligad sa Malacanang ang state visit sa President sa Singapore ang patigayonon na Setyembre 6 at Tubtob 7. Kumusta na ito na karon ang preparasyon sa Filipino community kay I'm sure base mga pagpamulong-pulong man ng presidente sa mga miyembro sa Pinoy community dito sa Singapore. Maginakaupod na ito na si Bombo International Correspondent Mercy sa Vedra Kakan. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwang posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Si Tropical Depression Gardo yara na subong sa ibabaw sa Philippine Sea. Ang super typhoon na Hinamnor naman ang posibleng magasulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi. Santo diri sa ginapagwa nga tropical cyclone na bulletin sa aton nga State Weather Bureau Banwa. Alas 5 kay nasang kagahon ang Bagyo Gardo ang nasiplatan na 1,130 kilometers sa nasidlangan sa extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometros kada oras malapit sa sentro. Kag pagbadlos nga nagadangat sa 70 kilometros kada oras. Ini ang nagahulag padulong sa naminhan na sidlangan sa kada sigon nga 10 kilometros kada oras. Sila nga ganidri ni weather specialist Grace Castañeda ang Bagyo Gardo. Hindi man direkta nga makaapekto sa pungsod Pilipinas subong Miyerkules nga aga. However, ini siya ang ginalauman man nga magin mahina na gid karon sa hapon and karon sa gabi kay mahimo nga ining si Bagyo Hinamnor amo ni ang mag-assimilate sa circulation sa Bagyo Gardo. Ang super typhoon Hinamnor nga mo ni man subong ginapreparahan sa Japan pagagamito or pagkatawgon ng Bagyo Henry kung magsulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi. Ini siya ang nasiplatan 1,170 kilometers sa nasidlangan naminhan na sidlangan no kon east-northeast sang extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 195 kilometros kada oras. Kag pagmadlos nga nagadangat sa 240 kilometros kada oras. Ang kada sigon sa bagyo yara sa 30 kilometros kada oras. So mahimo nga mag-recurve ang ining nasambit ang bagyo kung magsulod na sa Philippine Area of Responsibility pero mahimo man nga hindi na ini siya mag-landfall. Mayara man sa possibility nga magpasaka ang pag-asa sa tropical cyclone wind signal sa pila ka bahin sa northern Luzon kung magsulod na sa Philippine Area of Responsibility ining weather disturbance.
Balikan nato na Banwa ang weather specialist sa Pag-asa, Miss Grace Castañeda. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Tropical Depression Gardo at sa super typhoon na nasa labas pa ng ating area of responsibility na may international name na Hinamnor. May kita natin dito sa satellite image na patuloy ngang naglalagi itong si Bagyong Gardo sa karagatan at huli itong namataan kanina sa layong 1,130 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito yung lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 70 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pahilaga, hilagang silangan sa bilis na 10 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay wala itong direct effect sa ating bansa. Samantala, si Super Typhoon Hinamnor naman na nasa labas pa ng ating area of responsibility ay huling namataan kanina sa layong 1,130 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ito yung lakas ng hangin na 195 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 240 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran, timog kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour at sa kasalukuyan ay wala rin itong direct effect pa sa anumang bahagi ng ating bansa. At para sa latest forecast track analysis ni Bagyong Gardo, nakita natin na patuloy nga or mananatiling malayo ito sa anumang bahagi ng ating landmass and nakita nga natin na generally ito ay kikilos pa northward or northwestward throughout yan ng forecast period at meron din itong posibilidad na magkaroon ng interaction with Super Typhoon Hinamnor. And nakita din natin sa ating latest analysis by this afternoon or mamayang hapon or gabi ay hihina na nga ito at magiging isang low pressure area na lamang at sa interaction nga nito with Bagyong Hinamnor, nakita natin na sasama or posibleng maging trough na lamang nito. At ayon sa ating latest analysis ay wala tayong nakitang direct effect nito ni Bagyong Gardo sa anumang bahagi ng ating bansa. At para naman sa forecast track ni Bagyong Hinamnor, nakita din natin na hindi ito maglalandfall sa anumang bahagi ng ating bansa and generally ngayong umaga kikilos ito pakanluran and by this morning din through Friday ay magbabago na yung pagkilos nito, generally magiging west-southwestward, magiging pababa yung kilos nito papasok yan sa loob ng ating area of responsibility kung saan inaasahan natin mamayang gabi or bukas ng early morning yung posibilidad na ito nga ay nasa loob na ng PAR at papangalanan nating Henry. And also nakita din natin na magiging mabagal yung pagkilos nito ni Bagyong Hinamnor and posibleng maging almost stationary ito by late Thursday or through Friday. At para naman sa magiging epekto nito o yung hangin na magiging dala nito ni Bagyong Hinamnor, nakita natin na posibleng mas lumaki pa yung diameter nito kung saan meron tayong posibilidad na magtaas ng tropical cyclone wind signal over the area ng extreme northern Luzon. Posible yan sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands kapag nga ito na ay nasa loob ng ating area of responsibility. Samantala sa mga pag-ulan naman na dala ni Bagyong Hinamnor, posible ding makaranas ng mga light to moderate at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan, yung bahagi ng extreme northern Luzon, dulot yan nito ni Bagyong Hinamnor, possible yan by late Thursday or by Friday. And also, nakita din natin na i-enhance nito yung southwest monsoon o habagat na siya naman magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na yan sa western section ng Luzon, posible yan by Friday hanggang sa weekend. And nakita din natin na posible din sa bahagi ng or sa ating mga dagat baybayin or sa karagatan, ay posible din maging maalon yung ating karagatan dito sa northern at eastern seaboards. Posible yan by late Thursday or early Friday. So muli po, hindi man natin nakita na landfall etong si Bagyong Hinamnor sa anumang bahagi ng ating bansa, ay nakita naman natin na over the area ng extreme northern Luzon ay magdudulot ito ng mga light to moderate at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan and also posible din yung mga malalakas na hangin
by late Thursday nga yan or by Friday. And samantala, sa malaking bahagi naman ng Luzon, magdudulot ito ng mga pag-ulan. Yung southwest monsoon ang magdudulot ng mga pag-ulan na enhanced by bagyong Hinamnor sa mga susunod na araw. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, mag-ingat at maging alerto dahil meron po tayong mga posibilidad pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Okay, si weather specialist Grace Castañeda. So, manisig galigmat lagi na kita sa gyapon na banwa kaya bisan waya siling yang makusog nga hangin nga madala ang ining bagyo. Example abi diri sa aton sa may Western Visayas, pero ang pag-ulan na kun kaysa kodulbaan gid. Kaya may mga lugar nga daan nga sanguna duay man lang nagabaha, no? Pero subong gamay-gamay lang yang tulo sang ulan nagasaka dayon ang level sang tubig. Magpamatik ka mo diri sa Bomba Radio Philippines para sa dugang mga update regarding sining lakata sang panahon. Siyempre, magpreparar na dira sa inyo mga transistor radio, flashlight, kag mga emergency, mga go bag nato na bala ang mga importante nga mga kinanglanon, especially mga documents, mga certificate of live birth, marriage contract, and iban na pang mga papeles. Masumayo gid akon mabutang na ninyo sa plastic and ibutang na bala sa isa ka bag kun kinanglanon gid mag-evacuate sang kabulakwit mo lang ara na datanan. Latawon na inyong mga balay dara base may mga managpalid na balang atop o kung nabubong mas mayo gid ang inang mapintalan tanang daan. Always keep yourself updated with the latest weather report. Kaya kita diri sa Bomba Radio sa magwa ang ining weather bulletin sang Pag-asa kini paybalo na nato na dayon sa inyo. Kung kinahanglan nga mag-evacuate ang parawagan sa masami sang ato nga mga disaster officials ini na magpakatig-a pa kay ginahimo nila ang ila responsibilidad para nga magpahibalo dira sa inyo kung abi magataas bala ang level sang tubig kung makapatigayon malang preemptive evacuation mas maayo gid. Pero tayo subong gini manaton gid yung batyagan ng gining balain nga lakata sang panahon pero timansig aligmat lang kita kaga mangin alerto. 20 minutos sa nakaligad sa takananggalan sa 8 sa aga. Nagpagwa sang final notice and demand letter ang aton sining city government sa mga vendors sa may Manukan country kaya take Sunday sa mga merkado or mga ginaplastaran bala sa mga kotoran naton ng mga vendors kay magluwas sa sa dalagko nga mga merkado diri sa may syudad sa Bacolod. We have Libertad, Burgos, and then Central Market kagadra sa may vendors plaza may mga vendors ang kadamo kag kadako gini sang utang nila o kon arrears nila sa ato na sining syudad. Abo na kon kaysa balayang ka inang ginapabayan lang balasang ato na sining gobyerno ti mga kautoran nata nagasalig man lang sila tuod kampante balang ati doy manabi sa may nagapanukot until such time magdugay nga magadugay pa-interest mga danang emosyon ni balayran ang ilang utang nagadako nga nagdako. So ginatagan ni sang final notice ang mga stall owners sa sa may Manukan country. Mira lang sila sang tubtob sa masunod nga bulan para nga mag-settle sang ilang arrears nga nagadangata sa 8.6 million pesos. 8.6 million pesos ang utang nga dapat nila siniiga settle. Kahit siyempre kung di naman settle pagasiraduhan na ang ginarkilahan ng mga stall kaya di man gini-gani mahal ang ginabayaran na sinukon pagabayaran nga arkila sa mga vendors o kon mga nagaplastar bala nagabutang sa nga kalan-ana dira sa may Manukan country. However, bisan sobra lang na 2,000 kada bulan kung way kaya nagabayan matingob agad na siya until such time banwa nga nagdangat na
sa 8.6 million ang dapat siniga settle nga arrears ang sining mga vendors dra sa may Manukan country. Kon religiously tadi nagabayad ang mga kotoran nato na sining mga vendors magamit na pa ni siya sa pag-improve mismo bala kag pagpatahom dra sa may Manukan country kay din nato ni sini malipod manigar ng landmark na nasang syudad sa Macolod ang Manukan country. So kung bag-o ka, example labialin ka sa Panay or iban pa nga isla magpabakolod ka dapat makakaon kagid sa Manukan country, no? Kung magpabilin na nadira nga hindi ma-repair kag hindi sini ma-maintain na bala, hindi maayo para sa mga nagabisita diri sa aton nga magpabilin lang siya nga muna nga kagabok ka bala kag nagakuan lang hindi hitso sa nga maayo. Tanong pahayag dira sa mga vendors sa nga way nakabayad sa ilang arkila sa ato ng city government. Direkta sa Manukan Country, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin. Live kita subong diri sa Manukan Country, especialmente sa pwesto or sa stall ni Veles K. Bacolod Chicken Inasal, Bombo Erlin. Kamagen. Ang yes, ang Veles K. Veles, oo. K. Letter K dayon. Okay. Okay. So, Marlene, sila di ang una gid nga stall going kadipala sa sa isa ka mall, no? Alin kadi sa Station 1. Dayon makadto kadi sila gid na di ang una nga stall nga nakapwesto diri sa Manukan Country. Sa pinakakilid gid, no? Yes, sa pinakakilid gid, Bomberlin. Okay. Kakaupod ko subong si Ma'am Jelly Rose Katipay, no? Ang pamahala diri Bomberlin kung wala iya sini nga mama, no? Kag sa padugay nagkidi sila, no? Ang ila sini Bomberlin nga stall, bali lain sila sa iban nga wala nakabayad. So sila nakabayad sila. So may ara man sila Bomberlin agyan nga wala ako na makabayad, but paglabot bala sa punto nga naghatag sang memo ginbayra nila dayon Ma'am Barlene. So ato ni baloon, so meaning why naging sila utang subong? Wala na Ma'am Barlene. Timayo man, very good. Tingang iban nga sila ya maka-afford ba niya magbayad, ang iban niya way gabayad Ma'am Grace. Amo gani Ma'am Barlene, syempre may mga storya man sila nga wala sila kabayad, no? Ariya sa ka Soldere, Veles K, Ma'am Barlene, iwalon ta kung anong istorya sini nga nakagi man sila gani wala bayad pero gamay lang man to nga kantidad Ma'am Barlene. Okay. Sige. Ma'am Jolly Rose, Ma'am Barlene may monitor siya. Good morning, ma'am. Pila ka na di katuig? 35 years. Gamay pa ko rin ako di. Dugay na gali? Oo. Kason, imo siniya nga obra diri waitress. Kason, diri ka star? Oo, diri ko star. Kaya diri na ako nagdako. Oo. So, kaagi ta pandemic, kaagi man nga nag-close ka mo, di ba? Oo, nag-close kami after 2 years. Tapos, pagbalik na nag-open ang tanan, nagbalik kami Baligya. Tapos pagka panukot sang city, gimbayaran adlaw biskan kapigado. Sang baklanay gabayad gid si mama. Pila ang adlaw? Mamarlin, pila ang kada adlaw? Ginabayad ni mama taga-adlaw ta 1.5. Basta nga magnubo ang utang namon. Okay. Kagin mayara na kamo do amnesty nagligid ma'am, no? Oo. Pagdagdag sang memo, insigida gimbayaran ang gamay nga utang biskan kapigado sang baklanay gimbayaran gid ni mama ang utang namon. So mga pila to siya nga tuig? Ini lang sa ma'am gimbayaran almost ang utang namon 40 plus. Tapos nagkadto ding city gimpamangkot ni mama kung pilang utang gimbayaran dayon namon. Subong lang nga tuig ni siya ma'am? Oo, subong nga tuig. Ano nga bulan? Sang inilanggid nga August. August. Sa Benitez administration na ni siya gali. Oo, ma'am. 40,000 plus ang inyong utang. So, ginamat-amatan kada adlaw mabayad ikaw.
Oo, ma'am, nagbayad gini si mama. Adlaw-adlaw tapos nagabot na ang memo, gimpamangkot ang utang kung pila gimbayran dayon namon. Okay. Saan nyo na siya, ma'am, na incur ang inang utang ninyo? Sang pagabot sang memo gimbayran dayon namon ang utang. Oo. Wala na kami subong utang, ma'am. Okay. May Bayo, ano ma'am. kami gani, ma'am, may ano ni kamanukan May ano? ng Certification. Oo, ma'am, certification. Nga nakabayad na kamo. Nakabayad na kami, full payment na kami, ma'am. Okay. Very good, very good. So, saan nyo na siya, ma'am, saan na siya nga nagsupot ang inyong utang to nga 40 mil last year pa ni? Oh, last year, ma'am. Pero ginamatamatan, giniya, ma'am, niya. Almost ang taga-gapanukot ang syudad, gabayad, di kami adlaw-adlaw, biskan ano, kapigado, gabayad, di kami. Oo. Ang arkila gani ninyo dira, ma'am, palareho lang ni siya. Oh, palareo lang ni tanan, ma'am. Pila? Ng 2025 ang rent taga bulan. Kada bulan. Oo. Oo. So, hindi man gigali amo na yan, ma'am, kadako, no? Oo, ma'am. So, kung nakautang ka mo, nagtingob ng 40 mil, sa tinalikdan nga tuig, amo tong mga binulan nga way ka mo kabayad. Oo, ma'am, kay pandemic. Oo. So, meaning pag pandemic, sige, gidya dapat inyo bayad. Oo, ma'am, doon nagbayad. Doon gaano, gito sa ma'am galakat. Gito ang pinadlaw nga mabayaran mo. Oo. Bisan nag-close ka mo dira, mabayad gid ka mo dapat sang arkila. Oo, ma'am. Oo. So mapatakas di man gali mamang 1.5 no nga kada adlaw. Kung hungdon mo makabayad ka gid gali. Oo, ma'am, bayaran mo kitang utang mo, ma'am. Ikaw luya. Oo. So sa 40 mil, dala na ng interest dira or lawas lang ni siya. Dala na guro, ma'am. Dala na. Ang 40 ginhatag ba na sa inyo sang treasurers? Oo, ma'am. Nga balayran ninyo. Ay, hindi ka man, ma'am, kakuha permit kung may utang ka pa sa syudad, ma'am. Oo. So, meaning inyo yung permit is updated gadya dara. Oo, ma'am. Tini mga way kabayad ya, ma'am, sila na yung may business, wala business permit, pero gasige sila dara operate. Umbot sila. Wala ko nagkabalaw, ma'am. Ang nagapanukot ni sa inyo sang nagligad, diin siyang opisina. Dari sa may, ano, ma'am, sa may Central Market. Ah, okay. So, kada hapon may kakadto gali dara? Oo, ma'am. Napanukot, ginisadlo-adlaw, ma'am. Oo. Ano ang, so meaning kamo ya, ma'am, nga why na kamo balayran? Why na kamo ya gin meeting? Wala, ma'am. Kay wala, kami, ma'am, nadala sa listahan. Ang dako utang mo na may dala sa listahan. Gin meeting sila? Oo, ma'am. Mga pila lang kamo dara, ma'am, nga why na utang? 4 lang na yung nadala, ma'am. 4 lang? Oo. Pila gani kamo da kabilog? 21 stonel, ma'am. 21 minus 4. 17, gidya gali may utang, ma'am, no? Oo, ma'am. Pero subong, ma'am, kamusta ang kanabuon sa mga customer ninyo? Okay, ma'am. Dito kadamo naman sa customer, ma'am. Nakabawi-bawi na kamo gawa, no? Oo, ma'am. Sa nag-pandemic ka to, Wala gid gid. siya, ma'am? Or Wala gid, nag-open ma'am. man to kamo? Wala, gid. Mga sugod san o ano ni nga bulan nga do nakabawi na kamo gawa sa customer? Sang last year. Last year. Aga, ma'am, open na kamo, no? Oo, ma'am. 7 ka open na kami. Alas 7. Ano oras kamo ga-close? 12. 12 midnight? Oo, ma'am. Pero damo pa man niya, ma'am, no? Kakaon? Okay. So, ti kamo galiway na kamo problema. Tiyang Wala pagbayad dari pagkwada gini kung doon mo gid sa buot mo gali makabayad ka gid. Kay siling hindi man kamo yung kampamirdihan yung hindi kamo maka-afford sang arkila ninyo eh. 2,500. Yan eh, ma'am. Sige.
magadepende na niya kaya total ni ka man makahambal on behalf sang mga way nakabayad kay ti kamo mayo kamo yung ehemplo kay nakabayad kamo. Oo, ma'am. Sige. Monitor. Oo. May radyo, di ba, Bomber Erlin? Naman Oo. ang kita. Amo gani nag-feedback. Sige. Ma'am, ano gani? Jelly Grace, ano to? Jel Rose Katipay. Jenny Rose Katipay. Jelly Rose. Jenny? Jel Rose. Jelly Rose. Mm. Oh. Sige. Gel. Very Okay. good man eh. Sige, thank you again kay ma'am. Yes, thank you again, Ma'am Thank you. Jelly Rose Katipay. Bomber Erlin. Dugay na gayud si Ma'am, no? Nag-serve good pa lang dira. mo. Adapted siya sa Iya. Oo. So, ti subong may apat man gali dara nga nakabayad man sila Bombo Grace. Yes, Bomber Erlin. No, ang gincheck pa. ang iba ang pagbayad sa utang hungdon mo gid na ya. Ang hindi man pagbayad sa utang, syempre hindi man hugod mo man hindi nga palipat-lipat lang ya Bombo Grace. Yes. Pero ti imagine mo just siya gidyang may dako nga utang sa syudad. Yes, Bomber Erlin. So, kadamo gid sang nakabayad pila ka percent ni apat lang gid ang nakabayad kagang nagkatuan ta kaging na ga-refuse sila maghatag sa ilang mga statement kabayad man or wala. Oo. Ang ibante wala ang mga amo, Bomber Erlin. Ang mga bay nakabayad doon kayo pa interview no. Oo, kay may ara naman kuno statement nga nagikan sa ila sini nga presidente. Oo. So mahulat na lang sila kay may ara sila letter nga ihatag sa aton nga mero sa syudad kag makita na sila mahulat sa kung ano resulta. That's the time. Nga mapa-interview sila kuno. Bobo Grace, pwede ka makagwa-gwa to gamay kay para mayara kita sang video bala. Kung ano kamusta na da subong sa may Manukan country. Kay kung nagabayad lang ni tani sila gedya on time bala religiously, mas pa-improve pag taning Manukan country mo. Di bala? Okay. Sige. Yes. Aha. Mapa-improve bala dara kag mapabilin balang kalimpyo sang Manukan country. Yes, Bomberlin, kay kung lantawon tabala subong kadako sang iya gindaan, no? Oo. Unlike kidya sang bag-o pa lang siya natukod, kag bag-o pa lang nagabaligya diri ang mga owners, no, sang nagakalain nga stores. Mas nakipag kung mapay diri digakaon ang mga bisita ta, kung may mga Correct. dagko tabala nga personality nga mag-abot diri sa syudad. Oo. Amo gini ang mabatian nila, ang Manukan country. Amo gani kay man kung nalin ka bala sa barad ko. And then Yes. grupo na bala ka mga nagtabo ka dre Bombo Grace. Gagaray ganaya makadto sa Manukan country. Kung Oo. nagbisita ka sa Bacolod do hindi kumpleto imong pagbisita kung way ka nakapamanukan. Yes, exactly. Ang tiun to ba lang sa pag-election, Bomber Erlin. Amo gitong matawag ta nga boom, no, para sa ila after Oo. pandemic pala. Naginutok kinadi, no? Oo. Mga bisita diri kaon. Balan mo ang sementado lang na dira di bala ang building lang gid yang mga haligi. Yes, Pero Bomber sa Erlin. silodan nila ya kawayan na gid Bombo Grace. Kawayan. Kagabi sa nasa salog ka lang bala hindi mapa-improve ina. Kaya di ba doon kudol-kudol gani subong? Meron Bomber Erlin nga mga stores, no, nga hindi na maayo ang tsura bala ka sa log. Oo. No, ma-feel mo gid nga ang ila kita, Bomber Erlin, hindi na gid pareho sang una kag amo na nalubong man sa utang. Oo. Pero kung kabayad datani sila may balik man na bala kay pwede gid siya mapatahom sang syudad. Para nga daw makabato Yes. man kita bala gid syempre kinatubang mo da mall bala Bombo Grace. Dapat Oo. mag-match man ang Manukan country just like sa may palapala bala sang Kapitolyo. Kunti ginatubang mo dira ang mall man sa Gatuslao. Gin-improve na Yes. siya gin pangguba ng palapala. And then bago na gid subong kunti kabato ka man bala ang aton na Negros First Food Terminal. Nga naga-match man bala ang ining infrastructure sang gobyerno sa iya sang private sector. Amo gid, Bomber Erlin. So amo na, Bomber Erlin, ang nambal mo kay kalayo sang
ano bala, sa ambience, sang Oo. isa ka mall dire malapit sa Manukan Country. Kay ang ila gani nga pangalan sang Manukan Country gid mabalaan mo daan na gid bala. Correct. Makita mo sa pangalan pa lang dako siya tuod nga mga letters but ano gid daan gid hindi gid sila nga naga-update man bala o kung naga-level man sa atong Oo. subong nga year no 2022. Oo. Kag syempre magkaon ka na, may giman nga palibot mo bala do sanitary man bala, Bombo Grace. Pinang Yes. kung isa ti may mga tanga nga nagkalamang doon gid mayo bala ka nagkaon ka. Oo, insakto gid kagati first daan gina-prioritize ta kadamo sa mga naga-arise nga mga balatian ang tinlo gid nga kalan-an Bomberlin although nga hindi siya sado ka mahal kay Oo. actually magkaon kadi may pilian kadi nga barato lang. Correct. So dapat bisan barato ang katinlo man bala ara man sa kay hapon. Kay di taman na mahambal nga why sila ikasarang magbayad kay kanamo sang customer kada adlaw. Kunong doon mo na gani ang 2.5 mo nga na kada bulan, isa mo na nakadlaw mo Grace. Mapatakas mo na mo. Sakto gid no kaga ligad nga gabi Bomberlin nagkaon ako dire. Oo. No. Sen kan anamon Di ba dutay lang ang kagad nakaon. agad? Oo, dutay lang nakaon. Dason. Yes. Why ka ginang hagad, ti? Why ka kakita eh? Dason mo Bomberlin mga agad ko. Ano pagkaon yung jutay lang, dason? Ang basta Bomberlin ang in-order ko kay may-ari din sila sa Talaba man. Oo. Dason mostly gidya inasal. Kag may sizzling man gani nga meals. Oo. Kaya mo na itong in-order. Ang ilang presyo, okay man lang, pero sa iban balang dire, nga pwesto, damo ang makaon sa amon yung gustuhan, lutay lang. Mera, gadya maluoy ka na lang Bomberlin. Ko ang pwesto kay na, ang kanaan mo, wala tao. Wala ka na makato sa wala tao. Malaba, nabing Manukan Country, so kada stall dra, isa man na nag-occupy. Tiya nga, patang niya, maka-afford man sila magbayad. Ang 17, inang way sila kabayad. Amo gani. Tapos ang mga negatibo yung patimaan kay man, mas damo pa ang dako utang sang sa nagabayad. Ti ano nang ganara sa nga to na gobyerno ko mas damo kay nagabayad sang sa nagabayad. Pukawan mo gid dapat Bomberlin, no? Ang apat ni nga mga nakabayad, actually, napitay lang na sila mga stalls. Oo. Iba na daw mga dalagko gid ganing ilaw, di ba? Sila pang way nakabayad. Amo gid ate kagina sa pag tag-isa-isa din naton Bomberlin ang ilang amo wala tapos kalabanan niya ano na bala nagdumala na or naging pasa sa ila sa mga ginikanan kidugay naman nimo no? Pero tiyang balayran utang ginaya mo ang utang baydan ginaya. Second, Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin. So, lagi ito rin sa Manukan Country. Ini si Bombo Grace. Then, nabato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Pasta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Direkta dira sa Maya Manukan Country, Banwa. Kaya ang ato na sa gobyerno pag panukot man lang ning kinahanglan mo ang mga vendors saya maobligar gina sila magbayad kung sila ginasukot. Pero tiko gina mabayad man lang nga nagasagsag man ang utang nila nagadako nga nagadako na. Tika budlay nga dana kun nagadako nang imuson ni balayang utang and isahon mo lang yung kabayad so sa pagbugat diba tingala kita nga may apat man dira iya ka mga stall owners sa mga vendors sa may Manukan Country nga maka-afford man sila magbayad ang just 7 sila nga may dako nga utang sa ato nga syudado ang ginabayad na bingar kilasang mga vendors mabalik man nagyapon na dirakon na ginasukotan nato na balasang husto kay hindi mapa-improve ang Manukan Country nagligad pa na ganaluso nga kung na pwede i-privatize na lang gabi or i-improve na siya ada nang pribado nga sektor abi mag-operate di pamatok man ang mga vendors kita nakaintindig ang syempre ginalagas man yung ginansya. However, may rakatasang responsibilidad sa gobyerno. Kung may mga arrears ka muna dira o kung may arkila ka mga dapat bayaran gid. Kaya nagpamatok ka mo sang tinalikdan pag ito nga pila nakatuwigan siguro nakaligad.
nga ma-operate dara ang pribado nga sektor na lang para nga makabato-bato man kita sa mall dara sa reclamation, no? Just like langgit sa inobra sa provincial government sa Banwa. Ang hotel na balang do ginatiniran na sa may Gatuslaw, ano ganingalan niya before? Hotel do mo na, no? Magiging patahom man na sa time ni former Governor Freddy Marañon. And then, ang palapala, bala, kundi doon hindi maintindihan sa unang itsura niya. So, nagpatindog na daraang mall sa may dala na Gatuslao. Di syempre, no, ikaw man insecure ka man, kay ikaw nga rin sa gobyerno, damo mo assets mo. Di syempre, yung patahom, ang kundi subong pareho ng landscape dara sa may likod sa Kapitolyo. Katahom sa nga Negros First Food Terminal, aga Negros, ano na gani nga lang yung subong, Negros Residences. O, katahom man naman. Kundi makabato, kita doon di magkitabala mahuya yung susiyan sa gobyerno, yan sa Kapitolyo, kung yan sa syudad, o perte kalaway ang aton. Di bala, nang lunod ka bala, lunod ka, kay may dako nga mall na sinadera, daso ng tabok mo sa una yung mga informal settlers sa panadera. O daso ang aton pala do hindi maintindihan do ang mga slides sa mga tigulangan hindi madrawing tsura niya mo. Kundi kay ginhimakasan sa aton na gobyerno, especially sa Kapitolyo, nga patahomon kung doon yung magkita mahuya banwa nga pag sulod mo dira sa lagoon, lain na gid subong ang landscape sa lagoon naton mo sa palibot sa Kapitolyo bala. Sa lagoon, at least ang imong background, kung magpapulo picture ka man ito ka namin, bala nga mga building, bala, may hotel, may daw pang BPO naman na ganing iba na dara. So, naton Provincial Administration Center, di ko na ginapatahuman, na islan man, ang Kapitolyo, di na pwede nga bakbako na kaya historic na heritage site na siya. Hotel, dito nakabato-bato naman kita, kundi may dugang nga pang-income mga ito sa Kapitolyo, kung nakataho man sa ngaton ng mga amenities, bala. Kay this is a good debt para sa ito ng gobyerno mo. Kung mangutang man kita para sa pagpatindog sinadera, mayroon kita return of investment, kamo na ang ibayad na ito sa utang. Kaya kung mga convention na dara, may mga anuman nga event or magatulog ang kabid dara, at least mayroon sang income mga to sa Kapitolyo. Amo man sa Negros First Food Terminal, kundi katahom na subong. Di pero sa una yung kung ikaw yung gobyerno mo na ka duko kabla na nahuya ka, no? Di pero nabla nga kaon, ka mo, kagadya ka tong kaaw yung kay nahuya ka. Di subong kundi katahom na. Amo man na sa ato na manukan na country nga kanamo isang mga bisita nga kadto sa nadara. Example na kung may mga grupo wala mga barkada nga halin na sa may panay, hindi kompleto ang imo pagbisita sa Bacolod kung nakakabisita sa manukan country. Kahit hindi na kataya mas kilala sa inasal nga manok mo. So, kung ini maggabayad na mga kotoran na to ng mga vendors, why katas ang gamiton nga pondo, mas pa-improve sinadara, sa mabayaan man lang sa nga to, sa mga local officials, ti ano ato na sinidangatan. Political will man lang ng kinanglandon sinadara. Political will. At the same time, matyaga na sa mga pumuluyo, ang ilang siniginabayad ang arkela, ang makita, mabala nilang mihura. Or may rasang improvement gabaya ginapatuman because may repair nga ginapatigayon. Hindi nga lang kalinagsanay mga ilaga kag mga tanga dara doon ka magbalik. Di ba la sa mga kotoran naton may mga stall dara mga kalan-an dara sa manukan country nga kadako man gani sa inyo nga pwesto pero hindi ka mo kabayad. Di nga agang gining apat nga ni maka-afford man sila magbayad. Bisan dako ang utang nila pero maamat-amata na bala kay kung pabayaan lang kata sa gobyerno, amo na gani araya nga aton sa mga opisyales because sila ang mag-govern sa aton. Hindi pwede nga mga pumuluyo amo na madikta sa aton gobyerno. Ang aton nga mga elected officials, sila dapat ang dihon na bala
sang mga programa o kano naman nga mga policies nga para sa kayuhan sang kanaman. Hindi pwede yung ati, may sila nagbayad, pabayaan na sila dayon. Kundi nagdako ang utang nila. Pila na nagurok dekada ang utang nila nga nagdangan sa 8, lapit na 9 million pesos. So, kung kaysa 20, iba na din, tamadan man magpatuman sa mga changes, sa mga mangharog, sa mga dapat harugo na dira kay ang ginapanumdum nato ng boto bala sa mga pumunuyo. Kung hungdon kisang gobyerno, sunod man na yung mga katawahan mo. Pero nabi, patuman mo daw parking sa nadara. Tingin ko ikaw may salakyan, kabalo ka na may multa, mapark ka gidara. Diba siyempre hindi Pangita ka to isang nga pwede mo daya parkingan. Kung ikaw dara may isang kalanaan, why ka kabayad, hindi ka kuha sang business permit. Kung why ka business permit, ipasirado ang imo pasto. Alagan man hindi ka magbayad. O galing kay why sila business permit banwa, why man sila naging basirado? Di syempre, why man kami galing kinakatuwa na. Okay man lang nagyapon maayo isa ka tuwig. Pagkasunod nga tuwig, ayo na naman liwat. Pagkasunod pag nga tuwig, ayo. Pag hasta nga nag-20 anyos na, nga ayo anay, why man gyapon. Tikon pagkakita sa nga to, nisunit taning syudad, why din sa mga business permit, may mga crackdown bala ni sa mga business permit. Ti mga negosyante ang ginalagas mo ginansya, i-process mo ganda mga dapat ni mo i-proseso. 49 minutos sa Banuan na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik ka naton, lupad kita padulong sa Singapore. Nagabisita dito si President Ferdinand Bongbong Marcos sa Setyembre 6 sa Tubdo Basyate sa pagbalik sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100. Ikaduha nga hata! 200. Ikatatlo nga hata! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hata! 500. Ako galing si Leia Rose Valenzuela Padornal, ang taga Siandaw Cepados, Barangay Blooming Street, Murcia, nga nagdaog sang 500 pesos, kag worth 500 pesos ang grocery. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, week 4, diri sa Murcia. Madamugin nga salamat, may pangbakal ako school shoes ang akon nga bata. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
osteoporosis. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries.
Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated. Sa 7 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bombohanay big time. Si President Bongbong Marcos mag-embark na sa mga state visit bilang ika-17 presidente sa Republika sa Pilipinas, kaga siyempre patigayonon sa iba ng mga pungsod. Santo sa announcement sa Malacanang tinalikdan ng semana, si President Marcos magbisita sa Indonesia and Singapore sa una nga semana sa bulan sa Setyembre. Una nga magabisita si President Marcos sa Indonesia, Setyembre 5 or Setyembre 4. Setyembre 4, tubdob 6 ato siya dito, and then magpadulong sa Singapore, kaya tuparay man lang sila, from September 6 to 7. Sudo kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang Malacanang subong wala pagid sang madamo nga mga detalye agot sining state visit sang presidente, pero gina-confirm nila nga dayon ini banwa. Kaya nagligad ato tipila naman ka mga envoy bala ang nagpakigsapol sa kay President Marcos kadunga na sang iyang pagpungko sa pwesto bilang presidente. Ang head of state, it's either magapatigayon sang state visit sa isa ka pungsod banwa. But when we say state visit, meaning mayara sang imbitasyon sang leader sang host country. For example, si President Marcos magpadulong sa may Singapore. So, imbitaran na siya sa ilang ba nga leader at the same time dito sa may Indonesia. Ginbaton man ni President Marcos sa imbitasyon ni US President Joe Biden nga magabisita dito sa may Washington, pero way pagid subong sa petsa. Kung nasan pati gayonon ang ining visit ni President Marcos dito sa Amerika. And syempre tini ang shouldered sang ato ng national government ang gasto sang presidente pagpadulong nga dito. At the same time, ang state visit yung mga tinira na dito banwa is upon the invitation of the leader of the host country. Sa Setyembre 6, 2007, si President Bongbong Marcos ato sa Singapore. Kumusta na ito na sa bonga ang pila ka mga preparasyon at the same time tayo mga Filipino community may mga expectations man sa state visit sa nga ito ng presidente. From Singapore, Bombo correspondent Mercy Saavedra Kakan yara sa piya kalinya. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga.
Mayong aga Bumbo Erlin, mayong aga sa tanan nga listener and viewers sang Bumbo Radio Bacolod. Duga swerte gid dira sa inyo ma'am no. Kamo ginang una nga pagabisitahan na sang presidente ay ikaduha bilang presidente kay meron siya sang state visit next week kan ni Ma'am Mercy. Oo, sa next Tuesday. Sa Tuesday actually, after sang Indonesia is September, makadto di sa Singapore sa September 6 and 7. Okay. So, syempre, ano ginabatyag ninyo nga mga Pilipino kay ara kamo subong nga dira sa may Singapore from Indonesia dira magakadto nga to ng presidente? Siyempre, excited ang tanan. We're glad and happy na makadto di ang kita ang ikadua nga Asian countries nga i-visit ni President Marcos. And then, ang Philippine Embassy nag-arrange sang last August 29 nag-release ang information ang Philippine Embassy sa Singapore na nag-arrange sila sa meeting with President Marcos Jr. Upod sa mga Filipino community diri sa Singapore. Okay. May venue na dira, ma'am? Oo, ang ini nga meeting kay subong na ara pa kita sa pandemic, even though nga ang Singapore is open na sang tanan, 100% open na, pero siyempre nang for safety sang tanan, nag-arrange ang Philippine Embassy sang meeting sa closed door lang nga venue, which is sa Cultural Center sang National University of Singapore. Limited lang nila ang ma-accommodate na guests is mga 1,700 lang. Okay. So, dako ni siya, ma'am, no, nga venue? Sorry? Dako ni siya nga venue, ma'am, no? Because iya sang university. Sa Bali Cultural Center Auditorium ni sang National University ang Hubi Auditorium, one of the auditorium sa Singapore, sa National University of Singapore, which is maka-accommodate lang ni siya mga about 1,700 or 1,800 nga tao. Okay. Paano makasulod dira, ma'am? Dapat maparegister ka? Oo, nang start kahapon, kung gusto ka mag-attend sa maka-attend ka kag makasulod sa venue ng kinanglan mo pa pre-registered sa Philippine Embassy sa diri sa Singapore, and then may confirmation email na sila kung approve ang imo nga registration, may confirmation email na sila nga ipadala sa imo, and then amo na ang imo nga ticket para makasulod ka sa venue. Very strict ang wala, hindi pwede walk-in. Hindi pwede walk-in. So, sa embassy ka man, ma'am, mapa-pre-register? Oo, sa website, may ginhatag na website ang Philippine Embassy na kung diin pwede maka-pre-registered para sa meeting with the President. Okay. May mga topics na nadarang amo niya ang iga-hambal sang presidente or the meet and greet lang ini, ma'am, sa inyo nga mga Pilipino? May prepare ang Philippine Embassy nga na program sa amo na nga occasion, and then nang balaan mo damo man di mga, of course may mga prepare sila nga mga numbers, dance, mga cultural dance, mga kanta, kay balaan mo damo man di mga talented nga mga Pilipino. Correct. Everywhere in Singapore, we are about 200, hindi lang ko sure sang numbers sang mga Pilipino diri sa nga nagaobra kag naga-star sa Singapore, about 200 plus thousand. Kadamo gali, ma'am, no?
Oo, everywhere bisan din ka makadto diri mga lugar sa Singapore may ara gid Pilipino. Oo. Tapos nang amo lang na tikay na intindihan man namon na hindi tanan makakadto kay simpre pandemic, limited Correct. lang ang tao. Pero may live streaming sila. Aha. Pwede ang sang hindi naka-qualify sa pre-registration, makakatanaw live sa live streaming sang Philippine Embassy. Oo. Parang kwento naman dira mga pamulong-pulong sang presidente kay kajutay gaman niya ma'am ang 17 out of more than 200,000 kamugali dira kabilog. Oo. Tapos hindi man ni siya holiday na adlaw. Siyempre ang tanan may obra. Correct. Domingo lang man ang free days namon diri. Oo. Kag may mga programs, so may ginorganize sila na program kay damo di sa mga Filipino organization sa Singapore. Nang every organization may representative. Sa Okay. amon organization may representative, and then nagambal siya na gina-required man sila nga mag-suksok kay may mga numbers sila na i-perform. Aha. Nang masuksok sila either Barong Tagalog or Filipiniana. Ay, di gali basta-basta ya ma'am nga alin ka lang gabi sa gwa na so naggadto ka dira. So the formal event gini siya gali. Oo, kag sa mga naga-audience lang, mga guest ya, pwede ka man nga ng presentable nga outfit lang. Kay wala ka man naman matanaw ka man lang ya, presentable outfit lang. Oo. Kag stricto gid kay hindi pwede magdala pagkaon, hindi man pwede no smoking, no drinks and food inside. Hindi ni siguro ma'am or mayroon ni guro sang papel nga gihatag ang embassy. Igapakita mo bala ma'am no as a proof nga registered ka magsulod sa venue? Oo, kay may email sila nga confirmation. Kung wala ka confirmation, hindi ka pwede. Hindi man nga, ang iban nga tao nag-registered sa imo, tapos ikaw lang ang replacement or ang replace sa iya, kaya hindi siya maka-attend, hindi pwede. Kinanglan hindi kung pwede. sino ang nag-registered, siya gadya ang ma-attend. Anong imo plano ya ma'am? Matanaw lang ko ya online. Online ka na Sa lang. live stream. Kaya kung sa bagay tiyo batian mo man mo no? Kung na dira bagay gihambal sang presidente. Everything na gakatabo sa ang mga occasion kag mga celebration sa Philippine Embassy gina live streaming Manila. Oo. In favor sa mga hindi makakadto. Oo. May mga gina-expect ka diri ma'am nga mahambal abi sang presidente sa pagbisita niya dira sa inyo nga mga Filipino community sa Singapore. Ang ginano lang namon kagahapon nag-istoryanay kami sa mga grupo manamon diri nga mga ang household workers, mga maid diri tani nang makita kag ma-meet man siya sang mga sang mga Filipino OFW diri sa may Singapore outside kag makita niya kung ano ang mga sitwasyon like makadto sa mga public places nga ginakadtuan permi sa mga Pilipino. Unlike sa before kay President Duterte, kay President Aquino, nagkadto sila sa lugar nga kundiin ang damo-damo. Ginakadtuan permi sa mga Pilipino. Nakita nila kung ano ang sitwasyon sa mga Pilipino diri. Oo. Pero ma'am, may representative kamo sa inyong grupo nga matambong didto. May ara kami ng si Rite J. Ilocano ni siya pero amo ni siya ang permi ang nagahatag sa amon sa mga news updates kag mga kung ano ang mga celebration sa Philippine Embassy. Oo. So, bantayan na lang nato na kay ini siya pinasahiman nga kay gayonan at least bisan na paano makabisita dira ang presidente. Pero wala gina-divulge sa inyo, ma'am, no? Kung diin siya matiner. Wala pa kami kabalo kung diin siya matiner. Wala man sing release ang Philippine Embassy. And then, ang Singapore government, wala pa man sing gina-release. Unless, kung mag-abot na di siya, maybe before
September 6 may ara na nga mga info on ano ang nga day or time ang meeting nga kay Prime Minister, kay Singapore President Lima ako. Pero subong wala pa. Kita yung mga Pilipino, doon di man kita para sa iban nga mga lahi, nga kung magkadto din ang presidente, mga nagaprotesta pa ya bala ma'am, no? Sa ginatiniran nila. Wala. Kay actually bisan may protesta ka, hindi ka man di pwede ka protesta sa Singapore kay hindi man pwede. Ginabawal ma'am. Bawal ang magprotesta. Pwede ka lang katindog sa along the road na matanaw ka kung makita mo siya nga nag-abot or motorcade niya. Pero hindi ka pwede magprotesta, madala ka placards, dakpon ka sang pulis kay hindi pwede di ang mga protesters sa Singapore. So ginapriso ini sila kung madakpan. Oo. Tama, kahugot sa national security sa Singapore. Tama ka, stricto. Sa mga concern, sabi ya ma'am, ngininyo nga mga Pilipino dra sa Singapore, do sila nga biya, hindi man niya para sa iban nga mga countries like Kuwait, tabi tinalikdan to, nga may mga household service workers nga mga ginamaltrato, no? So far, Singapore, ya ma'am, dawaya mo na nga record, no? Hindi mo man kung kaysa malikawan, may ara man, pero nang daw occasional cases lang kay ang Singapore, ang mga household workers diri, bisan ano nga lahi, tanan-tanan kami diri protected sa government. Kung i-abuse kami sa ngamon employer, pwede kami kadalagan kadto sa police dayon. And then may bond ang every employers may bond sa government na $5,000. Kung madakpan ka nga gina-abuse mo imo timbang, madula na sa imo ang imo nga government bond sa nga deposit mo sa government. Dako na nga kwarta ang $5,000 para sa ila. Correct. So happy kami mga 5 years na ni nga ina-recognize ang Singapore government ang mga household workers diri na protected sa government. 5,000 Singaporean dollar na siya, ma'am. Every employer may amo sina nga bond before sila makakuha sa ilang helper nang kinanglan ma-deposit sila $5,000 bond. Besides sa mga insurances, $5,000 bond in case nga mag-run away ang imo nga helper o gin-abuse mo siya, madula na sa imo. Madula na sa employer ang $5,000. $5,000 is dako na siya nga kantidad para sa ila. Correct. So ginahalungan nila ang ila dignity and then may posible nga ma-bond sila sa hindi na sila kakuha sang helper. Okay. Grabe gani ma'am ka-stricto, no? So, ang nga band mo, ma'am, hindi man na iya magkadto dito sa imo empleyado kung ginmaltrato siya sang employer? Hindi. Kay sa government na makadto. And then, may mga, hindi man kakadiri ka kuha sang every helper may insurance. Before kami issuean sang amon mga work pass, may kagma-approve sang government, may insurance kami na para sa amon personal insurance. So na may gali kay at least ang gobyerno dara suporta naga-back up gid bala sa inyo. At least duay gaway may mga na-report nga mga ginamaltrato. Sa abuses, wala. Kay magamit na namon ang mga insurances namon in case nga magkasakit kami, ma-confine kami sa mga hospital, pwede na ma-claim ang amon mga expenses sa amon nga insurances. Kung nagpa-clinic ka lang ma'am, ma-shoulder man nagyapon sang insurance? Hindi na shoulder kay at least ma-confine ka at least 1 day ka sa hospital. Amo na nga kung bisan nahilanat ka lang dire, gina-confine ka sang employer sa hospital kay bisan sakit lang ngipon mo, i-confine ka dalon kagid sa may hospital, may outpatient. Kung na outpatient ka sa hospital, pwede ma-claim sang employer. Pero kung sa private clinic hindi. So para nga mapanginpuslan mo man tong insurance, bisan paano, bisan isa lang gid ka adlaw dapat ma-confine ka. O bisan kung sa hospital ka nagpa-check up,
bisan hindi ka na confine, pero sa public or private hospital ka ma-check up, pwede ma-claim sang employer ang imong insurance. Okay. So, siguro ginahulat naman lang ninyo diradugang ang mga programa, siguro mama, no, sa ato na gobyerno para sa inyong mga overseas Filipino workers. Mayo subong kay may departamento, gid kita, Department of Migrant Workers, nga siya lang gid balaya nakatutok lang gid siya sa concern sa mga Pilipino sa luwasang pungsod. Oo, kay amo na happy kami kay nahimo na sina nga exclusive for migrant workers. Mas mahapos kami mag-process ang amon mga papers kay one stop lang, hindi ka na kinahanglan magsaylo to makadto ka sa PUA, makadto ka sa UWA. Di masaylo-saylo ka ang napuli ka, like mapuli ka ang hindi na matapos sa isa ka adlaw lang ang imong papers. Bali instead na spend mo time mo sa family mo, uyangan mo pa ang imong time para lang mag-process ang imong papers para makabalik ka sa country nga ginaubrahan mo. Waste of time na. So we are happy na one stop lang siya. Exclusive lang for migrant workers. Kag may man ang passport subong ma'am, no? At least 10 years na siya. Oo, kaya ako naka-renew passport diri sa Singapore. Mula na mag-file ko no, ang mas prefer namon mag-process ang amon nga passport diri sa overseas kaysa dira sa Pilipinas. I experienced before, first time ko nag-renew ng passport sa Pilipinas. Wala ako gindayon, nagbalik ako diri sa Singapore and then nag-renew kay kabudlay. Budlay, ma'am? Diri sa Singapore, oo, diri ay hindi lang ko i-explain ka. Dahil di mo maintindihan ang mga sitwasyon sa may Department of Foreign Affairs. Sa regional office ang DFA, wala gid ko kasulod. Wala mag-successful. Pero diri sa Singapore nang ma-registered ka lang online or pwede ka in nga application, fill up ka lang form, dalo mo sa Philippine Embassy. One day lang tapos mo dayon. And then hulat ka lang sang message sang releasing sang passport. After 1 month or and a half or 2 months, ara na, wala na problema. Diriya ma'am, kung na kaysa ang mga slot na bala online, do puro lang niya puno ba naman tiyagan mo? Doon saan ka na yung makasaluta dira man sa mga open man tuod nila, open para sa appointment. Pero do wala man adlaw nga bukas. Ano nga sistema ni man? Wala reply. Oo. Sige. So, amo na. Oo. Sige. Ay improve man na sang aton nga government ang amo sina kay kabudlay. Correct. Sige, kay mabulabantay lang kami diri maman sa pagbisita dira ni President Bongbong Marcos sa masunod nga semana. Thank you gid Bombo Correspondent Mercy sa Vedra Kakan sa sining update ma'am. Sa liwat mayong aga sa imo. Thank you man Bombo Erlin kag gikan diri sa Singapore. Mercy sa Vedra Kakan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Correspondent Mercy sa Vedra Kakan. Direkta sa Singapore. May natala naman nga pagkighinon anon si President Bongbong Marcos sa Filipino community dito. But hindi pwede makasulod ang way ka nakaparehistro. So dapat magparehistro sila through the link na ginhatag sa Philippine Embassy. Kag bantayan din nato na mga aktibidad sa dito sa presidente para sa iyang state visit una sa Indonesia at then magpapadulong siya sa Singapore. 41 minutos sa nakaligan sa tanang Nueva Saga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuon nga numero 1. Subong petsa 31 na sa bulan sa Agosto. Dugay-dugay magakanta na si Jose Marichan. Magalulili na siya kuno buwas Bombolits.
Kadasig lang sa mga inadlaw, no? Doon sa naman nagkita ng countdown para sa 2022. So, bungo, Burman. Sa Burman, sa kandano, alas lang ang mga inadlaw. Sa mga may ginapaabot na balang mga pinalanggaan sa kabuhi. O, basta Burman. So, ano to, dasig na lang, no? Sige, op na nagkatabuas sa moment na sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako kali si Leia Rose Valenzuela Padornal, ang taga Siandaw Cepados, Barangay Blooming Treat, Morsha, nga nagdaog sang 500 pesos, kag worth 500 pesos ang grocery. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, week 4, diri sa Morsha. Madamuging salamat, may pangbakal ako school shoes ang akon nga bata. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nga si Roy ang ginabasol mo, Manuel. Kaya nga hindi. Kung tunay siya nga lalaki, dapat kung tani, ginhulat niya pag-abot ni Miriam. O galing wala eh. Nakabalo ka kung nga tungod talawit siya. Nagapakuribong na siya sulod balay. Kaya dulom lang mo. Kag naadlok siya nga mapatay sa nga swang. Kundi nga muna nga. Wala niya na pangapinan makaluluoy nga si Miriam. Wala niya naluwas si Miriam sa kamatayon, sa kamot sa aswang. Hindi niya kagustuhan na natabo. Wala sang sala ang utod ko, Manuel. Nakibalo ako. Na wala sang maayo nga padulungan ang pagsuginano naton ngayon. Wala man. Pasensya ka lang, John. Nasakitan lang siya sa natabo.
Hindi man likom sa inyo nga, isa man si Manuel sa nagapangaluyag kay Miriam sadto eh. Apang si Roy ang ginbaton niya. Gani, pabayin na lang siya. Hangpan mo siya kung nga nga nagasubong siya sina. Mga kasimaryo ko, kinahanglan naton nga mag-isa para madagpan naton ang aswang sa duugay ni. Madamo na sa mga kasimaryo naton ang ginpamatay niya. Kag hindi na naton paghulaton nga isa naman sa aton mahal sa kabuhi ang isunod niya nga biktimahon. Masaligan ko ba lang inyo bulig? Kapitan. Mabulig kami agad nga madakpan kag mapatay ang aswang. Kuna mo sila, subong nga gabi naton, sugura na nga aton pagronda. Kag siguruho naton, nga mabantayan ang tanan nga hilit sa aton lugar, para nga hindi na makapanghalit pang aswang nga ina. Saan ka pa pala nag-untat sa pagkamatay? Ha? Saan ka pa mauntat? Untatin na ina. Untatan? Kag sino ka nga maghambal sinasakon? Samtang ikaw, isa man ka alagad sang kadulo. Oo! Ginaako ko! Isa man ako kaaswang. Apang wala ko nagapamatay sang tao. Ano? Hindi ako pagpakadlawa, ha? Paano mabuhay ang isa kaswang kung hindi siya magpamatay sang tao kag magkaon sang kasudlan sini kag mag-inom sang dugo? May iban pa nga pamaagi kung gustuhon mo. Nga hindi mo Gusto pagsiran. na! Hindi ako hangag nga magpati sa imo. Siguro, wala ka nagapamatay sang mga tao sa duog nga ini. Apang nakahibalo ako, kag sigurado gid ako nga sa iban ka nga lugar nagapang biktima. Roy, palihog nagapangabay ako sa imo. Untatin ang pagpamatay sa tao. Pakigbatui ang ginabatsyag mo ngayon na. Tugod na kahibala ko. Masarangan mo ina nga pakigbatuan. Tugod na sarangan ko man. Nungka! Oh. Hindi. Nagabatamat baylo ang itsura niya? Hindi. Oh. Nagalyamar naman ang gusto niya nga magkaon sa kasudlan sa tao. Kagawaman ang pag-inom sang dugo. Nagalyamar naman. Oh. Hindi. Naging isa na siya kadako nga pispis. Ato, naglupad na siya palayo. Oh. Gaga ko. Nagliyamar man ang ginabatyag ko. Hindi ko na mapungka ng akon pag kinahanglan. Dokin, kinahanglan ko man nga magpangita sa pagkaon nga makabulong sa pagkinahanglan ko. Kag amo man sang dugo. Dugo ang kinahanglan ko. Dugo agud makabulong sa akong kauhaw. Apang lain ini sang sa nagustuhan ni Roy. Lain ang gusto ni Roy kag lain man ang gusto ko. Matigbaliw ako sa ito.
Abi mo mga hoy. Napinitan ako nga mang-upon sa paglunsa mo. Di makunuya mang ako pero nahanok man ko sa aswang ay. Ay! Inang kadakos ang lawas mo na! Natlo ka pa sa swang? Hindi lang ina, no? Ang mga dalagho lawas kag maunod nga kasubong ko. Amo na gid nang gusto sa mga aswang mo. Ay! Hindi ka naman sinapag sa pakon sa aswang. Kay ganit naman ang unod mo. Igulang ka na mo. Wala man na siya nga pili yan, tuya. Bisan siguro nga kasubong ko. Kauno man ang yapo niya ya. Kung wala sa makita nga kalanon. Hindi man na toy. No, toy. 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 Ay, di na to si Mistoy man. Wala. Wala na si Mistoy. Saan niya na sa man? Nagaso pa ba kami dito kag nagaso kita nun? Subang wala na siya? Toy! Toy! Diin ka, Toy! Nangihi ka, Toy! Toy! Uy! Wala! Wala ang isimi, Toy! Nanuna si Mr. sa tupay ko man, nga wala ko mahamasyag. Kinain hinali lang ng salaninsog ang manahipo ko. Sa hala na, masuni ko. Madunagan ko, suni Pidang! Oy, nga atinong? Balain ka balita. Ha? Ano ina? Si Bitoy. Nasapuan na lang sa kakugdan nga patay na. Wasak na ang dughan. Kag amo man ang iyatyan. Wala na siya sang atay kag kasing-kasing. Oh, Diyos ko. Hindi ba lang nga nagarunda sila? Apang nakimot na lang galing katauhan nga nasapuan na lang siya nga patay dito. Oh, Diyos ko. Makaluluoy man si Bitoy. Makaluluoy man. Tinong, buwas ng lubog ni Bitoy. Oo. Kag makig-unong kita sa pamilya niya. Makumpanyar kita. Makig-unong kita sa kalisod sang pamilya niya. Kasubong sa ginbuhat nila sa ginlubong si Miriam. Oo, Tinong. Makig-unong kita sa ila kalisod. Tungod na kahangop kita kung ano ang ginabatyag sang isa nga nadulaan sang ginapakabahal. Tinong, nasakitan ako mamati sa mag-iloy ni Bitoy. Ako ang buman. Bisan ako. Wala ako sang labot sa ila. Pero natandog ang akong balatyagon. Hindi ko man mapunggan ang pagtulo sa akong mga luha. Amo man silang ginbatyag ko sang ginpatay. Ang bugtong ninyo nga anak nga ginahigugma ko.
si Miriam. Apang ginagaw siya sa akon sang wala sa kaluoy nga aswang. Sang batasan nga nagutas ang kabuhi sang tao. Masunod lang ang kagustuhan sa mga aswang. Kinahanglan, may solusyon na dira chay pinang. Chay tinang. Bay, kag ina, amo ang patyon ng aswang. Patyon ng aswang ah! Oh, ba, si Manuel. Karibal ko siya gali kay Miriam. Ari man siya gali diri. Dapat nga ba patay ng aswang? Hataga na sa katapusan ang pagpanghalit niya diri sa aton dog. Ay, nakuha niyang atensyon sa mata. Buang ka, Manuel. Buang ka. Inulsulan mo ang ginabuhat mo gini. Patyon galing aswang. Patyon gali, ha? Gintipon ko kamuliwat. Tungod gusto ko nga bag-uhon ang sistema sa pag-inopdanay ninyo sa pagronda. Ano ina, Kapitan? Sa baylo nga tagduha katawa ang magpari sa pagronda. Buhato nato nga 3. Para nga sigurado nga luwas kag maalalayan ng isa kag isa. Hindi na ako gusto nga masulit pang hitabo nga ini sa kay Bitoy. Ate, oo, Kapitan. Mayo man gani na. Mayo suwestyon mo ngayon na, Kapitan. Ano? Maupod ka sa pagrunda, siling mo? Oo. Iti ko basta lang nga pabayaan ang akon nga mga tao. Gani nga maupod ako sa ila karon. Kag kamo, magpanarang kagid kamo ha? Magpanarang kamo sa maayo diri sa balay. Kag wala sa may magbukas ang purtahan kung hindi ninyo kilala ang nagapanawag. Ha? Ate, oo ah. Tandaan ko gid ina. Kag kamo man ha? Maghalong kamo sa inyo pagrunda. Magabiyan sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa atong sugilanon di sa atong palatuntungan. Mga misteryo sang gabu. Number 1 Basta Radio. Come on! Pag nilaban sa Pride Bar Blue 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Momo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000 pesos. Ika-2 nga hatag! 2,000 pesos. Ika-3 nga hatag! 3,000 pesos. Ika-4! 4,000 pesos. Ako si Anisita Federo, Black Tree Fanokoy, nadaog sa week 4 sa Station Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Madamo gid nga salamat sa promo sa 4,000 cash kaya madamo na ko mabakal sini sa kag sa gift pack nga 1,000. Pagamiton ko sa mga kinahanglanon sa balaya. Kamo mag-intra man kamo sa promo sa Enhanced Swerte sa Palengke para si kamo naman sunod ang magdaog. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan.
Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini. Pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love.
Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. I know Wala sa akong exam ang akong pensara. Hindi ako makakonsentrate. Bisan anon ko, hindi ako makahibalo magsabat. Kalain sa pumatya ko. Ito sa mahipi ako. Gaana buhat mo ini sa akong Krisanto. Gaana batas mo ako. Ma'am? Oh, Alora? Nga aman. Mamangkot ako sa imo. Ano ba lain na? Paano ko hindi ako makapasar sa gingkuha ko nga exam. Wala sang kaso. Mahimo ka man nga makakuha sang exam sa lain nga mga eskwela. Ay, salamat. Ay, hoo, gali. Sa madason nga simana, may nakaschedule naman. 3 ka eskwelahan ko nung mahatag sang entrance exam. Kung wala pagid ako sa mapasaran, sa dasong tuig na lang ako mapadayo na. Buwas, mabalik ako kay Crisanto. Sa katapusan niya tiyon, magighampal ako sa iya. Ikaw naman? Ano naman ang kinahanglan mo? Chris,
Mangabay ako. Palihog. Pamatian na yung patag ko. Okay, sige. Para pamatay oras. Kung may nabatian ka man bahin sa amo ni Dario, kung tani, ginpamangkot mo anay ako. Tungod wala ang mga ina sang kamatuoran. Ginpaminsar ko nga siguro, naakig ka lang, kailain nga balita ang nakalambot sa imo. Apang, bisan sino pamangkuton mo sa Villa, ihambal ginila sa imo nga wala kami sa relasyon ni Dario. Oo, nagpangaluyag siya sa akon. Wala man lang sa iyang ginapanghambal ko. Parehas ang ginsiling ko. Nagpangaluyag si Dario sa akon. Apang siya mismo ang naguntat. Subong naman lang siya liwat nagpakita sa akon. Kaginprangka ko na siya nga abyan na ang pagkabig ko sa iya. Diyos ko. Kalain sa panghihom niya. Tumay dala nga pangyupit. Kag nasakitan ako. Sugiri ako, Alura. Are you a slut? Ha? Anong slut? Kung sa bagay, una ko pa lang ang pagkakita sa imo. Natalupangdan ko na ina sa imo. Mahinang ighalangop mo. Gani, amo siguro inang ginapaminsar mo. Nga may lagas ka pa sa akon. O sige, ilongguhon ko lang para nga mahangpan mo sang mayo. Wala ka na sang malauman pa sa akon. Tapos na kita. Naghampang lang kita. Kag natak-an na ako sa imo. Magaling ka na. Tungod ginaistorbo mo na ako. Kanugon sang oras ko nga iusik sa kasubong mo. Chris! Hindi ka bagay sa akon. Wala mong blagin paminsar, ina. Nagpati ka gid sa ginhambal ko sa imo. Diyos ko. Ito nagakurog ang akon makatuhod. Oh. Ano pang ginatindog mo dira? Maghalin ka na. Ginatabog ko na ikaw. Gusto mo pa ba lang suliton ko? Hindi! Apang gusto ko lang ipahibalo sa imo. Nga batunan ko ang ginatanyag ni Don Lorenzo sa akon. Gintanyagan niya ako sang bulig. Agad makapadayon ako sa pagtuon ko. Nga wala sang problemahon sa gastos. Kung hindi mo ako pagbulikan. Nga hindi ko pagbatunon ang ginatanyag niya. Don't you dare! Wala ako sang labot sa relasyon ninyo nga duha. Nga balibaran ko siya kung makapulos man lang ako. Hindi ako mango, Crisanto. Maalam ako nga klase sang babaye. Tungod hindi ako makalambot diri kung gaga ako. Ikaw sigurong mahina sang ighalangop. Tungod wala ka makahibalo kung ano ang ginplano ko nga mangin papel mo sa kabuhi ko karon. Napinsaran mo na bala? Kung nga ang nagatyaga ako sa imo? Makailinit lang kay diri na tapos ang tanan eh. Hindi ko mabaton, Crisanto Ignacio. Piliton ko siya nga hindi ka pagbuligan. Kundi buhaton mo? Sino ginapahag mo? Ha? Dira ka na! Magpalayo-gilayon ako diri. Gusto ko magpalayo sa tanan nga mga bagay na konektado sa iya. Mabantay ako sa salakyan. Kay kalay lagi sa pamatya ko. Do sa malipong ako.
Ano ining nahamtangan ko? Ari ako sa ospital. Kamusta ng pamatsyag mo? May paryente ka ba lang nga mahimo namon nga matawgan? Ang wallet ko. Ato ditong numero sang telepono sang foundation. Anika, pabangon ako. Sa diin ang wallet ko. Wala ako makahibalo, miss. Sinong nagdala diri sa akon? Ang driver ko no sang jeep. Madali lang ha. Kay mamangkot ako sa nurse station kung may ginhatag nga wallet didto. Oti, nurse. Wala ko na sang may ginhatag nga wallet didto. Kag wala man hila nakuhaan sang detalye ang nagdulong diri sa imo. Kay dali-dali man kuno nga naghalin ang driver. Matapos niya nga ginhambal nga nalipong ka sa jeep nga ginamaneho niya. Diyos ko. Ato dito tanan sa wallet at sinuptan ko nga kwarta. Wala ko gani ato ginbilin sa boarding house. Tungod madamo ako sang kaupod sa kwarto. Nabalaka ako nga basi kon madula ato. Kay wala pa ako nakabakal sang kandado sa ako na parador. Miss, mga bayla ko sa imo ay. Ano ina? Mapabulig tani ako. Nga makita ang number sang foundation nga naghahatag sang suporta sa ako na. Aba, oo. O sige. Ano ba lang ang ngalan sang foundation nga ina? Kay pangitaong ko lang sa phone directory. Madamo gyud nga salamat. Wala sang anuman, miss. Ay, oo, gali. Gusto ko lang ipahibalo sa imo. Nga ang rason kun nga nadulaan ka sang pangalibutan, ina tungod nagadala ka. Ano? Oo, miss. Mangin mami ka na. Madali lang ha? Nakadala ako. Kinahanglan nga masugilanan ko si Crisanto. Manawag ako sa opisina niya. Siguruhon ko kung ara siya o kung nagpauli sa ila Villa. Pasensya ka na, iha. Hindi ko na ikaw mabuligan. Tungod amoy ng gusto sang akon uniko iho eh. Hindi inangging kadto ko diri, senyor. Mamangkot lang kung tani ako kung ari diri si Crisanto. Ari ako diri. Anong kinanglan mo sa akon? Sige. Mabilin ko anay ka mga duwa. Chris, mahambalanay kita liwat. Kakulit gid sa imo, no? Nagakairitar na bala ako sa imo. Amo gid ba na sinakatigas ang ulo mo? Untatin ang pagsunod-sunod sa akon. Chris, nakahibalo ako nga nahinalian ka lang. Ari, ang singsing nga ini, ginhatag mo ini sa akon. Kag nagsiling ka nga... Wala ko ina ginhatag sa imo.
nga salang ginbuhat ko nga pagkadto diri. Mahalin ako diri. Hindi ka na magbalik diri. Tungod malakat na ako sa States Bus mismo. Diyos ko. Kalain sa pamatyag ko. Kininto lang galit niya ako. Kinhimo niya ako nga kalingawan. Naghinulsul ako. Kung nga nagpati ako sa mga ginupanghambal niya sa akon, nga pulos kabutigan. Hindi ko makaibalos ang buhaton ko. Ginausay kong dalan pabalik sa among tribo. Kinakulbaan ako. Kinakulbaan ako nga sikwayon ako sang akon mga ginikanan. Kung makahibalo sila sang kahimtangan ko. Nakadala ako nga wala sang kilalahon nga amay. Kag mahimo nga palayason kami nga mag-iloy. Diyos ko. Pamatya ko. Isa na lang ako diri sa kalibutan. Wala sang kadampig. Ang tanan nga laygay sang akon mga ginikaanan. Kikalimtan ko. Tungod lang kay Crisanto. Habang amo sining nakuha ko. Makahuluya sa akon. Makahuluya ako. Nagpangako ako na babalik ka may diploma. Apang ang dala ko, isa ka bata. Nasigurado ako nga hindi man pag-akuon sang iya amay. Kung makahibalo siya sang bahin sini. Kagsupong, maatag na sa ako ng tanan. Isa ka dako nga katangahan ang ginbuhat ko. Kagang kwarta nga ginsupot ko. Ginkuha pa sang wala kong mahibalaan nga tawo. Kagang bugtong ko nga ginhimo. Among pagprindas ang singsing nga ginhatag sa ako ni Crisanto para makapauli ako. Nako ang nakuha ko nga kwarta. Kag mahimo na ako nga makabunag sa ospital. Tungod hindi ako mahimo nga magbata sa kabukiran. Sa diin, libre lang ang magbata. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mongkal. Someone new someday.
$6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikadua nga hatag! Ikatatlo nga hatag! Ikaapat nga hatag! Ikalima! 500. Ako gali si Leonito Ramilla, taga Barangay Kansilayan nga nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke, dere sa Murcia Public Market. Salamat gali sa promo sang Bombo Radio, sang Star FM. Gina-invite naman kamo tanan nga mag-intra sa Bombo Radio para makabaton man kamo sang premyo halin sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1 Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Cardo? Nga nagkahipi ka? Nadlo ko, Marigold. Nadlo ko. Ha? Nga mahadlo ka. Kay mapaopera na ko, boss. Ano mo na ang... Ano ang siling? Bukon galing akon ulo? Hindi nila pang bukon ang ulo mo. May buhaton lang sila sa imo ulo para nga magbalik ang imo kaisipan. Ano nga kaisipan man? Di nagkatong kaisipan ko. Cardo, may balatian ka nga amnesia.
Amo inang bulngon kanila. Kung mag-ayo ka na, makahibalo ka kung ano natabo sa imo. Kag kung nga kadugay sa imo magpauli sa aton. Hindi ka magkahadlok. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Sige na. Magtulog ka na. Kay buwas ka pa operahan. Sige ah. Matulog na lang ko ah. Natulugan na si Cardo. Kagbuwas ng schedule niya sa operasyon. Diyos ko. Itugot nang magmadinalago ng operasyon niya. Luyag ko nga mag-ayo siya. May plano ako nga buhaton sa tion nga mag-ayo na siya. Mapadayon ako sa pag-eskwela ko. Kinahanglan nga makakita ako sa trabaho para mabayaran ko si Kapitan Aurelio. Kag kung mag-ayo na si Cardo, kag makasaran siya mag-atipan sa iya kaugalingon, basi kon pwede na ako makafile sa annulment sa iya. Apang sa subong, hindi ko pa mahimo ina. Kinahanglan niya akong amo mag-atipan sa iya. Si Owen. Hinali lang siya nga nagsulod sa akong kaisipan. Ayan. Agigihapon siya sa akon. Bangod nga wala akong gintuman ng amon hinambalan nga duha. Kabay nga malimtanan niya ako. Kag matun-an nga patawaron. Abang, hindi ko siya malimtan tubtubsan o. Kinahigugma ko ikaw, Owen. Kag hindi ko ikaw malimtan. Ngalan mong akon katapusan nga masampit. Sa tion sang akon kamatayon. Sa madasog nga semana, kadlawan na ni Cindy. Hatagan ko siya sa sorpresa. Sa adlaw nga ina, mapahayag ako sa ngakon paghigugma sa iya. Nakibara ako, malipay gid siya. Malipay sa kami hibalan, nga natun-an ko siya nga higugmaon. Ako na lang ang masabat sang telepono. Wala diri si Gilbert. Hello? Crystal? Oh, Marigold? Kain ako pag ginahulat ang tawag mo. Ano nang natabo? Ano nang natabo sa operasyon ni Cardo? Ato pa siya sa operating room. Kag Crystal, makadto ako sa kapilya. Pangamuyo ako. Nga magmadinalago ng ang operasyon. Ay, amo man inang ginapangamuyo ko, Marigold. Salamat. Haluki si Mateo para sa akon, ha? Ay, oo, Marigold. Sige, ha? Bye. Salamat. Operahan ako no si Cardo. Kabay pa nga magmadinalago ng operasyon niya. Kabay pa, tani. Mrs.? Doktor, ako asawa ni Cardo. Kamusta na i-operasyon, doktor? Okay na. Luwas na siya sa katalagman. Doktor,
may paglaom pala nga mag-ayos siya. Ang buot ko siling Bombo Radio Bacolod. number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Daligi lamang mga kabiyanan kay may ara kita sa isa ka flash report. Bombo Flash Report. May isa ka sunog nga nagaluntad sa sining nga mga tinion. Hibalo naton kung anong ining sunog, anong kadako sa sunog nga nagaluntad sa sining nga mga inoras. Upod sa patrol, Bombo Gracelyn Lumaton. Please come in. Mamadan, may isa naman ka sunog lang diri sa syudad sa Bacolod sa may Burgos na yun nga bahin, no? So aton pa checkeron kay subong nagasigi pa ang pagkalayo babadan nga ganan naman daton sa nga mga katapo sa Bureau of Fire Protection. So babadan sa dugang update tawag kita liwat, no, sa patrol. So babadan din si Bombo Grayson para sa Bombo Flash Report para sa Bombo sa radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Flash Report. Okay, naman yan mga kabiyanan report ni Bombo Gracelyn Lumaton. Balikan natin na karon dugay-dugay ang detalye, no, sa sining isa kasunog nga nagluntad sa sining nga mga inoras. Balik kita sa aton matahom nga drama. Ngun, nga hindi na magbalatian sa amnesia. Hindi na. Gusto ang info nga ginhatag ni Dr. Gilbert. Mag-aayong bana mo, Mrs. Congratulations. Doktor, salamat. Madamo gid nga salamat. Nagsiling ang doktor nga mahimo na ako nga makasugilanon kay Cardo. Kagari na ako. Masulod na ako sa kwarto niya. Kalain sa pamatsyag ko. Makilala na bala niya ako. Kag makabalik na bala siya sa iya maayo nga kaisipan. Makilala na bala niya ako. Aring perta. Arang doktor sa sulod. Kag nagatamod siya kay Cardo. Good morning, doktor. Good morning. Maayo kaya rin ka na, Mrs. Dali, dali. Tanaw na ton kung makilala ka na sang banam. Cardo, kamusta ka? Sino ka? Doktor? Hindi niya ako makilala. Padayon na lang ang pagsugilanon sa iya. Cardo, akong imo asawa. Asawa? Hindi ko ikaw kilala. Sino ka? Ako si Marigold. Marigold? Hindi Marigold ang ngalan sa akong asawa? Ano? Hindi Marigold ang ngalan sang asawa mo? Hindi. Apa ako si Marigold. Akong imo asawa. Hindi ka bala makadumdum? Hindi. Kag hindi Cardo ang ngalan ko. Ano? Kuna mo, sino ang ngalan mo? Si Dick. Doktor, hindi ako makahangop. Nagdugang na ginangkalain sa iyang ulo. Sinong ngalan sang asawa mo? Si Donna. May anak kami. 3 kabilog. My God! Doktor, anong natabo sa iya? Wala ka bala sang nakilala nga si Cardo? May kilala ko nga si Cardo. Pakaisa ko siya. Apang
madugay na siya nga napatay. Ano? Napatay si Cardo? Sano? Sano siya napatay? Madugay na. Kahapon. Ano? Kahapon? Ano na ba lang pizza subong? 28 sang Hulyo, 1922. 1922? Pero, madugay na to. Madugay na. Pero, hindi ako makahangop. Magpahuway ka, anay, mister. Kinanglan mong pahuway. Mrs., magupod ka sa akon. May hambalan kita. Oo, doktor. Maayo ng bana mo, misis. Apang hindi niya madumduman sang maayong tanan niya hitabo. Nataga naton siya sang tion nga makapahuway. Dok, patay na kunong akon bana. Kag hindi siya si Cardo, kundi siya si Dick. Wala ka ba na sang kilala nga, Dick? Ay, anay ka. Dok, nakadumdum na ako. Nakahinambit sa una sa akon si Cardo. May pakaisa siya kuno. Kag pareho sa iyang hitsura. Kag ang iyang ngalan, amo si Dick. Hindi ayhan nga siya si Dick? Kag hindi si Cardo? Doktor? Naano ining si Crystal? Nakita ko pa siya nga naghahambal kay na. Kag may base nga nagkakadlaw siya. Na daw sa nahamot. Naglain na balang ulo sa asawa ko. Anong natabo sa iya? Katuan ko siya. Crystal, may problema bala? Oo. Ikaw gali, Gilbert? Ano nga problema man? Nagakadlaw kang isa nun. May ginahambal ka pa? Aba, wala. Wala ako sang problema, Gilbert. Kakakwan. Wala gani ako sang problema. Amo gani ina nga nahamot ako. Crystal, hindi ka magsubong sina. Ginakulbaan ako sa himo. Anong natabo? Sugiri ako. Nalipay lang ako, Gilbert. Nalipay lang ako para sa kay Marigold. Oo. Nakaibalo na ako nga nagmadinalagaw ang operasyon kay Cardo. Hindi amoy ng buot ko silingon. Pabay lang si Cardo. Ang buot ko silingon, nga nga natabo ina. Kag nga nga nagapati kita sa wala sang pulos. Ay, hindi pala makalamot. May mo ba lang maguntat ka, Crystal? Dalon ko ikaw kay Mrs. Labrador. Mrs. Labrador? Psychiatrist na, hindi bala? Oo, Crystal. Gilbert, wala ako nagbuang. Nahamot lang ako. Hamak mo? Nag-aaway kita sa wala sang pulos nga butang. Samtang hindi kita dapat nga mag-away. Si Kapitan Aurelio ang dapat basulon sini. Apang sa ano matabo ina? Kay wala man siya sang sala. Kita ang dapat basulon. Bangod nga wala naton ginagamit ang aton ulo. Samtang ang kamatuoran,
nagabmudlo sa aton atubang. O hindi bala makahalambot, ina? Kristal unta tinay na. Ginakulbaan na ako sa imo Wala sila sang labot kung ano man ang ihambal ko, Gilbert. Magulat ka lang ha? Kadtuan ko lang sa makadali si Mateo James. Ano ba natabo kay Kristal? Nadulaan na bala siya sang husto nga pinsar? Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 100! Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Mark Raven Ruwas, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Week 4. Dere sa mall sa Perfect Market. Salamat Ged sa Bombo Radio kag Star FM. Ang 500 pesos gamiton ko bakal sinilas balon sa eskwela. Salamat Ged sa Bombo Radio kag Star FM. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo number 1. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897 sa paglipas sang Malaw. Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay South Topit sa 31 sa bulan sa Agosto 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leccione. Stop gina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong Banwa, makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. This time mga kabanan, antes ita sa aton yung mga headlines, kung ano nato ang report sa patrol upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kanta ng saging flash report kagina nga sunog sa piyakalinya Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. So pamadan, lagi na subong sa Purok Amor, sa Lopez Haina, Barangay Villamonte. So diin, ang sunog dire pamadan, ga-progress hapon, kag ginapatay na gina sa aton sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection. Dire kita na yon sa mga madamo bala nga balay nga nagatilipon bombodan kag kalabanan mahuman siya sa mga light materials sa mga kadasig sa pag laptas ang kalayo kag makita ta subong momodan sa ato nga kamera nga sige pa ang kalayo kag ginapatay subong so dito sa piyak may ara pa ginato no so ano ni siya sa kilid bala sa Lopez Haina momodan masulod ka lang mga ka metro bala ang isa nga lakton amo na dayon ang mga balay nga katilipon nga made of light materials. Ikit man dagani. Oo, kit-ikit na diri bombo dan, no? Kag ang mga tawo nga nakita tap before ta pasulod ato may gina oxygen at or may gina tabangan ato sagwa.
No, kay may nahapo bala. Nason, ang iban may nabatian pakita nga nagbalik pagit sa sulod kay may kwaon. No? Ang paginangin na atubang subong sang mga personnel ta sa VFP kay nagbalalik sa subong ang aso asta pa dire sa aton na makita pagit sa layo bala nga lugar no sa diri nga area. For example, di wala ka pwede kalabot sa Lopez Haina, ang asukit anon gagigaga itong mula sa langit pomoda no. So subong ita pagay mahambal kung napatay na ni kay mga last 10 sa 50 sang aga bomboda nagluntad ining sunog according sa kapitan diri kay ari sa kagina pero ari istoryahon taning purok president Mambodan, no? Ma'am, good morning. Mang alas ano nagluntad ang sunog? Wala ko, ka balon kaysa ano ko sa eskwelahan. Ari di sila ko kay ba napuloy lang ko kay tungod may sunog din puro kamor. Alas 11 siguro. Alas 11. Pangalan ta, sir? Si Arnel. Nang ano ka dire, sir? Ako rin tagiya di sa shop. Compound. Garant lang ko di mo. So kagina mga alas 11 ang sunog nagsugod. Sa diin gid na yon nga parte diri sa mga balay. Balay di lang ako pero dito sa sulod sa Tungayo tay. Balay na sunog yaw. Ari iya balay niyo na nadalahin na so. Hindi na katanan ka mga balay sulod. Ako ga igda ko, pulpe lang pagwa ko ga kalayo na dao. Tingin nga ko ako mga bata ko digay sawa ko pagwa ko nga ko. Dako na gid ang kalayo. Oo, pagbalik ko dako dagin kalayo di na gid mano, di na gid mingagaw kwan. Sa na yun nga balay nagsugod gid ang kalayo. Oo, nako tapos dito dampi sa tunga dampi. Araon sa likod na sang balay nga ara ho. Dako na balay tapos naglapta na pak likod. Oo, naglapta na sa pakadto dito no. Estimate mo mga pila ka familya affected? Damo siguro ma'am mga almost siguro mga 30 ka pamilya siguro. Tumera pa to na bilis sulod. May ara pero way guro iban malabot to, iban nga pamilya ano. Pero may ari ka din nakita nga ang manakagwa ang tanan. Wala man sang may na-injured eh. Wala man. Wala. Mga hinuptanan. Wala ang ilago ro mga idora na susulod yung iban eh. To sa way na ko idea kaya nga ako naging safety ko man na ding ako. Okay, mo lang sir ano ni ang ginhalinan ka sunog? Siguro basi na pabayaan na bala mga electric pan ang ilang electric pan tapos ginga pamiga boarding house sada mo. Sinabayaan guro bala kag wala mapatay mo na guro nga sa lugar. Ano oras nag-abot ang BFP sir? Mga ano paguro ma'am, mga 20 minutes paguro. Pero ara para tubang ang ano? Oo. Ara una nagresponde mo sa araw. Kaabot rin ang dira sa Lopez Haina nga. Oo, dugay pa gidya kayo as in yang wala gidya isa pa lang ka to husang nabutong nila hindi pa gani mapanda. Oo. Kaya mo to na dugayan. Oo, bali ano na dito purok ano nga exact lugar? Purok Amor. Purok Amor, barangay Villamonte. Okay. So ikit-ikit ka ng balay dito no? Okay, ikit gina sa sir tapos sa boarding house na gina sa pero may iskinita lang lagyan bala. So why man sa may na-trap to sa sulod? Wala. May ubos na nakagawa man tanan ng pamilya mo. Pila ka truck ang nag-respond halinda sa lapit lang nga BFP? Isa man lang ang ano ko mo, di ako pag ano sila una may rescue diri una sulod do. Hindi makasulod kay gutok tapos guba ng dala no. Kaya mo to iba nagkuha na lang sugpo na lang sila hosas nga may ano labot din nilang tubig ang kalayo. May di ka ko din nagsugod ang sunog. Sa kasino nga balay. Naging sa rin kaduwa da sa rawang may pag-alam mo. Mumanto ka ng bal ni ano to si Banhaw apelido ya. Si Banhaw? Banhaw apelido. Ang apelido. Taga ano sa Burgos. Sa balay yagi kuno nagsugod. Basta diri kano yan mo ang balay niyo. Sino kunong tawo da sir pagkasunog sir? Gaboard na da ang gaboard tapos na nagubrago ro nababayaan. Kaning nga gaya kuno na minasunog nagliagas puli. Wala giguro tawo sa mga balay kagina. Wala. Ang iban may mga tao kung natin sa pamalay na naog nagdinalagan lang gani kaya nalabot nila balay. So tanan di nga balay made of light materials kaya wala sang human 100% sang concrete gid. Oo. Light materials di tanan. Kay daan ang mga old na mga balay sa una pa na din. Ay ba ni ano no? Subject for relocation na sila. May subject na nasa sir galing do nagpetisyon sila bala. Hindi sila maghalin kay kuno abi ang tagiya lain kanong tagiya di muna. Mr. Mrs. Tan man ang tagiya. Ginaplanuhan na gali nga. Ligad na nagkadto dito last year nagkadto man ati hindi pa sa Japan na gano'n nagpetisyon sila. Okay, so until now wala pa gid sila kalin. Wala pa ba by next year siguro mo na mabati-bati ko next year mo man demolish sila. Mga pilang populasyon na din sa Purok Amor, no? Purok Amor. Damo. Pero sir, wala ka lang ko idea. Kay bago ko din nagusta mo na akong shop di oh. Balik ko ng aluminum glass. Aluminum glass ako. Ay, wala kayo malabot din no? Wala. Harap man ako balay. Kaya na kayo. Kung nagano sa buong.
Maging sa mga nagdlaga, nagwa ba lang ang mga pumuluyo. Di wala kami nakita ang may nalipungan. Mayara to mama mo kung mga tigulang to gina mga bahay daw. Lipungan kita sila kay siyempre ila balay na daan na sunog tapos di nila expect naman mo na matabo sila. Paano tagaliwat siya? Arnel Villamor. Villamor. So, bumadan si Sir Arnel Villamor, isa sa mga nag-i-star. Di na malay mo gid, sir? Ariho. So, ari lang bumadan sa gwa. Still Tunog man. niya nga balay. Tapos tupad yan niya shop. May lang wala ka nalabot. Di lang as kagid sa ano ni mga 2 meters siguro away pa or 3 meters away bumadan sa area kung sa diin may ara sang sunog, no? Pag sa likod siniho sang ikituon na bala Marlo, no? Sa likod sini bala bumadan sang poste. Diriyo sa poste amo na bumadan ang balay dako nga balay nga gin suburan, no, sang sunog ti sa subong bumadan sige pa ang aso ni ta maka-declare fire out na or under control na siya kay ang aso nga nagahalin sa sulod sa mga balay bumadan color color ilapit na gid sa itom, no. Pero kagina grabe grabe ang kalayo amo na ang aton sini nga mga pumuluyo grabe man ang dinalagan kaso yung mga tigulang ang inapo-apo nagkalalipong kunong iban. So ato to sila sagwa. So kato na to karon sagwa pero subong i-check ta dire. Sir wala pa gid sir natapos. Wala pa. Mamudan. Oo. Sige pa Japon. May mga kita to sulod, mga personnel sang Bureau of Fire nga ato gid sa sulod-sulod. Kaga didto gid mamudan. Oo, didto gid mamudan nagasige pa kalayo kay diri sagwa ya makita ta nga nagaaso na lang. Mapping operation. Din. Okay. Kato bumudan, no, sa Bombo Ponds. Kato na to sa may area sang sagwa, no, ang president para wala ta ko pilagid ka kuan bala na din, no. Balay. Balay ang nasunog, no. Diri sa Prof Amor sa Braga Villamonte, diri sa syudad sang Bacolod, ari si ma'am. Kay na pagsulod to may mga nagkalalipong to mo, no? Bumbudan. Grabing aso. Puti ng aso, pero medyo kuan pa, no? Nagkalalipong ni na sa aso ni. Nautod si Bumbo Fons sa sininga matinuon nga sige pa ya ang timbusok sang aso, no? Hindi pa makabig nga fire out. May mga aso pagyapon makita sa palibot. May nalipong ko to kay siguro tungod man niya sa hingagaw niya nga dali-dali man kag nagapo-apo plus ang aso pagid. Tiyan mo to nga daw may nalipong. Pero aso naman lang subong daw hindi pa rin kagina nga nagadaba-daba gid ang kalayo. Balikan nato na sa piya kalinya si Bumbo Fons kag si Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Fons, please come back. Yes, sa Bombodan, no? Sa saling na, mapping operation na ginapatigan ni Subong, Bombodan, no? Ari ang Purok President kabisi kay Mamo. Purok President sang Purok Amor, no? Ma'am, okay, dali lang natawad din. Ani na si Ma'am? Oo, ang Purok Presidenta, di na? Okay. So, ari na, napulpos ang ato sa rin mga tapos sa contracts diri. Bombodan, no? So, grabe naman, nagbaha din Purok Bumudan, no? Sa tubig, no? So at least naway naman sang kulbaan, no? Nga mag-laptop, pwede ko magdako ring sunog, kay may kuwan no? Puti na ginang aso yung Bumudan, ay sa makita na nagadaba-daba kalayo, no? So, correct, no? Dito lang tanong din sa kuwan, ano si Kapitan, no? Romel? Flores? Okay. So, matanto tabi ito kay Kap, no? Kaya perting aso mo ba? Face mask ka na program. Yasulod pa no? Ang aso sa face mask mo yung bumbo no? Pare pa, may mga ido gali din nga no? Oo. Tap, good morning. Oo. Tap sa Bumbo Radio, Bacolod, lad kita sa Bumbo Radio, sa Bumbodan. Tap, anong initial nga pag-identifikan sa sunog? May ugtugin no sa tagpalamati. Actually, nang sugod ni sa balay. But hindi ta pagid matag detalye because gulat pa sa investigasyon sa atong Bureau of Fire, no? Kag initially, may report na almost 7 ka balay nang nalamon sa kalayo. Okay. Oo. So, 7 initial. Initial 7 ka balay. Wala na balaan kap kung ano ginang post ang
wala pa ginabalaan kay timulat kita sa investigasyon sa ato na Bureau of Fire. So, ang purok handicap, pila ang populasyon sa ninyo? Actually, kay Damo ni Birenter, the voter, Kalabanan, mahuman na siya sa mga light materials. Almost puno-puno ang ila mga balay, no? Kaya naparintahan na nila. But ang balay di suno sa aton na informasyon na baton, sa Purok President, di city kuno kabalay na diri. Okay. So, ano kuno subject for relocation na natin sila? Actually, subject for relocation will in fact na istoryata na ni sila together sa owner man diri na nagapakita man na siya ang tag-iya. They are on process, no? For relocation. Okay. So, that's why ang mga tabo, mas pinakasubo tagit, no? Kaya wala taman ni ginapabot ng mga matabo. Okay. No? So, why pagit initial nga individual ko pilang affected nyo? Ongoing kasubong, gintas ko na ang Purok President. Ang Purok President, nga ito man na diari mo sa barangay, na igkuaw na ang lista sa apektado sa sini na sunog. Okay. So may nagkala-injured kita ka? Insopa, doon naglain ng pamatsyag, kasi normal man gina, no? Tungod sa kakulba man, ara man subong nga aton, na Red Cross nga aton, mga different responding teams sa different barangays. Oo. Pero all accounted yung mga pumuloy, wala to may nabilin or trap? Initially, no, amo ng ilang bal na nakagawa na tanan. So, why di ko definite kung bala may nabilin pa or wala, no? Kay sige pasubong ang firefighting sa aton mga bumbiro kag gapasalamat kita sa ilaman kay kadasing sa paresponde nila. Oo, okay dira man nga lupis sa ari may station man disang bombero kap no. Yes sir, kag damo government so ginapasalamatan tagid ang tanan na nagbulig sa sini sa pagpatigayon sa pag-away sini sang kalayo kapag assist sa aton mga pumuluyo diri sa barangay Villamonte. So ang barangay automatic may ara na ihatag mo kap abi nga ma-assistance sa ila dinhi sila temporaryo karon pa tineron. Actually, gina-offer ko na sa ilang atong covered court as their temporary shelter. Then, ginapa-secure ko na ito subong ang mga relief goods na ton para may immediate din assistance matag to sa ila. Last day ka pa nang imo mensahe sa mga puluyo para nga at least makahalong kita bla sa o makalikaw kita sa mga sunog. Yes, gapanginyo ko sa pumuluyo sa barangay Villamonte na palihog lang gid no, i-secure tagid ang mga bagay na makatugas ang kalayo na hindi naton ma-antisipar no. Labi na kung may mga wiring kita dira nagkita ta na open na so ipa-check kag ang aton barangay willing sina ang aton barangay electrician magbulig na para at least mariglar na kag kung magtulog kita no labi na mga kingkin na bala or kandila so ipatyon tagid no so ang kutob na makatag sang peligro na makasunog palihog lang gid halungan tagid ang aton na panimalay na hindi masunog sa sina mga bagay. Kap, thank you, Gid. Kap, salamat, Gid. Salamat sa Bumbo Radio. Salamat. Si Kapitan Romel Flores, no, Bumuran, ari. Kantuan tabi niyo, ari doy, hi. Bumuran, may mga idok pa ni sila yung dala, ho. Duwa ka bilog, no? Sige, si ma'am. Mangkutote si ma'am. Live kita sa Bumbo Radio Bacolod. Sino nga ngalan mo ya? Michelle. Si? Michelle. Michelle. Ano pilido mo? Sator. Sator. Michelle Rosator. Okay. So, bali na din balay nyo gid di or nagarent? Dinamon sir. Balay gina dinamon pero wala kami agid na apektuhan gid yari kami ning sagwa. Oo, so bali nag-evacuate lang kamo. Nag-evacuate lang kami kay para safe man kami. Bala masunog ang balay basta safe lang kami. Oo, so bali may diya ko kung sa din nagaling gitong sunog. Ang bati ko kay no bogs ko no didto gid sa tunga. Mas tunga-tunga gid sang squatter bala. Dira ko nung anong sunog. Kilala mo na siya? Oo. Bogs? Sino to? Oo, si Bogs. Iya ngalan. Ngalan lang manabi ang ako na siya. Oo, okay. So, bali, ano ang may nabati? Ang kamong lupok o ano? Paano? Wala man, nagulpi lang man kami. Ano nga may aso na nga gada, nga gaitom. Kaya hari kami diyan na yun mo. Wala kami tuya sa sulod. Oo, sagwa lang kamo. Unang balay nyo? Unang kitaon? Aring kitaon lang, babaw dalong. May sticker. Okay. May ang babaw kusina. dalong. Oo. So, nagwa na lagi kamo, no? May kabataan kaya. Tigamusta na ni siya? Why masana? Ay, man. Check na sang Red Cross? Wala pa. Oo, why pa? Ilat lang kaso pa man ko gani kay gabusong ko. Gabusong ka? Dugay na kamo di guys, Star? Dugay na. Ano na kadugay? 11 years na kami di. 11 years na. Oo. So first time ni pala tabo mo na sunugan. First time niya nasunugan di kami. Okay, sige. So, aray na, kay sino na ido? Sino na ido? Imo na ido?
Ha? Yan na sang manghod ko. Okay. Oo. Pila na kabilog? Isa lang. Sino ngalan niya na? Si Mocha. Mocha. No, Mocha. May lang naka-survive si Mocha, no? Okay. Okay. So, ang mataya bumudan, survive ang ido. Duwan ni kabilog nga ido, no? Bumudan. Ang ilangan na survive, no? So, alin nanay mo ni? Ako yan, nagbisita lang. Okay. Okay, alis ka. Okay, smare mo? Abe, oo. Sige, kato ata bumudan si Kwanbe, si Bugs, ang tag-iyagid sang balay. Ang among ginalinan sang sang sunog. Oo, arisa? Ada si Bugs. Okay, dali lagid, no? Kaya daga... Oo, si Bugs, kuno ni, si Bugs. Okay, are. Oo, i-check tabi. Then, di si Bugs? Why na de? Okay. No, so ada na do panagiman bumudan na do panagiman control na guro na. Oo. Okay, dali lagi to kay ginakwanta ang pakita tabi. Adi na mataga chamber, amity, no? Bureau of Protection. Oh, okay. Oo, sige, dali lagi kay na-check na to na, no? Si Bogs daw budlay na sa pagitaon, bubudan kay gakuha na, no? Kasi kugin hindi kita penetrate to sa sulod kay medyo makuan pa, no? Madamol-damol pang aso bubudan pero makita naton ang kuan bala, no? Ang ining sitwasyon dire, no? Sang Purok Amor, no? Dire sa may bahin sang barangay Villamonte, no? So ang mga nagatalindog na lang tubla, no? Nga mga kuano, nga mga haligi, no? Mo ni makita naton diri sa gwa, no? Sa sila mga tinion, no? So meaning to city opos gid ya. No may ari diri sa gwa, amo ni napustuhan ko subong, no? Mga balay diri sa gwa, no? Bubudan, pero wa niya malabot, no? So kay ang sunog daw dito gini sa sulod, no? Nag luntad, no? Or nagsugod, no? To sa balay ni alias Bogs to. So dito niya sunog ako nagluntad ya Bumbo Daniel, no? So elagid, no? So ari naman ba mapumuloy lagi na pag-abot naton ti nagabayanihan man pero pag full force ang makatapos sa Bureau of Protection automatic bulig sa butong sang mga host bungdan, no? Sang kuan ano sang Bureau of Fire Protection, no? So ibalawon talang na karon no, kung ano ang mga latest nga mga impormasyon diri bubudan, no? Sa bahin sang sining sunog, no? Kano assessment diri sa ato sa makatapos sang Bureau of Fire Protection, no? Diri sa bahin sang sudad sa Bacolod. Ato kuno sa sulod, no? Si Bogs basig balikan niya patong balay niya bumudan. May tower pa di sang isa ka cell site. Bumudan laban-laban iyan ni ka dito ni Goray, no? Arigid sa tupad, no? Ang tower sang sining nasabit nga isa ka telecom, no? Telecommunication company, Bombo Daniel, no? So ang assessment karon Bombodan ikuan nato kay ang gym gin-offer naman to Kapitan Romel Flores kung ano ang makapaayo karon sa mga pumuluyo pero why na malabot nga balay probably daw dire ginam isa mga tener Bombodan. Pasa kay Bombo Grace Bombodan. Okay, Bombo Grace. Yes, Bamadan, susubong ginapatagay man sa gahapon ang pag-clear, no, sa sining sunog sa sulod kay wala pa gid nakita ang pagkadula diri sang aso, no, ara pa gid sa gahapon. Kaga ang tag-iya gid sang balay ato pa susulod. So tingwaan ta karon makuan sang detalye man kung paano nagluntad ang sunog. Susubong ari diri Bamadan ang mga medic man, no, lifesavers ang barangay Villamonte. Ang iban pagid nga nagbulig man, no, sa sining mga katawhan nga ra sa gwa. Kaga na interview na naman kagina ang pila ka mga nga na ano diri naka-star di pero layo ya sa sunog. So kagina may ara sa mga ginahapo at habal ba sa sulod sa ambulance bala, no? Ginadapatan pa sang treatment man no nga matag man sa ila kay pag abot dagit diri kagina magutok-utok di sa sulod sa amo ni ang sitwasyon sa gwa ya Bamadan, no? Bali ang ini nga area
nga damo sang balay nga nasunog bomodan layo-layo gid sa dalan no bali malakad ka papila ka mga meters mga more or less 50 to 60 meters ang imo sini nga lakton padulong sa sulod sang nagaikit nga balay so ang sagwa ti nakita tama may may Center Island bala bomodan no nalabyan diri sa Lopez Haina kag diri sa ginatindugan ta duwa ka mga dagko nga establishment bali sa likod sang dako nga establishment ni nga isa amo na ni dayon ang mga aring dako nga establishment ni namuno ko bomodan no kare ko sa tunga no kag amo na dayon ang mga kabalayan no diri sa Purok Amor kag subong ang aton diri nga mga host bomodan bisan diin lang gani nga direksyon ho ang ginagamit gid sa aton sa nga Bureau of Fire Protection. Mga pila ka fire truck ang ara da subong? Ang fire truck nga ari diri subong bomodan may ara sa gwa mo. So may ari man diri sa sulod gid sang area. So ako nga sa karon diri sa sulod sang area bomodan kung pila. Basta at least ang importante nga napalong man sa gilan ng kalayo wala na mag-transfer pa sa iban nga mga puluyan. Bumbo Grace. Okay. Sige. Bomodan. Go ahead. Kita ko di sa sulod gid na yon. Bali may ara sang more or less 4 to 5 fire trucks. Nagasunod na rin sila kay may parking area di sa sulod. So sila na plastar da zone amo na nila yun ang area sa nasunugan. Pag sagwa may ara pag isang fire truck no nga naga-tiner. Tapos subong ti ginahimo sa ni mga host sang fire truck? Wala pa, sige pa bomodan. Actually may mga tubig pa nga nagagwa sa sa mga host nga makita diri sa gwa na yon. Kaya ka sa penetrate sa sulod kay ka delikado kaikit ka dalan kag sandiin lang bomodan may gapang piskwit no. Muna so delikado gid. Okay, sige pero ang palibot daw nagaputi pa sa gapon sa aso, no? Kung ilang taon sa video daw pamatlangon daw kagahon. Yes, bomodan kagina tilay-layo naman tsura ni kay kagina grabe gid ang paglaptas ang kalayo. Susubong mamal ka nga lapit na lang gid ma-clear ang area no kay puti ng aso. Pero i-assess pa ni no bantayan ta kung pila gid ka mga kabalayan ang nagkasunog kag ang nasunog tayo mga kagina lapit lang gid sa guaan no dason palikod na siya no kay ang hangin siguro kagina bala ang direksyon sini palikod ja no amo na nga wala man na labot ang isa di ka shop natublang interview kagina lalaki Sir Arnel Bomodan kag ang iya sini nga balay kay ang hangin kagina lain ang direksyon subong nga ang hangin niya pakadto naman di sa apon no pakadto sa dalan Bomodan kagagibaloon taman kung ano ang ginhainan sini posible nga nabayaan bala nga nakasaksak abid ang mga appliances or kalabanan may electric fan so kanina wala ang tawo sa balay gid no nga una na sunog o ginutaran sa sunog bomodan. Amo na ganit kung may mga electric fan nga depektibo antes magbiya sa balay ihukson gid i-unplug gid. Oo, kag isa pa ikit-ikit kaguman sa light materials ang pagid na nga nagpadako. Kung bugris balikan kalenda namon, balikan talang kada daw pagka kay total daw okay naman daw para sa assessment kung ano kadako ang damage sa gintuga. So sining kalayo kag kun pilagid ka mga pamalay ang nasunog Bumbo Grace. Yes, sa Bomodan live kita no nag-report sa area sa Purok Amor, Lopez Haina, Barangay Villamonte, Kapot, Cebu, Pons, Espino. Yung si Bumbo Grace, sila nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Olubaton kag sumuman Bumbo Pons Espino. Kag tiamo ni under control na ang kalayo. Nagaputi na lang nga aso ang makita sa palibot. Magbalik kita banwa pagkalikad lamang sa pinaka-importante nga mapanumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 31, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong appointments sa pamahalaan agad ng isa sa publiko matapos may kumalat na fake appointment. Ang bagyong Gardo naman magbabago na ng direksyon dahil sa epekto ng papalapit na Super Typhoon Hinamnor ayon yan sa Pag-asa. Filipino priest itinalaga ni Pope Francis bilang Vatican's Catholic Education Body. Ang Department of Tourism naman hiling na aprubahan ang kanilang proposed 2023 budget para lalo pang mapalakas ang industriya ng turismo. Si Secretary Frasco naman sinabing 30% sa kanilang kabuang budget ilalaan para sa paglago ng turismo sa Mindanao. Samantala mayroong motor show sa bayan ng Tayug doon sa Pangasinan na uwi raw sa malaswang aktibidad. Local government unit sa naturang lugar, pumalag. Sa ating international news, ang pagpupugay mula sa mga matataas na leader sa buong mundo bumuhos sa pagkamatay ni Mikhail Gorbachev. At sa ating sports balitang NBA, pinagsusumite ng lingguhang COVID-19 test result ang mga players at staff na hindi bakunado. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sinabi po ng Malacanang na kanilang ginagawa na ang lahat para mailabas sa lalong madaling panahon ang pangalan ng mga individual na itinilaga sa posisyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ang pahayag ay ginawa po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles kasunod ng lumabas na ulat hinggil pa rin sa umano'y pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng naupos sa Bureau of Immigration and Deportation of BID na hindi naman pala totoo. Ayon kay Angeles, sa gitna ng hinihinging kumpirmasyon ukol sa appointment ng isang individual, ay sinisikap naman nilang tugunan agad ang mga katanungan na may kinalaman sa mga napapabalitang makakasama raw sa Marcos administration. Kapag may kumpirmasyon na itong si Press Secretary Angeles, ay dali-dali naman niyang ipagpabatid sa media ang balita matapos ang masusing proseso para isapubliko na ang isang impormasyon na may kinalaman pa rin sa appointment. Inihalimbawa naman ni Angeles ang kanilang ginawa sa isang nagpakumpirma hinggil pa rin sa sinabing may pinuno na sa BID na pagkatapos ng ilang pagtatanong sa PMS Office of the President at Executive Secretary ay napag-alamang wala naman palang ganoong appointment na nilagdaan si Pangulong Marcos at ngayon ay subject na ng investigasyon. Wala pang sinumang ligtas o off the hook sa kontrobersyal na Sugar Import No. 4 kabilang na si Executive Secretary Vic Rodriguez. Ito ang inihayag ni Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel. Ayon pa kay Pimentel, pangalawang hearing pa lang ng Blue Ribbon Committee bukas sa naturang isyo kung saan ay may mga gusto silang maliwanagan kay Rodriguez. Matatandang hindi pa ito natanong sa nakalipas na pagdinig dahil kinailangan itong bumalik agad sa Malacanang para sa cabinet meeting. Ayon pa kay Pimentel, may mga gusto siyang maliwanagan kay Rodriguez ukol sa kanyang naging testimonya kung saan kanyang i-double check ang ilang mga detalye at pangyayari. Gayun din gusto niyang maliwanagan ang interpretasyon sa inisyo niya sa memo kay dating Agriculture Secretary Leocadio Sebastian. Matatandaang sinabi ni Sebastian na sa naturang memo na inisyo ni Executive Secretary Rodriguez noong July 15 ay binigyan siya ng otoridad na pumirma sa dokumento sa pangalan ng Pangulong Marcos. Ipinanukala ngayon naman
ni Senator J.V. Ejercito na isailalim muna sa kalahating buwan na trial period itong Non-Contact Apprehension Policy o NCAP bago ito ipatupad ng mga lokal na pamahalaan sa publiko. Ang pahayag ng senador ay kasunod na rin ng pagpapalabas ng Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO laban pa rin sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy sa ilalim ng ilang lungsod sa National Capital Region. Sinabi po ni Ejercito na bilang dating alkalde ay nauunawaan niya ang intensyon ng mga mayor sa Metro Manila na maisaayos at gawing moderno ang pagpapatupad ng mga batas trapiko para maiwasan ang korupsyon. Gayunman dahil bago pa lamang anya ang konsepto ng programa ay hindi pa pamilyar ang lahat dito ay dapat muna itong idaan sa trial period. Ayon sa mambabatas, ito ay para magkaroon muna ng sapat na information drive tungkol pa rin sa programa at maitama ang ilang glitches o kamalian sa sistema. Nagpahayag naman ng suporta ang ilan pang mambabata sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema hinggil sa pagpapatupad yan ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa mensahe ni One Wider Party List Representative Bonifacio Busita, sinabi nito na good news ang TRO para sa mga motorista. Anya sa pamamagitan nito ang ilan sa mga maling sistema na lalong nagpapahirap sa mga motorista ay mabibigyan muna ng kaukulang atensyon at solusyon bago tuluyang ipatupad ang NCAP. Pinasalamatan din ito ang Supreme Court sa mabilis na pagtugon sa problemang idinulog ng mga motorista sa kanila. Pinuri din ni Albay Representative Joey Salceda ang hakbang ng Korte Suprema. Ani pa ni Salceda, dahil sa TRO ay mapuprotektahan ang mga motorista na hindi na maagrabyado pa ng pulisiya hanggang sa marisulba ang legalidad nito. Dapat naman anyang gamitin ng transport agencies pati ng Department of the Interior Local Government ang TRO upang bumuo ng mas malinaw na panuntunan para sa NCAP. Samantala itong bagyong Gardo ay magbabago na raw ng direksyon dahil sa epekto ng papalapit na super typhoon naman na si Hinamnor. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Antabayan na natin Bombo Gerald, Bombo Jane, sapagkat sa mga susunod na oras, unti-unti nang magkakaroon ng pagbabago ang galaw nitong bagyong Gardo. Na sa kasalukuyan, pinapakita natin itong dalawa kasi yan, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung weather system na ating sinusubaybayan. Itong mas mababa at mukhang kalat-kalat na ulap, ito yung bagyong Gardo. Abang yung nasa itaas na parte naman, yan yung bagyong tatawagin nating Super Typhoon Henry na ngayon ay ginagamit natin yung international name na Hinamnor sapagkat ito'y nasa labas pa ng Philippine territory. Pero unti-unti na siyang lumalapit dito sa boundary. Yung kulay pula na linya ay indikasyon yan ng Philippine Area of Responsibility. At pagka nakapasok na dyan, saka lamang magiging epektibo yung paggamit natin ng local name na Bagyong Henry. So, as of now, may mga epekto dito sa Pilipinas, hindi man direkta, galing dito sa dalawang bagyo na ito, pero unti-unti may mga pumapasok na epekto niya. Katulad na lamang ng red lightning alert dyan sa Paliparan, dyan sa Ninoy Aquino International Airport, kung saan bahagyang natigil yung operasyon ng NAIA at nito ngang alas 11:12 ng umaga ay ibinaba sa yellow alert yung lightning indicator dyan. Ibig sabihin, balik na sa normal pero kinakailangan ng iba yung obserbasyon bilang parte ng pag-iingat. Napakadelikado kasi sa mga eroplano pagka may matitinding pagkidlat sa area na yan. Kaya naglalabas ng alerto ang Pag-asa at ang Department of Transportation para na rin parte ng mga pag-iingat. Samantala, dito sa binabantay nating dalawang bagyo, may mga paliwanag pa dyan ang Pag-asa. Narito ang tinig ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. So ito po as of 10 a.m., itong si Tropical Depression Gardo is nasa layong 1,065 kilometers sa may silangan niya ng extreme northern Luzon. So makikita natin, itong kaulapan ng dala ng Gardo ay masyado pang malayo sa ating bansa para magkaroon ng direct effect. Ngunit yung extension ng kaulapan
Itong trough nitong bagyong Sigardo ang nagdudulot ngayon ng mga kaulapan at pagulan dito sa may Luzon area, specific dito sa may western section ng Central at Southern Luzon, including Metro Manila. Then may mga southwest winds tayo o mga signature ng southwest monsoon over the western section of Visayas. So ito yung nakikita natin na nagiging epekto lamang nitong Gardo, ngunit wala pa rito direktang epekto. And as of 10 a.m., ito ang Gardo ay may hangin na aabot ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at 70 kilometers naman ang kanyang pambugso. Ito ay kumikilos ng northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. So, ang nangyayari kay Gardo ay kumikilos pa rin ito papalayo ng ating bansa at dahil doon sa maliit na distansya nitong dalawang bagyo ay possible na magkaroon ng binary o tropical cyclone binary interaction o nag-i-interact yung galaw ni Gardo dito kay Hinanon na nasa as of 10 a.m. ay nasa 980 kilometers northeast ng extreme northern Luzon. Nag-maintain ng kanyang intensity at 195 kilometers per hour near the center and gustiness na aabot ng 240 kilometers per hour. Ang bahagi ng pahayag at pangpaliwanag pa ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. At sabi nga niya, yung binary effect nitong dalawang bagyo, ibig sabihin ay naapektuhan yung mas mahinang bagyo ng mas malakas na super typhoon Hinamnor. At sa mga susunod na oras, hihina na itong bagyong Gardo na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at posibleng maging isang low pressure area na lamang. Habang lalo namang mag-iibayo ang lakas ng hangin nitong bagyong Hinamnor na pagka nakapasok, baka mamayang gabi nasa loob na yan ng Philippine territory itong super typhoon Hinamnor at tatawagin nating bagyong Henry at kung ang kanyang lakas ay mananatili sa 195 kilometers per hour ay hindi pa yan super typhoon sa pag-analisa ng Pag-asa DOST sapagkat dito nga sa Pilipinas ay nasa 200 kilometers per hour ang barometer, kumbaga ang indicator na isa ng super typhoon ang naturan sama ng panahon. So iba kasi yung measurement ng Japan Meteorological Agency. Pagpalo nito ng 185 kilometers per hour, isa na siyang super typhoon. At dito sa Pilipinas, hindi pa yung super typhoon Bombo Gerald sapagkat magkahiwalay yung magkaiba ang measurement. Ganun din ang Joint Typhoon Warning Center ng Estados Unidos. Iba rin naman ang kanilang paraan ng pagbilang ng lakas ng isang sama ng panahon. Bombo Gerald? Anong oras asahan papasok ito at malaki ba yung epekto niya na dito sa kalupaan, Bombo Dennis, pag pumasok sa teritoryo ng Pilipinas itong naturang sama ng panahon na yun, Bombo Dennis? Ang tinitingnan natin dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, nakikita natin, unti-unti may epekto na siya, hindi man direkta. No? Kung mababanagan ng ating mga taga-subaybay, ito yung trough, itong nakikita natin, yung parang extension niya, ito yung trough ng naturang bagyong Gardo. Pero hindi siya direkta na pasok doon sa sirkulasyon ng bagyong Gardo. Ito'y extension, mga kaulapan na kanyang nahihila. So indirectly, may epekto yung sama ng panahon, pero yung mismong sirkulasyon niya ay hindi tatama sa lupa. Yun yung good news dyan. Kahit alin dito sa dalawang bagyo, hindi siya direktang magla-landfall o dadaan sa landmass ng alinmang parte ng ating bansa. Pero yung paghatak ng mga ulap na nandito sa parte ng West Philippine Sea at iba pang parte ng malapit sa Pilipinas, mangyayari yan. Kaya kung tatawid dito sa ating landmass, ay malaki ang tsansa na tayo man dito ay ulanin pa rin, Bombo Gerald, sa mga susunod na araw. So ang tinatanong mo ay tungkol dun sa oras ng pagpasok ng super typhoon Hinamnor. Yan ay posible mamayang gabi. Kaya antabayan na natin sapagkat bibigyan ng local name na Henry ang naturang sama ng panahon. Sana hindi na masyadong magkaroon ng malakas na epekto dito sa Pilipinas, Bombo Raymond, Bombo Dennis, lalong-lalo dyan sa Northern Luzon na panahon na ng anihan din ng kanilang mga produktong palay sa kamais dyan, Bombo Dennis. Yes, actually Bombo Gerald, kung direkta, wala talagang direktang epekto ito sapagkat kagaya ng ating binabanggit, hindi siya dadaan sa ating kalupaan. Pero siyempre, dahil nga super typhoon ito,
hahatak ito ng mga kaulapan na maghahatid naman sa atin ng mga pag-ulan pa rin at yung kanyang extension o yung parang buntot ng isang bagyo, ayan naman ang tatama sa ilang parte pa ng ating bansa. Lalo na dyan sa extreme northern Luzon dahil nga doon sa direksyon ng super typhoon, ito'y lalapit pa ng husto dito sa may Taiwan area. Yung Taiwan, konting usad lamang. Batanes, Taiwan, magkakalapit na yan, Bombo Gerald. Kaya anumang tatamang sama ng panahon dyan sa Taiwan, kahit papano maapektuhan yung ating mga kababayan. At yung pagtaas ng alon, yung gale warning, magtataas din ng abiso ang Pag-asa at maaaring magdeklara din ng signal number 1 kung kakailanganin pa dahil nga dito sa bagyong Gardo. Pero yung sa super typhoon, obserbahan pa natin, Bombo Gerald, sa mga susunod na oras. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroon daw motor show doon naman sa isang bayan sa Pangasinan na uwian sa malaswang aktibidad. Agad pumalag ang LGUs doon. Sa ating international news naman, pagpupugay mula sa mga matataas na lider sa buong mundo bubuhos dito pa rin sa pagkamatay ni Mikhail Gorbachev. At sa ating sports balita naman na pinagsusumiti na itong mga NBA players maging mga staff ng lingguhang COVID-19 test results. Lalo na po yan yung mga hindi bakunado. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaasa ngayon itong grupo ng mga taxi operators na aprubahan na ng pamahalaan itong kanilang kahilingan na taasan din yung kanilang flag down rate. Inihayag ni Philippine National Taxi Operators Association of President na si Attorney Jesus Manuel Suntay. 3 buwan na ito nakalipas simula nang ipinabot nila ang nasabing kahilingan. Naghihintay pa rin sila ng desisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kaugnay ng iminungkahi na 20 piso na increase sa flag down rate. Kapag ito ay maaprubahan, magiging nasa 60 piso na po itong flag down rate sa mga taxi. Sinabi po ni Suntay na kailangan talagang taasan ang itong flag down rate sa taxi, itong naturang flag down rate dahil sunod-sunod na rin ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa kanya, ang limitadong operasyon at mga pasahero sa panahon ng pagpapatupad ng ilang paghihigpit sa liwanag ng pandemya ng COVID-19 ay nakaapekto rin sa industriya ng pampublikong sasakyan. Inaasahan anya nilang tataas pa itong presyo ng gasolina sa pagsisimula naman ng tinatawag na bear month. Samantala, itinalaga naman ni Pope Francis bilang consultor ng Vatican Dicastery ng isang Filipino Jesuit priest. Ito anyang oversees mga Catholic schools, university at institute of higher education sa buong mundo. Siya si Father Jose Kilong-Kilong, ang dating Pangulo ng Loyola School of Theology. Maglilingkod siya sa loob ng 5 taon. Si Father Kilong-Kilong ay isang theologian na may licentiate at doctorate sa espiritualidad mula sa Pontifical Gregorian University sa Roma. Habang nag-aaral, nagtrabaho siya bilang Regional Secretary for Asia Pacific sa Jesuit General Curia sa Roma. Siya ay kasalukuyang administrator ng Mirador Jesuit Villa Retreat House at Eco Spirituality Park sa Baguio City. Ang Vatican's Congregation for Catholic Education ay isa sa 9 na congregation ng Roman Curia. Ang kasalukuyang superior sa dicastery ay ang prefect nito na si Cardinal Giuseppe Versaldi, Monsignor Angelo Vincenzo Zani, Secretary, at Father Frederic Becina, FSO Undersecretary. Sa mga sandaling ito po ay tunguhin muna natin itong kamera sapagkat itong Department of Tourism daw hiling na aprubahan ang kanilang proposed 2023 national budget. Nandoon si Bombo Annalise Soberano.
Sumalang na ngayong araw ang Department of Tourism para sa kanilang budget briefing and deliberation. Umaasa si Tourism Secretary Cristina Frasco na maaprubahan ang kanilang budget proposal para sa taong 2023. Sa presentation ni Secretary Frasco, ibinahagi nito na kabuuang 3.5 bilyon ang piso ang inaprubahang pondo ng Department of Tourism at attached agencies nito para sa susunod na taon mula sa original proposal budget na 12.2 bilyong piso. Ayon sa kalihim, ang pondong ito ay gagamitin para palakasin pa ang industriya ng turismo upang maging isa sa major economic pillars of recovery mula sa pandemya at may pakilala ang Filipino brand salig na rin sa pahayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address. Nasa 3.2 bilyon pondo naman ang para sa Office of the Secretary ng Tourism, 59.7 million ang para naman sa Intramuros Administration, 198.9 million pesos naman para sa National Parks Development Committee at 9.5 million naman para sa Philippine Commission on Sports Scuba Diving. Kabilang naman sa 7-point agenda ng Department of Tourism para mapabuti ang industriya ng turismo ng Pilipinas sa iyong improvement sa tourism infrastructure at accessibility, digitalization at connectivity at pagpapalakas sa domestic tourism. Ibinahagi rin ni Frasco na simulang February 10, 2022 kung kailan binuksan muli sa foreign tourists ang leisure travel sa bansa. Hanggang August 28, umabot na umano sa 1.352 million pesos, 352 million ang mga dayuhang turista ang bumisita sa bansa at inaasahang tataas pa ito hanggang 1.7 million sa pagtatapos ng taon. Kapwa naman isinusulong ni na Minority Leader Marcelino Limbanan at Albay Representative Edsa Lagman na maitaas ang pondo ng Department of Tourism lalo na para sa mga infrastructure development. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang budget deliberation para sa naturang ahensya. Ngayong hapon naman, bandang 1:30, sasalang naman para sa budget briefing and deliberation ang Department of Foreign Affairs. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Agriculture, meron din silang posisyon dito pa rin sa sinasabing kakulangan ngayon sa supply ng asukal. At nasa linya si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, naniniwala itong Department of Agriculture na hindi artipisyal itong nararanasang kakulangan sa supply ng asukal dito sa ating bansa. Sinabi ito ni DA Undersecretary Domingo Panganiban, batay aniya sa daan-daang sako ng mga asukal na nadidiskubre sa ilang bodega dito sa Pilipinas matapos ngayong isinagawang inventory ng BOC, DA at DTI ukol dito. Aniya, ang natuklasang mga sako-sakong asukal na ito ay patunay lamang na hinuhoard ang mga asukal sa bansa na iniimbak-alang niya ng mga traders. Dagdag pa ni Domingo, sakaling mapatunayan na mayroon ngang hoarding na nagaganap sa supply ng asukal, ay kukumpiskahin ito ng gobyerno at saka naman ipapamahagi sa mga supermarket at sellers para naman maipagbili ito sa mas murang halaga. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DA Undersecretary Domingo Panganiban. Nakita naman natin sa investigasyon ginagawa ng Department of ng Bureau of Customs, ng SRA at ng DA, na pati ng DTI, na maraming asukal na nakikita sa Quezon City, San Jose del Monte, Pampanga, meron pa sa Pangasinan, sa Misamis Oriental, sa Bukidnon. At ito ay nagpapatunay na hindi artificial yung kundi talagang hinohoard lang yung ang ating mga asukal na naka-stock na binili ng mga traders. Nagawa pa ng customs yung kanilang inventory and ibibigay ang kay Secretary Rodriguez ng Executive Secretary natin para matingnan kung anong gagawin ng gobyerno para mapabilis ang pag-distribute natin ng asukal sa buong bansa. Siguro, ikukumpiskate yan
at i-distribute sa mga supposed to be supermarkets and small sellers para maipagbili sa murang halaga. Yan yung bahagi na naging pahayag ni DA Undersecretary Domingo Panganiban. Matatandaan, Bombo Gerald, Bombo Jane, na kamakailan lang ay mayroon ngang nadeskubring 57,000 na sako ng mga imported na refined sugar yung mga tauhan ng Bureau of Customs sa isang bodega dito sa Quezon City. At live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Katatapos lamang po na inanunsyo ngayon ang mga nanalo dito sa prestigyosong Ramon Magsaysay Awards para sa taong ito. Ang Magsaysay Awards ang itinuturing na Asia's Premier Prize at highest honor na inihahalintulad po yan sa Nobel Peace Prize. Kabilang sa kinilala ang kanilang kagalingang liderato at pagkilala sa pagtulong sa kapwa ay sina Sotiara Chim mula yan sa Cambodia, isang psychiatrist at mental health advocate. Si Tadashi Hattori naman na isang Japanese ophthalmologist at humanitarian na nagbigay ng libreng operasyon sa mata doon po sa Vietnam. Mula naman sa Pilipinas ay si Dr. Bernadette Madrid na isang pediatrician na nagsusulong sa karapatan ng mga bata at proteksyon at kumakalinga sa mga inaabusong mga bata sa iba't ibang lugar dito sa bansa. Habang special award naman itong 2022 Ramon Magsaysay Awardee for Emergent Leadership ay napunta kay Gary Benchegib ng Indonesia. Si Gary ay isang Frenchman na ang misyon ay ang paglilinis sa marine plastic population or pollution doon po sa Bali, Indonesia. Samantalang mga nanalo sa annual Ramon Magsaysay Awards ay tatanggap ng certificate. Itong medalyon at cash prize po nakatumbas ng 2.8 million pesos. Samantala naman, motor show sa bayan ng Tayog sa Pangasinan. Nauwi sa malaswang aktibidad ang LGU Pumalag. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Nagmistulang boat show ng mga hubad na kalalakihang nagsasayawan ang sana isang motor show sa isang gymnasium sa Tayog sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Anastasio Sibayan Jr., ang siyang officer in charge ng Tayog PNP na naihain na ang mga kaso sa dalawang organizers maging sa 5 mga mananayaw na makikita sa viral video. Makikita sa isang nakunan na video ang 5 lalaki na isa-isang nagtanggal ng kanilang mga damit habang sumasayaw. Agad naman umano silang nagsagawa ng investigasyon base na rin sa direktiba ng pamahalang bayan kung saan 3 sa mga mananayaw ay residente sa kanilang lugar, habang ang 2 pa ay patuloy pa nilang tinutumbok. Pawang mga nasa hustong gulang naman umano ang mga ito, kung saan ang pinakabatang sangkot ay 19 anyos. May mga natatanggap din anyos silang ulat na nagmula sa mga manonood ang nag-alok ng premyo na abot sa 15,000 pesos sa mananalong dancer. Sa nakausap po natin, yung mga dancers at saka yung organizers, ayon po sa kanila, naging parang TikTok challenge pa daw yung simula. TikTok challenge po. Then nagkantsawan, tinanong po namin kung nakainom sila, pero hindi po sila sumagot. 3 beses po namin tinanong yung mga bata na nagdancer. Pero ang sinabi lang nila is inamin nila yung ginawa nila na pagsayaw. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Pantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Bumuhos ngayon ang mga pagpupugay mula sa mga matataas na leader sa buong mundo kaugnay sa pagkamatay ng huling Soviet leader na si Mikhail Gorbachev.
Ang dating kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si James Baker ay nagbigay pugay kay Gorbachev at sinabing mamimiss ng mundo ang kanyang impluensya sa mga international affairs. Kahit ang mga EU leaders ay nagbigay pugay din kay Gorbachev. Sinabi ni French President Emmanuel Macron na ang commitment to peace in Europe ni Gorbachev ay nagbago ng ating common history. Naglabas naman ng payag si UN Secretary General Antonio Guterres na nagpaparangal sa one-of-a-kind statesman na nagbago sa takbo ng kasaysayan. Anya, mas maraming nagawa si Gorbachev kaysa sinumang individual upang maisakatuparan ang mapayapang pagtatapos ng Cold War. Inihayag naman ni European Commission President Ursula von der Leyen na hindi malilimutan ng Europe ang ligasiya ni Gorbachev. Nagpaabot naman si Russian President Vladimir Putin sa kanyang pakikiramay sa pamilya nito. Nauna nang inanunsyo ng Central Clinical Hospital na namatay ang 91 anyos na si Gorbachev dahil sa kanyang dinaramdam na severe at prolonged illness. Nakatakda siyang ilibing katabi ng kanyang asawa na si Riza sa Novodevichy Cemetery doon sa Moscow. Bombo Sports News. Naglabas ngayon ng mandato ang NBA kung saan inatasan ng mga players at team personnel na magsumite ng lingguhang COVID-19 test result ang mga hindi pa nagpapabakuna. Ang naturang direktiba ay ipatutupad sa pagsisimula ng bagong season ng NBA na aarangkada sa buwan ng Oktubre. Nilinaw naman ang NBA na hindi na kailangan na magsumite ng testing result kung saan ang isang player na hindi bakunado ay kagagaling lamang sa pag-recover mula sa COVID-19. Ang naturang bagong mandato ng liga ay pinaburan naman ng National Basketball Player Association. Kung maalala noong nakalipas na NBA season ay naging malaking issue pa rin yung hindi pagpapabakuna ng Brooklyn superstar na si Kyrie Irving na maraming pagkakataon na hindi pinayagang pinalaro lalo na kung home games doon po sa New York. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Join Buna. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayanan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 33 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa aton nga pagbalik Banwa, manginakupod naton ang chairman sang board sang Murcia Water District, si Mr. Edgardo Alcantara. Ibalo naton ko na lang latest update sa transaksyon sa tuha sang Murcia Water District kag Bacolod City Water District and Prime Water sa ginahingyo karon sang Basiwa Prime Water nga mangayo sang ayuda sa Murcia Water District nga masuplayan sang tubig diri ang Basiwa para makaangkon sang tayuyon nga supply. Kay ginako na kaginbato na sa Basiwa ang kapalpakan nga pagkontrata sa ila sa nga Bacolod Bulk Water Incorporated nga wala makadeliver sa ang tubig nga kinahanglanon. Kaya amo ni ang problema lang man diri mo sa Basiwa, ang problema Banwa sang mga pumuluyo ang kakulang sa tubig. Wala naman sa iban kakulang sa tubig kag ang ining tubig nga lubog. Ti siling ganito sa nagligad to ni Munadi Hardin nga amo ang general manager karon sa nga Basiwa. Sinya nagalubog na sakit tungod nga kulang ang tubig nga nagailig sa sa tubo. Nagalubog. Titanon tabi ko mangin supisinte na ko madula ng pagkalubog. Tiari naghana na ini Banwa nga matapos na ang ang kontrata nga magpirmahanay na kaya may tayo na kita nga supply sa tubig. Tiyan mga nagapapapil dira, ilabi na gid sa office of the city mayor nga problema kuno ang inyong reklamo batok sa Basiwa ipadangat sa iya ti way niya biring, no? Kay ang natabo ipadangat lang ang reklamo to sa kay Mayor Albi Benitez, tapos pagbaton siya ng opisina iditso niya man gyapon turnover sa Basiwa ti kundi ang tawag sina ginago, minangloy. Oh, why man sa may ginatang nga solusyon?
ipadala ang sulat sa iyang opisina kay pagkataang reklamo tapos pag-abot sa pagbaton siyang opisina duso malangli sa basiwa kundi inintuanay in the dark ang guwa niya. 35 minutos sa kaligid sa tayong alas 12. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000 pesos. Ikalawang hatag! 2,000 pesos. Ikatatlong hatag! 3,000 pesos. Ikaapat 4,000 pesos. Ikalimang hatag! 5,000. Ako si Rubini Binyas, taga Barangay Kabog, Bacolod. Ako nagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 gipak sa week 4 station draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Madamo gid nga salamat. Madugang ko bakal sa akon baligya sa Tiangge ang nadagaan ko. Inta na kamo para kamo man sa dason magdaog. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM is all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan hagod nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
partihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga Pabalik na mga kabyanan sa ato nga pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 9 minutos sa nakaligad o kung na nabilin kag magadangat na kita sa tagna nga launa sa hapon. Mangin kaupo na naton, wala pa si Mr. Edgardo Alcantara, ang chairman sang board sa Murcia Water District. May man niya Murcia Water District kay wala niya ginintran sang pribado nga kumpanya. Murcia Water District government-owned and controlled corporation under sa GOCC. Tindo ka namin man lang sila yung pagpalakat kag bastante man ang supply sang ilang nga tubig. Bastante ang supply. Huwag reklamo yung mga pumuluyo. Tayo yun. 24 hours a day, 7 days a week. May manami nga tubig sila yung nga nagatubod sa ilang nga gripo. Kag wala sila naga-experiensya sining malubog nga tubig. Nga kung kaisa daw kape, daw tsaa, daw hindi mo maintindihan. Kung isa daw tsokolate man. Tisiling ni Munadia Hardin, ang general manager sang Basiwa, nag-experiensya gid muna kay tungod na sa kakulang sang tubig nga nagaagwasa sa mga tubo nga nagaagi sa linya sang tubo nga nagapakadto sa tagsa ka mga pamalay. Kag ang kakulang sa tubig kung kaisa kagahon lang gatubod pagka alas 6 liwat mo pagpabri sa gripo daw gapuswak na lang daw patob lang puswak ka bumbolito gamon na kaya tapos agagwa sa gripo hangin na lang imbis nga tubig hangin gakasalaan pa gani kung isang ang Basiwa nga vulcanizing shop. Kay imbis nga ang balding imo nga saluron kanyuto sang interior ang imo nga ituon sa gripo. Hangin ang gagwa mo, banwa. Damo ning problema, naging problema sa mga katawhan. Halin pa sa nagliligad nga mga tinuig, nagligad pa nga administrasyon, Bing Leonardia, ginbusla ni Monico Pintivilla, nagbing Leonardia liwat,
subong Albi Benitez, amo gyapon ang problema. Tubig. That's why nga sa nagligad sang discuss nato ng ini nga problema, tingin ako naging man sang general manager sa Basiwa nga palpak ang kontraktor nga una. Ang una nga kontraktor o kunang tugyanan naton nga mag-provide sang sufficiente nga tubig, bulk water supply, bumulito may mga kwan kita da sa ang Basiwa. Ang gintugyanan naton nga Bacolod Bulk Water Incorporated, palpak sa ilayang nga ginpromisa nga mag-deliver sang kinahanglan nato nga tubig. That's why nga bisan pa nga nakakipagkontrata na kita sa ila, bisan pa nga may ara na kita bulk water supplier, hindi gali bulk water ang masupply, container gali sang tubig, water container ang masupply sa Bacolod Bulk Water Incorporated. Amo na nga nagproblema sa gyapon. Until nga nagpungko si Albi Benitez bilang mayor sa siyudad sa Bacolod, tama lang gyapon ang problema. Wala sang kinalain, nagbiya na si Monico Pintivilla, nagbiya na si Bing Leonardia, kaaga subong si Albi Benitez. Tubtob nga naglabot sa punto nga may himo nga pamaagi ang City of Bacolod nga kuno dito mag-forward sa complaint ang mga katawhan sa opisina ni Mayor. Tinaglaom kita nga kung ma-forward ditong problema, si Mayor na mismo hambal dira nga tiya mo ning solusyon sa problema nyo. Kaya pinsar kita nga ako yung responsibilidad mo nga siya ipadala nyo ang complaint diri sa aton sa opisina. Di pagpadala sa complaint to, mga around 200 ka mga complaints ang naglalabot sa opisina ni Mayor Albi Benitez. Kagigo na ito na ibaluan nga, tanan to nga mga ginpang-forward nga mga reklamo, ay gin-forward man nila dayon sa Basiwa man. Way mga niguro ni may isa-isa basa ni Mayor Albi Benitez kung anong reklamo sa mga katawhan, gin-forward sa Bacolod City Water District. Siguti ano pa niya nga nag-agi pati sa Office of the City Mayor. Kaya ang problema, ang reklamo dito man ito gapon ipasa sa opisina sa Basiwa. Ano ni, basketball? Dribble, pasa-pasa bula? Shoot? Basketball. Basketball. Ang sesaya mag-basketball. I-shoot mo na ang ball. Dribble, pasa-pasa, isa malang padulungan, Basiwa. Tapi diretsyon tanay subong, direktanay kita banwa. Sa aton nga mga kuturan na nga, madugay na nga nagasuffer, sa kakulang sa supply sa tubig. Diretsanay kita subong. Kaya nagsiling man ang general manager sa Basiwa nga, makontrata kita sa Murcia Water District, pero tinagligad pa itong bulan. Abi, tutuod kita subong, abi, kung anong yambal ta, tuturon ta. This time, ari na sa Piagalinya, ang chairman sang board sa Murcia Water District, si Edgardo Toto Alcantara. Sir, mayong hapon. Hello, sir. Mayong hapon man. Okay, si Bumbo Daniel, sir, sa Piagalinya. Sir, ano ang update subong sang hindi ba daw may transaksyon ang Bacolod City Water District ang Murcia Water District nga daw kamo na ang mag-augment sang supply sang tubig diri sa amon? Actually ginakuha na namon subong, ginaproseso, gahulat kami subong sang ma-finalize namon ang contract agreement namon sa Basiwa, no, para once ma-finalize na siya, muna na dayon ang pagkuha naton. In response man sa ginaayo sang mayor sang Bacolod nga kung pwede makakuha sila kay the only malapit nga source para sa Bacolod amo ang Murcia, no, kag dason actually sa subong we are supplying Bacolod right now with our excess water. Okay, no? Nagsugod ina sang makita nila actually nga ang amon pipes dira sa may Tanduay Dampi nga it's a spring water actually sa pipes nga ginaula lang namon da sa suba. Uy. Sang kwan, no.
So nakita nila ang source kay hindi na namon masira, kay kung isira namon may ang pressure makinuwan mag-backflow sa amon, maglinupok ang amon pipes kay tungod nga gravity kag nadalman na daang sa Tanduay Dampi, so ginaula na lang. So nakita sa Tanduay, gintakdan nila. So that would be the first nga nagkuha kami isang contract sa ila nga gin-supply namon ang excess water namon. So in response naman sa ginaayo ni Mayor Albi nga kung pwede kay ang pinakamalapit nga source ang Murcia, so ginaplano namon nga once nga ma-finalize namon sa Basiwa, siguro i-disclose man na after nga ma-finalize na namon sa Basiwa ang amon contract, no? Ang amon nga contract sa Basiwa kung how many MLD ang kinanlanon nila nga supply, kag kung ma-finalize na mabalaan nyo na tanan. Okay. Hello sir, hindi ba daw dugay na ni nga transaction o daw dugay na ni nga negotiation ang pag-supply ninyo sa tubig diri sa Basiwa, sir? Oo. Ang saan mo pa ganun nag-start ang negotiation? Actually, ang gina-supply kami dira sang kuan pa, hindi lang ko kuan gid sa pizza, pero I think it's almost a year or two nga naghahatag na kami da sang supply sa Bacolod. Pero ang kuan niya, ang ginapangayo nila nga more nga supply ginaano pa namon ina sa kuan kay it's a big expense na ginalantaw nga hindi na masarangan sa district, no? So ginaano na namon nga kung amo na nga sa subong amo lang na ang excess lang da ang ginagkuan namon, pero sa kuan ni Mayor last time sa iya inaugural speech na naghambal sa nga ang pinaka source nila is Murcia. So ginakuanan namon nga kung makuha namon ang kagasturyahanay kami sang Bacolod sa Basiwa nung ang parte gid sina sang contract, suppliers contract, nga once ma-finalize man namon ang kagmadihon namon kung sabihin kami actually may source, damo isang source diri sa Murcia, pero amo lang na nga once nga ma-finalize inang suppliers contract, mapangitaan namon sang may maobra sina. Siguro sa akong pag-intindi naguot ka mo da sa bahin sang presyo na isang tubig. Kay basta taas-taas ang inyong hatag nga presyo kag masyado naman kanubo ang gusto sa nga Basiwa. Actually, ang amon sina is bulk supply. So, ang presyo sina barato na gani kay it's only nag-umpisa kami at 12 pesos. No? So nagkuan kami nga nag-ayo sila, nagkuan kami nga tungod sina may mga expenses man nga para man nga maano man namon bala diri man sa amon sa Murcia, nga ginpeg na namon sa 15 pesos ang MLD, no? Amo na siya ang amon nga gina-supply dira. At 12 pesos ang bulk supply. Okay, 15 pesos. 15 pesos, I mean. Pero ano ang Basiwa, ano naman ang ilayang ayo, sir? Pila yang ilayang ang ilang offer nga pagbakal sa inyo sa tubig? Actually, nagkuan na kami. We have a compromise agreement na nga nagsugot na sila sa amo na nga presyo sa 15 pesos. Okay. So kung matigayon nga matapos tabi magpermanay kamo sang kontrata kag ihambal na abi nila ang kung ano kadamo sang tubig ang kinanglanon sa Bacolod, kung pinaman ka million liters a day na nga tubig ang kinanglanon nila, sa nahasili mo na galigina do kadamo kamo sang source, pero itap nyo pa na ang source sang tubig, bali hindi ya siling nga masupply na lang kamo den diretso base sa inyong existing nga mga linya. Yeah, sure. Kay may ang posible sina nga kung mag-supply gid man sa ila, that would be a surface water source. Kay tungod sa dire we're so gakuan man kami nga we're so blessed nga dire sa Murcia nga because of the two protected areas, the Northern Negros and the Mount Canlaon, kag kami ang tributaries ng Bago River, kadamo siyang tributaries.
So most likely makuhaan namon is surface water nga ma-supply dira nga i-treat na siya nga para mahaboy dira sa Morsia. Kay that would be a source nga makuhaan tagid nga ma-supply naton sa Morsia. Okay. So kung matigayon ang magsugtanay sa kontrata, sir, may ara na kamo ni istoryan kung pila ka tuig ini ang ang himuon nga kontrata sa Morsia kag Basiwa? Actually, kung once nga ma-consummate ina ang kwan, ang plano, kag makakuha na kita sang supplier's contract, ma-finalize ina, mapakwanta na mapapangitaan ta na sang ma-develop sina, kag may ang source, makuha na nato. Hello sir, nag-auto di mo audio. Sa di-engage, kag ang i-process naton para okay. Ang muna siyang ginakuha naton, once ma-finalize ang supplier's contract, most likely ma-commence na sa dayon. Siguro within 6 to 7 months. Mapangitaan ta na sang kwan. Okay, pero ang Murcia Water District, no, sa nasiling mo na kagina do may ara na kamo hesitation sa bahin sang pag-install abis ang mga kinahanglanon nga mga tubo. Halimbawa kung ma-consummate gid man nga may ara sang kontrata na nga napirmahan, magtap ka mo sang tubig, halin spring water ini siya, ang nagakulugan man nga siguro ma-install ka mo sa dagko nga tubo para nga makalabot diri sa Basiwa kay daw na i-supply sa isa ka injection point sang Basiwa guro. Daw ti may ara ka mo sang nagakigo nga pundo para sa pag-install sini sir? Actually, kung parte dira, siguro dira na masulod naton nga i-open na naton for bidding na. Okay. KT, kung lang taon ta, ang Morsia is still starting. Gakuan pa lang kami nga sugod balad ang kwan sang Morsia. Actually, ang Morsia is also expanding, no? Kay nakita naton nga development sang Bago, Bacolod is going upward, and that would be in Morsia. So, of course, ginaano man naton dira nga sa development nga matigayon man nga ang Morsia hindi man ma-deprive sang kwan kundi nga maukwanta man ang excess kay ti commodity ina kag kinanglanon ina, if you have more than enough, then you have to share it to others. Pero ano natabo sir nga ang daw kadugay gid kag mahitso ang agreement sa tunga sa nga Murcia Water District kag Basiwa kay sa akong pagkaintindi do mga 2020 pagani as early as 2020 daw man ning ginaistoryahan ang pagtap sang tubig sa Murcia Water District. Actually, kung lantawon naton, it is not only the Bacolod City Water District lang ang mag-decide sina. As we all know that Basiwa is under joint venture with Prime Water. So it is not solely for them to decide. Duwana ang makakuan sina. It's not only a government-to-government transaction, but also we have also to consider that there is a joint venture existing between Basiwa and the Prime. Subot silingon ko wala tani nag-joint venture ang Basiwa. Do kapos tani ang transaction na government to government. Actually, it does not inhibit no kay kiti kung kinlanlan hindi taman na ma-deprive maski may joint venture sila kay upod pa man nagyapon ang Basiwa kung kinanglanon ang tubig, hindi taman na pwede nga kung ara sa imo ang source, ang diri sa amon sa Morsia, hindi taman na nga siling nga hindi ta pag-share no ang kwan kay it's a commodity no. So kung may amugid man na we'll look into nga kung paano naton mabuligan ang Morsia. Ang Bacolod I mean. Okay, sa subong sir may ara kada sang kopya sang mga draft lang abis ang inyong posible nga pagapirmahan nga kontrata kung pila ka ano kadamo nga tubig ang
kinahanglan sang basiwa kada adlaw, sir? Actually, sa proposal, why pa man gid ma-consummate, no? Kay actually ginaano pa na, no, under kwan pa na review naman na sang OGCC sa Office of the Government Corporate, no? Gina-review na kag once nga kwan ma-finalize na for signing, I think the first in a year's time o kung first 6 to 7 months siguro ang first na nga delivery is also 15 MLD and then 15 to 30 MLD for the year. Para malambot sa isa ka tuig, malambot kita sang 30 MLD. Pero ang target sang Bacolod, ang need sang Bacolod is I think 50 MLD or more because of the development sang Bacolod, no? Kay kadamo gid sang kwan expansion sa Bacolod nga amo na ang demand, ang ila ginapangita as initial nga ma-supply sang Murcia. Aha. So ang ining transaction para mapadasig hindi ni pwede abi nga para ma-expedite naton nga kaya mo gining pinaka problema subong di sa mga pumulo sa Bacolod mo kakulang sang supply sang tubig, wala kami abi sang 24 hours a day nga tayo yun nga pagtubod sang gripo. Ang iban may ara nga ang ibang lugar ara may iban nga by mga schedule lang oras nga pagtubod sa tubig. Hindi ni sa pwede nga parang mapadasig, ipagi na lang abi sa halimbawa LGU to LGU ang municipal mayor sang Murcia kag city mayor sa Bacolod mag-istoryanay parte sini. Actually nakuha na pero inabalang siling balang may ara separate entity and that is the under sa office of the government corporate ang Basiwa kag ang Murcia, no, na govern kita sina sa OGCC. So willing kami na tanan, no. Of course may bully gina ang Banwa, no, kagang sa Bacolod man. Kay kun hindi siguro sa ayo sang kwan dito sa Bacolod sang na new sets of government dira, so basi posible basi malawigan pa, no. Kay nakita nga demand kadako gid sa development, so kinahanglan ga istoryanay man na ang duwa ka LGU pero at least wala nga ginakwanta into a proper nga kwan nga gina-review ina sang tanan sang Office of the Government Corporate Council o GCC. Okay. Pero ang Murcia Water District, sir, kasarang gid no mga mangin isa ka bulk water supplier. Kaysa nagligad abi, ginapayag ni Governor Eugenio Bong Lacson nga bisan ang probinsya sa Negros Occidental nagapangita sang bulk water supplier nga mo makasupply sa tubig sa pila ka mga kabanwahanan kag kasyudaran sa probinsya sa Negros Occidental kay ginapananaw nga basi sa palabuton may kakulang man sa supply sang tubig. Kung ang Murcia abi dira sa inyo do may supisente pagyapon nga supply sang tubig para sa siniya nga proyekto? Actually, that is one of our program, no, na ginalantaw namon. Ang nakita naton ang water district, ang blood kwan sang water district, no, the only source nga makuhaan naton is to protect actually ang lifeblood sang water district is to protect the watershed. Kaya kung hindi mo maproteksyonan ang watershed, of course, wala ka nakuhaan sang source. Pasalamat kami diri sa Murcia nga ang bago watershed diri naga-drain sa aton, no? Sa Murcia kag ginaproteksyonan, that's one of the program sang sang Murcia Water District nga i-protect gid kay amo nang lifeblood sang water district ang protection sang watershed. Kay that's the only way nga ma-contain naton ang tubig. Kay ari dire sa aton tanan ang headwater. So ginaproteksyonan tagid na nga kita mo sa subong, maski sa subong ang council, may ara council nga ginatukod ining Bamboo Council, no, nga isa man ni nga makabulig sa aton ining planting of bamboo, no, kay di nga mapakuan nato mapasanyog ina sa mga watershed kay selective ang pag-harvest na, whereas nga kung magtanom kita sang endemic o kung kahoy, no, kadali once nga mag-mature sa hindi na utod na kung apos lang utdon
Lain sa bamboo nga ang matured lang ang harvest mo. That's selective. Hindi mo yan maubos dayon, hindi mo makalbong kabukiran kay tungod sina, no? At the same time, it could be a source of livelihood pa sa tao ang pagtanom sina. So amo nang isa ka program namon nga gina-develop ginamon kag nag-adapt kami sang isa ka watershed dira sa Morsia through DNR na nag-adapt kami sa National Greening Program dira sa Mayko nga amo nang isa nga gina-develop namon nga makabulig ina supply sang tubig not only in Morsia but as well as sa Bacolod and other maayo magaling nga programa inyo kay idili basta-basta na lang yang magsuyop kamo sang tubig kundi ginaproteksyonan nyo gigiliya ang lugar nga sa diin amo nang source ang tubig naton da. Yes. It's a kwan sa amon nga lessons learned nga nasiling bala nga kung hindi mo matap na ang error of the past, kung hindi ta na pagtutukan, likely ang matabo nga ang error na magamit mangin isa man na gyapon kakausa nga matabo nga amo man gyapon ang error nga mahimo mo. So ginakuan gid namon working together with the LGU nga kung pwede ining mga nagagamit sang tubig ginalantaw naton nga kung pwede man lang kami ka-supply nga ang dapat ka pa mag-drill sa tubig, underground water. Why? Kay siling ko amo na isa nga makapadiplete. It's a lesson learned what ang experience ng ibang nga water district because of drilling too much of the groundwater amo na nawadan. So it's a lesson learned para sa amon nga that mistake would never be taken aback. So ginakuan namon nga kung pwede kay it's a lesson learned nga let us not make the mistake nga matabo liwat sa aton. Kay take once nga over-extracted ng tubig mo, wala ka na. Amo na ning natabo bi sa Bacolod manong. Kadudamo sa ginpang drilling sang basiwa nga subong daw ay naman ganito mga kwanto naglatipag na to. Pero nag-drilling pag sila liwat. Anyway, Sir, sano ang inyo nga pag-istorya na iliwat, Murcia Water District kag subong man basiwa prime water? Actually subong gina-review na subong sang amon legal counsel ang result man sang istorya nila sa OGCC with basiwa. So once ma-finalize na kagkuan it will be disclosed. Actually mapabalogin na sila sa inyo, no? Labi na sa Bacolod, no? Kay ginadalian man na mismo sang LGU sang Bacolod gadali man because of the demand sang kwan sa Bacolod nga gakinanglan gid sina. Pero actually ang sa amon diri sa constituents namon diri sa Morsia hindi lang sila yung magproblema kay ang Bacolod nga water is different target from Morsia or constituents. So hindi mapiktuhan ang supply sang ang existing nga supply sang banwa sang Murcia kay may lain man niya nga linya ang inyo nga water district pakanto sa Basiwa kung sa tion nga matigayon gyud ining kontrata. Kag worst case scenario na siling dira nga kung sino man ang nagatukod sina nga naka-contract sa amon ang Murcia na mawadan priority kami. Mauna, tagaan kami nila. Kay ang source ara sa amon. Okay. So, simpre gid lang. It's ara gina sa contract. Di daw mayuman nga protection na para sa mga pumuloy sa banwa sa Murcia. Nabatian ko sir nga daw kabrato gid kuno sang tubig nyo dra mga pila ang minimum da sang inyo sukot sa kada household. Actually sa bilog siguro nga water district no. Kami siguro ang pinakabarato, that's only 195 pesos per 10 cubic na tubig. Mag-amo na pila to 10 cubic? 10 cubic. Ang 10 cubic sa sir mga sa paglubanta mo mga pila na nakadrum. I mean, minimum na sa 10 cubic in excess na may lain naman nga charges kay dapat we have to also water is para sa amon ang ginasiling na ang amon logo is water is life, so dapat i-quantagate maayo ang aton
tubig nga we have to secure it. We have to keep it safe always para sa aton. Okay. Siguro ang ilang 10 cubic nga tubig sa isa ka gamay lang household siguro ba do hindi pa gani guro maubos ay. Oh, yes, of course. Sa bulan. Sufficiente na kayo, no? Sa household lang niya. Basta control mo lang ang uses mo. I don't think na magkuan ka, no? Sa a household of 4, 3 or 5, enough na ang kuan, ang 10 cubic, no? 195. Oh. Okay. Sige, brato ibang tuod, no? Kag magluwas na spring water pa. Sir, makuha lang kami daliwat sang update sa imo, no? Kaso por kaso nga may ara naman sa mga panibagong development sa bahin sa sining paghitso na pag finalize sa nga kontrata between the Murcia Water District, Prime Water and Basiwa. Sir, salamat gid sa imong oras. Okay. Yes, of course. Thank you so much also. And i-disclose gid man sa inyo once it will be finalized. Hindi mo na makuan, no? Kinanglanon gid na makabalo man kamo. Okay. Sige sir, salamat gid kamay hapon sa liwat. Si Mr. Edgardo Alcantara, no, ang chairman sa board sa Murcia Water District. Susupisinte giling supply sa damo galiya sang source ng tubig ang Murcia. O kag wala labot sinayaway nila gin patarasakan ang paggamit sang tubig. Nga dogin kamasaan lang ala basta na makasuyop sang tubig. Ang source sang tubig banwagin na proteksyonan nila ya. Ang watershed area ginapangtamnan ganito na ginapangtamnan mga kawayan kag kun ano padang tanom nila nga para nga maproteksyonan. Amo na nga hindi gid konforme si Mr. Alcantara sang drilling diya sa Bacolod City Water District. Pagkatapos to remember banwa sa tung pagkatapos to sang pirmana sang kontrata sa Bacolod Bulk Water Incorporated kag Basiwa nga wise lang makadeliver sa tubig. Nag-drilling pag itong Basiwa, pinapato ka drilling ang ginimo nila to. Pero sa Gyapon, why madinalagon nga nakaanggon kita sang sufficiente nga supply sa tubig. Ang ining transaction sa Basiwa, kag Murcia Water District, nagligad pa ni. Siguro base mga 2018 pa gani, guro ni 2019. Galing why lang gid mapursigi. Wala mapursigi. Kaya damo pa sa mga pag-aagyan, damo pa sa mga rikubikos antes mahitso ang transaksyon. Kag may muan sang kontrata. Tiarao, kagway man sa dapat kabalakan ang mga pumuluyo sa Bano sa Murcia, kailain man ni ang source kung matigayon gid man nga mag-supply ang bulk water supply ang Murcia sa Bacolod, lain man nga linya ning ila yang nga gamiton, lain man nga source sang tubig, kag lain man ang source sang tubig man nga ara subong gina-supply sa mga pumuluyo. 23 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, pag sa ato nga pagbalik, mangin kaupon naton si Councilor Al Victor Espino. Ang kontrobersyal nga plano nga pag-ilis sa kay police captain o police major Liba bilang head sa bitaw nga sanggin announce ang posible nga pag-replace ni siya. May nag-text ko na sa kay Councilor Espino, don't touch Liba. Ang pagsiling nga don't touch Liba, ang pag-text mo daw may pagmando blaw. Nga kung ma-misinterpretar mo daw may pagpamahog. So isa-isaw nato na karudugay upod sa kay Councilor Al Victor Espino. Stand by.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad Pabalik na mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuanay Soto, 30 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. Si Councilor Al Victor Espino, Bumbo Lito, no? Ang kuha na ito na bisya sa payag sa siling may kantanan sa gintik siya nga don't touch liba. Pero ba daw ka siya do ka kuan ba nga pag-tiks ba daw inabalang siguro ang nag-tiks siguro ba si official man ni ay. Ba si taas man ning official diri sa Bacolod. Kaya ang iya nga pag-tiks sa kay Councilor Espino daw inabalang siya ang asindiro kag si Al Victor Espino sa kada iya nga obrero. Siya don't touch liba. Wow, grabe nagwa naman ang sino yan ang nag-take si naman. Do may pagkapudiruso. Perti no. Amo na ni subong. Pirsanay na. Hindi na natin pagtagaan sang ligwa ang konsihal nga amo ang chairman sang Committee on Transportation. Tigin na butang sa bilang committee chairman sang Committee on Transportation kaya siya ang nakakita kung anong sitwasyon dira, kung paano ipalakat ang trapiko, paano nga mangin mataway ang syudad sa Bacolod, sino ang tao nga nakita niya abing amo ang angayan nga magpungko dira, hindi ta pagtagaan ligwa, kaya kita nila yung matuman, masiling tadayan nga, don't touch liba. Do pa matyakin ko subong daw, perti ka mga mainiton sang ulo sa mga tao di sa Bacolod. May isa man to nga, daw ay man ganin nato din na komentaryuan si Liba, kagway man nato makomentaryuan ang bitaw, daw nagapurog-purog na saya ka pang-away sa reporter diri. Kay kuno ginawaswasan gid sila. Daw wala pa man sir. Daw wala pa man kamo na waswasan. Basi siguro gusto nyo nga mawaswasan ay dagsagad na sa dan kapalak kag magsagad ka binghal sa isang ka-reporter diyo. Kay kuno ginawaswasan gid sila. Way pa bala kamo ginwaswasan. In fact sa nagligad gina-interview ko si Junji Liba ang head sang bitaw. Ti okay man to interview namon, may matusang problema to. Kag daway pa man yagin komentaryuan diri ang Bacolod Traffic Authority Office. Kung may aragi man guro na mention nga gamay bala nga mga palabtik, kay tungod nga ti may aragi man niya sa mga problema sa trapiko. May mga paginutok kid man kag considering paginabi nga kadamo sa mga traffic enforcer nga mga baguhan. Mga bago naman mo kay ang sistema nga naton niya, nakasanayan tanan nga pag magbago ang mayor, bago naman dayon ang tanan. Bago naman mga traffic enforcer, agakwan kita ga liwat-liwat kita. Daw hindi kita makakuan, hindi kita makaabante, kay daw ga atras lang kita ga atras. Pagkambyo sa administrasyon, kambyo naman ang mga tao nga nagsagad na tani silang obra. Isla naman sa bago, training naman tiliwat. Huwag katapusan ka training aton.
Ti na mensionar siguro nga ang traffic daw siya do ka problemado, may nagaginutok. Ti ang sa pag-intindi sang isa to ka tao to nga daw mangbinghal na siya dayon. Pagka-intindi to sa isa ka member man sa bitaw. Nga na birada na sila komentaryo diri. Dahil niya kabinghal sa isa ka reporter. Tinsakto bla na ay, why ko lang ginamention ngalan mo, sir, pero basi sige habla na ka pang binghal lang nga. Api pag kwan anay kuno ay kakapikatar hindi anay mag interbinar kung silin pa sa mga sa unas mga high school mga abi hindi mag-interbinar kung wala kapikatar. Ha? Oh. Pag prikatar anay da kay dismiss mag-interbinar. Ay dismiss pasingit da. Way pagani pro. Dahil do ka kwanaw, do ka high blood daw. Kalma ka mo da bla kay basi magkalatumba ka mo da wala pilas na ano kasagad yung pa impress. Do pa matyaga do ginabaligyan yung kagulingon yung nga daw para nga magnami yung pananawan ni Mayor Albi Benitez inyo. Do puro na lang pasipsip tanan diri. Hindi man tanan ah. Ayo. Si Councilor Al Victor Espino, alam pa siya sa yang kwan. Ang sa iya na lang ang linya, sa iya telepono, no? Kay ako nato siya sa nga pahayag. May kang tanan sa siling kwan. May kang tanan sa siling ano ni? Daw ginakabi niya nga threat. Pero siling niya gina sa pag-istorya naman sa telepono. Pag istorya na namang gina siya, waya. Kung aberman magpamahog na sila. Ya ano na gilin ya nag-counselor pa ko kag isa man lang gali ko ka text bahag din ikog ko daw ido. Amo na yung insakto. Oh sige abi. May aras la sang prepare sa subong may aras sang session. Pero basi wala pa man kasugod bombulito ang ilang session. I-try nato abi, no? Si Councilor Al Victor Espino. Bisan makuha nato siya sang gamay lang niya nga pahayag. May kanta na sa siliya nga kontrobersyal nga pag balasat kung tani sa bitaw balasahon la nga pangplastaran gid sa nga kung sinong dapat nga magapungko dra kay dapat na magapungko sa bitaw Bacolod Traffic Authority Office hindi ya pulis civilian pwede man nga nakagi pulis nagretiro na bilang pulis nga yang status mong civilian. Amo na dapat ibutang dira ang member niya sa PNP ang pwede makapamuno kung mamuno kaya imo sa traffic management unit ang TMU police na da sa TMU pero ang Bacolod Traffic Authority Office dapat ang nagapamuno dira civilian hindi police officer nakanda na binatol mo alin pa sa nagliligad nga mga administrasyon nga ang aton dra nga traffic sa aton nga bitaw ang mga police officer man sila ni Asibutsi sila ni sino pa to mga nagliligad lang nga mga police officer nga nag-head sang nagpamuno sa bitaw sige ara sa piyakilinya okay nagadial si Councilor Al Victor Espino nagkaagi na dasang una daw si may arap agad si Merced, do, police officer man nga nakaagi man gani chief of police city director, nakaagi man sa bitaw si Asibutsi, si Libby Panggi, do, mga police officers ni tanan ang nagpamuno sadto sa bitaw. Pero hindi dapat kay ang magpamuno sina diri civilian. Do. Kag ang sa TMU amo na iya ang police officer. Galing kay ginisa na lang sang una, ang head sang TMU, amo man ang head sang bitaw. No? Head sang Traffic Management Unit, kag Bacolod Traffic Authority Office. Unless nga dulaaw na lang ang bitaw, kag TMU na lang tanan. Pero hindi man guro pwede, no? Kung sa bagay doon nagdubli na, no? Bacolod Traffic Authority Office, pati sa traffic. Ang TMU, parti magyapon sa traffic, kay Traffic Management Unit mo. Doon nagdulubli lang ganin yung ubra ni Traffic Management Unit. I-manage mong trapiko. Bacolod Traffic Authority Office. I-manage mo magyapon ng trapiko. Pero ang resulta na manage ang trapiko, wala.
Amo na dako pamangkot kamo sabat dira. No, sabtan nyo bing? Duha na ang nag-manage sa trapiko. Traffic Management Unit. Bacolod Traffic Authority Office. Resulta, na-manage ang traffic, wala. 39 minutos sa kiligan sa Tagna ng Launa. Sa piyagilinya si Councilor Al Victor Espino, siya ng Committee Chairman sa Committee on Transportation. Councilor, maayong hapon. Maayong hapon, Bombodan, and of course, sa tanan ni mga taga-subaybay, maayong hapon sa tanan. Ano ni ang mga nagaguluhan nga sugilanon nga sa nagmuno ka nga posible pag-islan si Junji Liba bilang head sang Bitaw? Daw may nag-text mo nagsiling, don't touch Liba. Do ka imperative lang nga mga ano. Ano ang imong reaction sini, Councilor? Well, Bombodan, na normal naman lang niya sa aton nga pangabuhi nga may mga paugpahog, may mga muna. But at the end of the day, Bombodan, mapuli na lang takag magtanom kamuti ito kung mapadala mo lang ta sa pahog. Di ba? Muna lang ng ako. Ang ko ang obligasyon ko sa mandate nga ginhatag sa pumuluyo sa syudad sa akon nga mangin konsihal ka magserbisyo sa aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Waya sa may makapahog sa aton di Bombodan. Amo gani, pero kung sa bagay, nagsiling man ito nga don't touch Liba, way matuya sa magsiling nga don't touch Liba or else. Do ay man sang or else kung butang, Councilor? May amo na, may or else gid. May ara gali? Sus, ginahumaom ko pa nga may or else kay gali kay may ara gid man. To wonder nga nagsiling kang threat ini kay threat gid man tuod gali ni. May pagpaandam. May pagpaandam. Pero may ara ka na ideya kung sino nagpadala sining mensahe, Councilor? Ihotek ko lang na sa imo. Okay. Tino kabudlay daw tinunto naman yung opisyo ta sini nga kung may ara siya kung official man na siya, may trabaho man siya nga iya, ikaw may trabaho man nga imo, tinanong nga pati mo nga trabaho do iya pa yang laksamon? Correct. Dapat respetuhan na lang kita and ining obligasyon Bombodan, hindi ni bag-o sa ato. No? I've been serving the city of Bacolod for 18 years as councilor. So amo na bla ang aton nga ubra, ang aton nga basihan sa aton nga trabaho has always gone back to the laws and ordinances kagin dihon sang sanggunian pangsud kag sang aton nga national government. So ang akon yang inatindugan para sa akon ay amon equal legal footing. So ano ayan ang sa imo nga paglantaw, ano ang rason ayan nga nakatix ang kung sino man yung nag-text sa imo sang kangay sina? Hindi ko kabalo. That is amo man ganing pamangkot na gusto kong ano ginaday ang sa Bitaw nga sagay nga proteksyonan man. I don't know basi nagapangita maninoy kung si Sinoda na ano but ang bottom line is Bombodan, we always go back, no. Ang ako na lang with that aside, we always go back to our base, no. Ang ginabasihan ta bala. Ang ginabasihan tang lokal nga mga ordinansa kag ang aton nga mga lokal nga mga layibahin sa sini nga mga ordinansa. Amon nga aton nga ginapalikan. Pero ano ang imo gidyabi nga nakita no sa bahin sa Bacolod Traffic Authority Office nga nakasiling ikaw nga dapat islan lang si Liba? Well, may ara kita ginatawag nga City Ordinance number 315 gin-author ini sa aton nga anay konsihal and now congressman sa Long District sa siyudad sa Bacolod nga si Congressman Greg Casataya. Now, diri ginapakita sa Ordinance 315 ang organizational structure sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office nga kung sa diin ang nagapamuno dapat sini is a traffic officer 4, no. Amo ni siya ang dapat traffic operations officer 4. Amo ni siya dapat ang mapamuno sini, no. So ang bottom line is hindi ta maka-appoint sang private in nature nga citizen, isa ka civilian nga makapungko dira. But because Major Liba is an employee of the national government, pagi sa Philippine National Police, he is a police major. Hindi siya ma-appoint sa sinang position. Ang pamangkot ta siya kung may ara sa appointment halin sa aton nga lokal nga sa aton nga LGU sa Bacolod kung may appointment siya or anong iya nga basis nga ara da siya. Because there is none, no? None to my recollection unless wala ko na kabalo
But sa ako niya nga nahibalaan, wala siya sang appointment. So paano siya nagpungko dra hindi bilang pwede, bitaw head? Hindi siya namon Kung wala siya ma-appoint. appointment, sino ang nagsugo siya mapungko da? Correct. Hindi siya ma-appoint. Magpunta siya kung may appointment sa halin sa aton nga executive or anybody from the local government unit of Bacolod. Kung may appointment siya, no? Because sa ako niya nga pagbalo, wala. Pero sa akong pag-intindi sa ordinansa, Councilor, hindi ba nga hindi pwede ang isa ka police officer nga magpamuno da? Hindi, you will violate the principle of double compensation because may ara sang sweldo ang may ara sang sweldo ang traffic operations officer 4, no? Hindi pwede siya hindi pwede siya ma-compensate sang syudad. May nakita ko ganigin pang circulate subong sa social media, no? I don't know kung nalambutan na sang Bombo Radyo. I'd rather get my news from Bombo Radyo, but may pang forward sa akon nga nag-circulate sa social media nga nag-upod ako sa isa ka resolution ni Councilor Dindo Ramos nga bahin sa pag-appoint sa isa man ka police officer. At that time si Major Ruel Culanag sa Bitaw, no? But at that time si Major Culanag was a concurrent TMU. Ang designation ni Ruel Culanag was TMU or the Traffic Management Unit. Si Major Liba hindi man nakahalin sa TMU, no? But again Bombodan ang ako naman niya, because of the tolerance pala nga ginaobra tahalin sa una, does not mean that is correct. And during my time sang amoto nga chimpo sang 2021 nga kung sa hindi napasarang resolution, ang ako niya ginupdan sa to yung recommendation sang chairman sang Committee on Traffic. But sa subong at kita na ang chairman sa Committee on Traffic, nagapati ako nga insaktuhon taya ang under sa aton nga pamuno ang ining nga obligasyon nga ginhatag sa aton sang aton nga syudad. Okay. So, ano ang matabo sini karon na Councilor, no? Kay daw sa nagligad pa ni nga siguro mga 2 weeks ago nga nagagawa ang ining nga report nga mahimo pag-islan si Police Major Junji Liba. So, ano ang matabo sini nga ano ang pinaka-latest na subong? Ano ang posibilidad pag-islan giman ni siya or magapabilin da siya? Actually sa akon gani subong Bombodan, unless if he can show that he is appointed by may ara sa appointment papers or designation papers halin sa local government, wala man siya kinahanglan islan in the first place. Why man na siya? He is not recognized to be there. Okay. Diba? Makita tayo sang ibutang naton sa traffic operations officer 4, either as an or a career position, for that matter, amo nang aton pangitaon subong. Pero dili sa Bacolod. Dili sa Bacolod, Councilor, may ara kita sang qualified ang mangin traffic operations officer 4. Councilor? Ang appointment papers wala. Daw nagautod-utod ka subong, Councilor? Ara subong okay na? Sige, go ahead. Atong pamangkot ko bala, kung may ari na kita subong kwalipikado nga Traffic Operations Officer 4? Ako nga ginapangita isang badi nga nagpungko na dira sa Bitaw or isang badi nga naka-insindi sang bahin sang traffic. Kabalo siya sang trabaho, no? Hindi naton mabutangan sang bag-o nga wala ginmaan sa iyang trabaho because we will suffer the consequence of that, no? There is a learning curve with regards to implementing our traffic laws and ordinances. So I am on the process of looking at possible candidates. Kaya i-recommend ko kay Mayor Albi. And the day Bombodan, ako ang ginakutot man ni Mayor Albi mo because ako yang and let me tell you this, no, kapila na ka insidente na just once nga kadamo nagakadto sa akong opisina ya sa City Hall kag nagareklamo sa ginaobra sang Bitaw, and I was never informed sang sini nga mga gigiyo sang Bitaw. Now you have to understand Bombodan nga ang Bitaw is the implementing arm of our traffic office. There is another office created by Congressman and then Councilor Greg Sataya by way of an ordinance
nga ang ginatawag sa amo ning Bacolod Traffic Authority Council. Tanan nga mga policies are drafted by the BTAC, and then ang obra sini ipasulod ina sa Sangguniang Panglungsod, and once adopted by the Sangguniang Panglungsod paagi sa Committee on Transportation and Traffic ang ma-implementar mo ang bitaw. So amon na siya dapat ang proseso. Subong yang bitaw kung saan wala ko nila gin-inform bilang chairman sa Committee on Transportation, naga-implement sila, and at the end of the day tanan nga reklamo sa akon man gyapon nagaabot. So isa ang respect bala sang tagsa-tagsa dapat angkat ako wala gi ko and I've always been in support, nothing personal kay Major Liba. I respect him as a police officer. But then again, ang sa amo naman nga trabaho ini sa traffic, then dapat niya may coordination ang bitaw kag ang Sangguniang Panglungsod kag ang tanan nga involved sa sining nga opisina. Pero Councilor, may nagasiling nga ti daw sa sige mo kuno ka pamilit nga daw ikaw gidyang nga nagakuan abi nga magbutang dira daw idehan nga daw nagkuan ka na bala daw inabalang ang imo function bilang legislative daw ginsulod na pati ang executive. No. Wala gi ko ano abi give me one example nga naga-intra ko da sa ila. As a matter of fact, sila ganing nagaobra nga nagina-usurp nilang ang ilang nga powers nga dapat may at least inform my office also. No, with all due respect, inform my office also. Wala man ko may gina-implementar. Saan ako ba can they show me one thing, may memorandum ko nga gin-issue, may instruction ko verbal or written nga instruction nga naghambal sila gina-encroach ko na ang function sa executive. I have not, no? Wala gi ko may ginobra. I have done nothing of the sort. Except nga ang ako niya bumbunan sa subong, we always go back to the base and ang basis ang tanan. And the basis ang tanan is the city ordinance. Kung hindi man lang takamapati din ano ko nga klase nga councilor nga hindi ko na ipagtindugan. May ara ordinance sa Bacolod nga ginihon sang Sangguniang Panglungsod. Ang bottom line is ibaliwala na yung ordinansa kay tungod nga may nagbacking da sa isa ka tao or nga mapungko da. I will not stand for that, bumudan. Kagang ining imo ginahimo subong upon the instruction man sang city mayor. Well, of course, yes. But ang ako niya nga ang akon gid nga ginatindugan, kabalo niya sa tanan si Mayor Albi. Ang akon nang ginatindugan nga hindi kita magsablag sa ordinansya. Hindi ta, and if it was tolerated in the past nga amo nang natabo, gali kay marason man to, no? Ako nagbuto ko to because at that time si Major Kulanag was the concurrent head of the traffic management unit. Si Major Liba din niya halin, hindi man na siya sa traffic management unit, police ni siya sa Station 9. Okay. Diba? Ang mga nag-agi tutod sa una nga mga bitaw head, sila man ang sa traffic management unit mo. Sila ni Kwan? Correct. Sila ni Panggi daw sa traffic management unit man to siya? Si TMU man. Si Asibuchi? Si Major Kulanag, TMU man. Si Major Liba din siya halin sa TMU man. Hindi man. Diba? Okay, sige. So mga sa subong sir, may ara ka na sang recommendation na sa kay Mayor Albi Benitez kung sino ang gina-recommend mo abi nga magapamuno sa bitaw? Nagkakadtong subong sa mga stakeholders. The traffic situation is in Bacolod naga-involve ni sa mga stakeholders. Ang aton nga mga jeepney drivers, ang aton nga mga operators, ang aton nga mga toda, ginapangayuan ko sang endorsement, no? Hopefully nga may ara sila. Then para hindi bala maghambal sila nga ako yung gamatumato sinisang ilang nga ginaobra. No? Wala ko yung sa may gina-prefer di, but ang akon ginapangita isang badi nga may experience sa sining opisina. Okay, sige. So, tanawon lang na, no? Anyway, wala pa man. Lastly, tiyan mo lang na siguro ang makuan ko si mo nga pamangkot ko liwat. Wala ka man wala ka man matublag sa sining threat. Pagkatapos sa sining pagpadala sa ibong sa imo sang sining text message, wala na ni masundan, sir?
Ati, ako niya bumbudan kung nahadlok mo lang ta, kundi puli lang ta kang magpananom kamuti ito ho. Ang ako niya nga ginatindugan, doon na upos sa matasang pahog na, sikihan nyo lang da, inyo manadretsyo. Ari man lang kudi. Ari man lang kudi. Ang problema talang kung natin, di madutan bala, tilay naman ang istorya. Pero wala na nagpadala liwat, amo lang man to kay isa? Wala naman. Wala naman. But the threat was how do you call this, emphasized. Istoryahan talang ka na kung kita. Ate, sige. Councilor, may isingit na kuliwat gali. Hindi ba na-mention mo kag-ina nga wa isa appointment si Major Liba? Kag ini aware si Mayor Albi Benitez, daw mga more than 2 months na ni nga nagpungko si Liba nga ang wa ini ginaktuhan ni Mayor raw. Because he cannot appoint, hindi man siya ka-appoint sang muna. Diba? How can you appoint, ang taon mo appointment, ang mga ano tawag sini, ang mga nag-agi dira nga police officers, wala man appointment except nga nagsugot kami nga i-concurrent ang traffic management unit. Ang functions ng traffic management unit kag sang bitaw gin-concurrent namon ang heads, no? So ina may rason na. Ang problema ya unit upod na siya sa pag-implementar, no? Enforcement kung may mga bungguanay ang TMU na ginatawag, di ba? But ang pagpa-implementar sa local ordinansa naton kag sa mga lahi naton sa sulod sa Bacolod Traffic Authority Office. But sa subong din amo na ganing pamangkot ko din si Major Liba alin siya sa TMU na assign. Hindi man. Amo nang kinalain gali kung ang sa regligan to sa appointment kay concurrent kay tungod nga headman sang TMU. Correct. Okay. Ang akon ganing ano nakita ko hindi sa isang bombo nga account, no? Hindi isang bombo, but may nakita ko sa isa ka newsman nga outlet nga naghambal si Major Liba nga ang ordinansa kuno or ang ordinansa pwede ma-amend sang mayor. Tinaplangadaan hindi na naamo kay mayor ya executive ang sanggunian na yung nag-amend sang mga ordinansa. Sa din hindi ko kaintindi isang mga amo nga klaseng basi ang butya to sing basi i-veto blas ang mayor raw. Wala pa mapuruan basi amo nang nga butya sing basi pwede i-veto sang mayor. Councilor? But sing hindi naman siya kaintindi sang iyang nga obligasyon because the veto can come within 15 days after a local law has been or an ordinance has been passed, no? I can ever ang option sa mayor pirmahan niya, i-veto niya, or after 15 days that the measure is passed into law after 15 days bombodan. So ang veto ya tapos na to kay sige na lang hulaton ta lang kung ano ang mga decision ni Mayor Albi Benitez once nga may ma-recommend ka na nga mo magapungko kag i-appoint gidya bilang magapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga himuon siya Traffic Operations Officer 4, no, para nga magsanto siya sa kinahanglanon naton nga magapamuno dira kag hindi siya isa ka police officer. Councilor? Ako niya bombodan maski hindi pa ako mag-recommend, no? Manawagan kita sa aton mga pumuluyo sa mga stakeholders ng traffic nga kung sino ila i-recommend mo na ba wala somebody that I can work with, I have no problem. Wagi ko yung problema. It doesn't have to be me. Wala ko ya gambal nga ako ma-recommendar. Ang ako lang ginatindugan ko ang merito sa ordinansa nga kung sa di nagambal ang ordinansa, Traffic Officer 4 ang magapungko sa bitaw. Okay. Sige. Saan ni ma-ariglar, no? Si Mayor Albi Benitez dapat na-ariglar niya ni sa mas temprano, sa mas madali nga panahon kay ti kabudlay man natuod nga may nagapungko dra nga head sang bitaw pero wala gali sang appointment. Yes, I hope very soon and hopefully by the end of the week matapos na ning nga telenovela bombodan. Kay sakol niya pagtan-aw bisan may ara pa na sang ginadibatihan parte sa kung sino magpungko dira kung ang city mayor may ara sa nakita nga i-appoint niya nga
traffic authority ahead sang bitaw, pwede naman na himo ni time siguro. That is correct. That is correct. And then wala po yagad tapon kay Mayor Albi kung sino ibutang niya. Wala. As a matter of fact, wala man gani ko nag-question ini kay Major Liba alin sang sub. And I thank him for his service dira sa Bacolod Traffic Authority. Dako inang riskong iya ginobra. Kabalo ka naman ng retirement sa aton nga kapulisan, labi na gid kung ano ka, mataas-taas na kang kung official ka na sa Philippine National Police, maayad-ayad naman bumod na ng imong benefits sa bumong, di ba? So I thank him for his service because nag-risk man siya. And I respect that. I respect that. Okay, sige. Kabay pa nga maaktuhan ini dayon ni Mayor Albi Benitez kay sa pagkamatud lang, pwede ka ni bisan buwas dayon, bisan subong pa dayon, mag-appoint si Mayor Albi Benitez. May nakita na siya nga pagpati kuan competent sa paghandle sa siya nga posisyon. Pwede naman gani ma-appoint dayon bisan subong panghapon na councilor? I agree, Bombodan, I agree. Okay, sige. Salamat gid si mga oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat, Bombodan. Always a pleasure. Salamat kag more power to Bombo. Maayong hapon sa atong natanan. Si Councilor Aldo Victor Espino, Committee Chairman sa Committee on Transportation. Sa pagkamatuod sila dira, kung ginaktuhan na ni Gilayon ni Albi Benitez, ang atong City Mayor, wala na maglabot sa punto nga may mga pagpinahugay pa dira or dibatihanay pa dira parte sa kung sino magyapungko. Kay bilang isa ka ikaw ang City Mayor, ikaw ang Executive Officer, ikaw ang amay di sang sunod sa Bacolod. Do paribla sa presidente, may presidente pag sila nga ma-appoint sa sang cabinet secretary yati. Appoint sa iya kung sino na nagustuhan niya na. Gini presidente na. Ti sunod sa Bacolod, so sa kagamay ni nga pagkalugar ni isa lang ka syudad. City Mayor ka, may problema dagli sa bitaw, Bacolod Traffic Authority Office. May nagapungko dira nga isa ka police officer nga wala gali sang appointment. Kag wala gali may baluan pa daw ginapaminsan pa daw ginatinudlanay pa subong kun sino ang nag-appoint siya nga magpungko dira. Bilang tagpamuno sa bitaw. Tiya mo na ni nga may aras ang problema nga nagakatabo daw. Sa nagligat pa nag-appoint si Mayor Albi Benitez wagid si Mayor sa may nabaluan diri sa Bacolod daw nga kapabol sa pag uyat sa sinayang opisina. Parang why na sang problema? Why na sa may mag-question kay meron sang appointment? 1 minuto na kaligat sa tagnang alas 2, ginakulabos kita banwas ang oras di sa ito na pagpangalagad sa platuntunan Bumbuanay sa untop. Danayin magkita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000 pesos. Ikalawang hatag! 2,000 pesos. Ikatatlong hatag! 3,000 pesos. Ikaapat! 4,000 pesos. Ikalimang hatag! Ako si Robini Binyas, taga Barangay Kabog, Bacolod. Ako nagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 gipak sa week 4 station draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Madamong gid nga salamat. Madugang ko bakal sa akon baligya sa Tiangge ang nadagaan ko. Inta na kamo para kamo man sa dason magdaog. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM is all for you.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong na frequency ang 630 kHz. 630 sa Lilusuan sa inyo si Tag sa Camaradjo. Sa aton siniiya nga mga nagalantaw na dila karon ay ho nga naga-enjoy sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines
the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga nagapamati no pinagi sa aton siniiyang nga radyo, ang aton sini nga radyo nga pwede naton maliso ang normal nga radyo nga pwede gid maliso mga kabombo no sa 630 kHz sa katuon. Good afternoon, good afternoon. Sa tanan nga malabutan sa aton si Paguragwaga, 630 kHz, 630. Sililusuan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sa nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines. Sa nasiling na natin, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga nagalantaw na din karon sa aton sining nga Facebook Live, hello and good afternoon, kaway-kaway. Sa aton sining nga mga viewers sa Facebook Live, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, and of course sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello, hello, and good afternoon. Sa aton siniiyang cellphone, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang cellphone kinahanglan well-equipped, no? Aton siniiyang cellphone well-equipped. Kinahanglan downloaded ang Bombo mobile app, mga kabombo, no? Kinahanglan aton siniiyang cellphone ara naka-tune in o nagapamati kita sa aton si mga programa pinagi sa pag-download sa aton si Bombo mobile app. Well-equipped, embedded ang Bombo mobile app sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Agod nga hindi kita hindi kita maulihi no labi na gid sa mga balita, no? And if you wanna enjoy and have our unwinding moment, mga kabombo, no? Isa gyapon sa Bombo Radio, no? Makapamati ka mo sa crystal clear na live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Pinagi sa aton sini nga Bombo mobile app nga naka-download sa aton sini nga cellphone. Syempre pa mga kabombo, no? Sa aton sini iyang mga maluyag dira mapadala sa ilang si makasaysayan. Aber ipadala ninyo ang inyo si makasaysayan with or without promos. May promo man kita o kung wala, may premyo man kita kung wala sa gyapon, no? Ang importante daya mga kabombo nga mapaambit nato na aton sining mga kasaysayan. Agon nga makuhaan man seleksyon kay inspirasyon sa aton si mga pinalangga sa kabuhi. Sa aton sining iyang mga fellow men, sa aton sining mga kasimanwa, sa aton si mga kauturan. So, padala na kamo sa inyo si makasaysayan, no? Pwede man sa aton sining email address. Ang aton sining email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sining email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag syempre pa mga kabombo, ang pwede man sa aton sining pagsulat, no? Pinagi sa aton sining koreo, ipadala sa aton si post office. I-address kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kompleto na kita. Antes makita magpalawod, antes kita magbasa sa inyo si makasaysayan, yari hanay makabombo. I hope a reminder ni Miss Jazz na sa maabot nga Sabado sa aton sining enhanced swerte sa palengke promo 2022, balde-baldeng pa premyo na may cash pa, mga kabombo, no? Sa maabot nga Sabado,
rather September na kita. Kaya today is the last day of the month of August. It's the 31st of the month of August this year, 2022. So sa maabot na Sabado, Setyembre 3, mga kabombo. It's the first Ber month of the Ber months of the year. September, October, November, December. So buwas kadlaw makapamati na makita, o sige na, pwede na gani, ma-prepare na kita sa aton siniya nga pagtukod sa aton si mga Christmas trees with Christmas lights. And of course, preparado na aton siniya nga mga background music, Christmas songs, mga kabombo, no? Makapamati na kita aga pa buwas bumulito, no? Sa aton siniya nga pagsugod, sa aton siniya nga estasyon, no? Aton siniya nga mga programa, sa aton siniya nga opening, mga kabombo, mabatian ng pila ka mga Christmas songs, of course, produkto sa Bombo Music Festival. So, this coming September 3, Saturday, dira na makita magapang hatag magabubo sa inyo siniya nga mga luyagin nga matabo nga mga papremyo. Cash and gift packs, mga kabombo. Dira sa may merkado publiko sa syudad sang Silay. Mga kabombo, dira kita sa syudad sang Silay, sa public market sang syudad sang Silay, mga kabombo, no? Sa mga Silay nons, ready na kamo dira, aga pa kamo dira magatipo na, kay ara dira ang aton sining mga drop boxes. So pwede kamo dira kahulog sang inyo si mga entries. For the more entries you send, the big chances of winning. So, 7 o'clock in the morning, magasugod ang aton sini nga formal nga program dira sa Merkado Publiko sang syudad sang Silay. Sa mga Silay nons, no? Dira kamo kita dira ang Bombo and Star FM team, no? Ang team Bombo kay Star FM together with some representatives sa aton sini nga mga sponsors, mga kabombo, no? Ara dira magakadto sa inyo kag magapamubo sang aton siniya nga mga papremyo, no? Sa maabot nga Sabado o September 3, mga kabombo, no? Kita dira tanan nga makaiping nga mga kasudaran or kabanuanan kung gusto nyo da. Pwede ka mo dira kakadto, no? Sa aton siniya nga palengke draw, no? Isa sa 3 ka mga pamaagi sa pagdaog naton no wala labot sang palengke draw, mayara kita sang online activation, no? Ini naman niya para sa aton siniya nga mga nagapanag-iya sang grocery stores, no? Tiangge, mini groceries ninyo dira. Pwede gid kamo mga kabombo, no? Nga maga-entra kung nara man kamo sa inyo balay, patahuma ang inyo siniya nga mga tiangge, mga mini groceries, mga sari-sari stores, no? Patahumon ninyo ang arrangement gamit ang aton siniya nga mga sponsors nga ginagamit man naton bilang proof of purchase sa aton sini nga promo, no? Syempre pa pag mga kabombo sa maabot man nga Sabado sa hapon, no, may ara kita sang studio draw. Tanan ninyo nga mga entries nga ginhulog sa mga designated drop boxes naton all over the city of Bacolod and province of Negros Occidental. Panipuno na namon kag iga draw kung sino naman ang magadaog sa aton siniya nga studio draw, mga kabombo ko sa din dalalagko man nga mapapremyo ang nagahulat. 6.5 million pesos worth of kasiyahan. Total prizes ang ginapanghatag nationwide. So ano pa ang inyong sinigahulat? Padala na kamo sa maraming entries, no, gamit ang mga masunod nga mga proofs of purchase. Iyarang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o coupon na may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na sa isa ka entry. Pure Gold, sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin nga sang Pure Gold Supermarket. Isa na ka entry, no? Lifebuoy, now in the Philippines. Isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size ang Lifebuoy. O isa naman ka entry. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka crown o kung takop sa bisan ano
nga size 320 ml o kon 1,000 ml, equivalent na ina sa isa ka entry. R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon sa tag sa kapagbakal sa 100 pesos kabalor sa nga lahas, relo o kung naman na pawned item, equivalent na sa isa ka entry. Of course, padamo-damo entries, ang SED Paniawan, basta SED Marketing, tatak, magaling. Isa ka empty blister pad or banig of SED Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay capsule o SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule. Equivalent naman ina sa isa ka entry. Yan pa ang inyo ginahulat, no? Gusto ninyo nga makaangkon sang cash kag maga-enjoy, no? May kasiyahan pa. Kasyahan, mga kabombo. 6.5, no? O kon 6.5 milyones, mga kabombo, ang kabugusan nga balor sa aton siya nga kasyahan, no? Total prizes ang ginapanghatag amat-amat na, no? Sa aton sila nga mga draws, sa aton sila nga palengke draw, sa aton sila online activation, sa aton sila nga studio draw, mga kabombong na amat-amat ginapanghatag sa bugos nga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region nga may mga estasyon sa Bombo Radio kag Star FM. So it's the data dira sa may syudad sang Silay ang aton siniiya nga palengke draw. Alas 6 pa lamang sa aga kadto na kamo dira kay 7 o'clock in the morning this coming Saturday, September 3, no, magasugod ang programa. By the way, antes pa man sa tananyari, anay ho, magaulo-unwind kita mga kabombo, pinagi sa aton sila nga opening song, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Produkto ini sa Bombo Music Festival 2018, no? Ang iningabahanon collaboration between the two husband and wife, no? Collaboration sang mag-asawa. Asan Joe Limuel Gonzalez and Vanessa Gonzalez. Ang bana amo ang nag-compose, ang asawa amo ang nag-interpret. Yani mga kabombo, during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2018, aton natawon sa Facebook Live at sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang aton siniiya kapambukas ng bahanon, ang bahanon nga ginatigluhan, umiibig sa'yo. Tulad ko yung awiting ito nung time na naniligaw ako sa misis ko. Alam niyo yung time na ma-inlove ka. Gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng na-inlove, para sa inyo itong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Sa
ngayong ika'y aking naaalala. Ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko, ako ay ibigin mo. Wow, kanami mga kabombo, no? Beautiful love song, collaboration sa mag-asawa nga Sunday, Mr. and Mrs. Gonzalez, Joe Limel Gonzalez, and of course, yes, nga wife kasi Vanessa Gonzalez, no? Ikaw ay nais kong makita, ikaw ay nais kong makasama, sa'yo ang puso'y liligaya, sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang mundo ko'y, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umiibig na sa'yo. There you have it mga kabombo, ginapabugal tagid. Produkto sang kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Music Festival 2018 edition, Umiibig Sa'yo, no? Sang mag-asawa Gonzalez. Philippine Standard Time, 32 minutos na. Ang nakalipas sa tak ng alas 2, magabuya ako na isang pila ka mga panumdum para mahitso na nato ng aton sa mga commercials ka para pagbalik tayo yun na kita mga kabombo, no? Sa aton sini palatuntunan, kahapon lamang sigapon with me here, Miss Jazz, para lamang sa inyo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako, si Cheryl May Villapa, sa Morsha Negros Occidental, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sang akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, #1. Star FM, it's all for you.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o konsin Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Iyari na kita karon diri sa aton siniyang kahapon lamang today in history. Ang matudtod nga kasaysayan no diri sa aton sini pungsod Pilipinas at the same time sa bugos nga kalibutan. Pabalik diri sa atong palatununan sa gyapon niyang inyo alagad si Miss Jazz, no? Rap apunta ni mga kabombo kay kulang na kita sang panahon, no? Kay kadamo gid sa aton siniya nga mga nalalagko nga mga balita. Kag syempre pang aton siniya nga ginadulong sa inyo nga klase sang pagserbisyo. Pinasahi nga klase sang pagserbisyo mga kabombo. Nakaibalo-bala kamo mga kabombo, no? Mangin kabahin na iniya, of course, sa aton sini nga baragta sa aton pungsod Pilipinas. No, sa aton sini nga kahapon lamang today in history. Nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga tuman ka signifikante ang bulan sa Agosto, no? August 1, nagtaliwan si former President Cory Aquino. August 21, ginpatay ang iya sini nga bana nga si Ninoy, former Senator Ninoy Aquino. You know what? August
31 subong nga adlaw mga kabombo, ginadumdum ang anibersaryo sang pagkabunag sang aton siniiya nga nangin ikapito nga presidente sang pungsod nga si Ramon Del Fierro Magsaysay, the 7th President of the Philippines nga taga Iba Zambales, no? Nabunag ini siya mga kabombo sa tong August 31 of 1907 sa may Iba Zambales, no? So another pagid subong nga adlaw mga kabombo, August 31, although diri sa aton Philippine time, kay ahead kita sa time sang Russia or ang Soviet Union sang una mga kabombo, no? So subong nga adlaw nakabaton kita sang naglupok ang balita na nagtaliwan na, no? Ang pinakauna or ang pinakakatapusan, no? Nagserbe bilang katapusan nga leader sa Soviet Union, the very famous and well-respected kag well-loved nga si Mikhail Gorbachev, mga kabombo, no? Tiyamakon mo na sa edad nga 91 anyos, nagtaliwan na ang ginatangla sang una, mga kabombo, no? Sang halos tanan sa bugos na kalibutan, mong kay ti damo ni siya may nahimuan mo. No, that is why ang reaction subong sang mga lideres sa bugos sa kalibutan nagaunong sa pagtaliwan ni Mikhail Sergeyevich Gorbachev sa edad nga 91 anyos. Suno sa bahin sang report, mga kabombo, no, ining si Mikhail Gorbachev ang nagtaliwan sa Central Clinical Hospital sa Moscow sang August 30. That means kahapon didto iya sa time or adlaw sang Russia, August 30, although diri sa aton August 31 na, no? At the age of 91, and he died after a severe and prolonged illness suno sa hospital, no? Ang Central Clinical Hospital sa Moscow. Wala lapot sina mga kabombo, subong man nga adlaw pet sa 31 sa bulan sa Agosto kada tuig ginadumdum ang death anniversary sa pinakapalangga, ginakabig People's Queen of Hearts, ginakabig Princess of Wales na si Princess Diana. The same date today, no, sa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, petsa 31 sa bulan sang 1997. That was August 31 of 1997. Madumduman ko gidni. Kay nga, nagapaligo kami dira sa isa ka resort, dira sa amon sa may airport subdivision. May family outing kami. Nagapaligo kami sa malapit lang namon, walking distance lang, kay isa ka resort sa swimming pool. Baw ginsugat ako sang patrol. Gintawgan ako nga si Lady Diana or Princess Diana nagtaliwan bangod sa car accident. Grabe, no? Gin-pick up lang ko to kag gabasa-basa pa ko sang nagkadto ko diri sa Bombo just to make an a special feature kay agud nga i-play, no, pila ka minutes or hours sa iya sini kamatayon sa naglinog or naglanog ang balita kani siya nagtaliwan pinagi sa car crash sa may Paris, France, mga kabombo, no? Together sa iya sini iyang companion, ang iya sini nga romantic partner sadto nga si Dodi Al-Fayed, ang manggaranon nga Egyptian film producer, and of course mga kabombo, no, si ang iya sini iyang driver, ang isa sa duha ka mga driver ang nagtaliwan man nga si Henry Paul, no, nagtaliwan ni sila mga kabombo dito sa may Paris, France, kung sa diin ang mismo nga Princess of Wales nga si Princess Diana ang nadulaan man sang kabuhi, mga kabombo, no? So this is the same date today sa kaangay nga petsa subong adlaw, August 31 sa tong 1997, 25 years ago. Imagine 25 years ago. Doon sa San-O lang, no? 25 katuig na nakaligad sa nagtaliwan, naglanog ang balita. Ang ginakabig Queen of Hearts, si Princess Diana, the Princess of Wales sa Gran Bretanya. Upod sa iya naging romantic partner sa ito nga si Dodi Al-Fayed,
ang manggaranon nga Egyptian film producer kag bata sang billionaire nga si Mohammed Al Fayed. Kalakip na si Henry Paul nga isa sa duha ka mga drivers ang lunsay nagtalaliwan sa isa ka car accident mga kabombo sa Paris, France. So ara sa aton sa iyang Facebook Live, no? Pwede ka mo na katanaw sa mga beautiful photos and pictures, memorabilia sang anay Princess of Wales na si Princess Diana, mga kabombo, no? Miyembro sang British Royal Family nangin una sa duha ka mga asawa sang Prince of Wales nga si Charles, ang heir apparent to the British throne, kag iloy sang duha ka mga princess or duha ka mga prinsipe, si Prince William and Prince Harry. Ang pinasahi niya ginatangla niya kag adore no sang mga British people kag bugos na kalibutan si Princess Diana, the late Princess Diana. Bangon siya siniiya nga nangin activism and glamour nga amogid ang naghimo siya bilang isa ka international icon kag naangkon niya ang tagipusoon kag paghanga sang madamo nga mga pumuloy sa bugos sa kalibutan. Ang iya sini nga popularity grabe gini, no? Unprecedented public scrutiny, grabe man nga amo ang naghimo siya sini kabuhi, no? Nangin controversial, nangin marikot ang iya sini iya nga public life, kalakip na iya sini nga private life, mga kabombo. Princess Diana or Diana, Lady Diana Frances Spencer, sandalaga pa. Nabunagi ni siya sa isa ka British nobility kag nagdako sa malapit man sa mga pamilya sang dugong bughaw sa Great Britain, mga kabombo, no? Sa ila siniiya nga sa Sandringham Estate sang royal family, diri na di sila nagalapitan na di sila. In fact, ang magulang babae ni Princess Diana nga si Sarah nga nakapamana naman sa ulihi, no una niyang gindate ni Prince Charles. Antes pa man sila ang nakilalahay ni Princess Diana ang mangod. Kag sa 1981, no, naging famous kidini samtang nga nagtrabaho siya sa nursery bilang isa ka teacher's assistant, na engage ni siya sa prinsipe. Ang madugay nga naging bachelor na si Prince Charles, damo giniya ang nagalagas-lagas kay Prince Charles kay ti heir apparent to the throne, mga kabombo, kamagulangan nga bata nga lalaki ni Queen Elizabeth II sa Great Britain. Tiyang ila sini nga wedding day, bawpertigid. No, tanan kita dito naglantaw, dumduman ko pa, no? Black and white pang aton sini nga telebisyon na mati sa bombo, no? Sang sini nga kasal nanday the late Princess of Wales Diana kag Prince Charles, mga kabombo, nga ginhiwa sa may St. Paul's Cathedral sa 1981 and made her, the Lady Sarah made her Princess or Lady Diana, nga amo naghimo sa iya nga Princess Diana, the Princess of Wales, no? Kagrabe niyang iya siniiya nga nangin kabuhi sa sulod sang palasyo nga iya iniya nga gin supak ang royal protocol labi na gid sa pagpadako sa iya sini duha ka mga prinsesito palang sadto, ang mga huben pa nga si Prince William and Prince Harry nga nagakunot ang mga agtang sang reyna sa iya sini nga bana. Hasta na lang ati naging controversial ang ila siniiya nga pagbulagay, mga kabombo. Nag-divorce sila ni Prince Charles sa 1996. Ginkasal sila sa 1981
nag-divorce sila sa 1996. Grabe ni ang iya siniyang pagsunod sang media. Amo ng rason sang isa sa mga ginpadalman sa subong gani ginapadalman ang issue sa mga paparazzi, no? Kung sa diin mga kabombo, ang mga paparazzi amo ang daw ginbasol kung nga ang na aksidente ang ginasakyan ni Princess Diana sadto nga panahon bangod kay ti may mga ano pa tumo, may mga ginhimo pa to iya mga kabombo nga patalang para lamang sa pagwa ni Princess Diana together with Dodi Al-Fayed. Iya sining romantic partner no, sa isa ka hotel mga kabombo, no? Pero nalagas gid sila sa isa ka tunnel no sa Paris, France nga amo ang nangintunaan sang kaaksidente no ni Princess Diana kag amo ang nagutas sa iya siniiya nga kabuhi mga kabombo. Grabe gid no ang naagyan sang prinsesa, labi na gid may ari pa ni siya nga daan nga ano ni siya mo bulimic no, may balatian siya kung nga ang grabe ang iya sinikaniwang. Pero sa pag-serbisyo sa bugos sa katawhan todo kaangay man ni siya sa kay Saint Teresa of India, mga kabombo, no? Kaya iya siniiya nga serbisyo sa publiko ya halingid sa tagipusoon. She loves, she adores children. Kagbisan pa sa mga katigulangan, kay iban pagid ang mga less fortunate brothers and sisters naton, ginlabot na ya ni Princess Diana, mga kabombo, sang buhi pa siya. Rason ko nga nga grabe gid ang hilibion sang tanan-tanan sa nagtaliwan ining si Princess Diana, mga kabombo, no? Pero happy life niya iya sini nga early life, iya sini kahapon lamang. Si Diana Frances Spencer nabunag ini sa July 1, 1961 sa Park House sa Sandringham, Norfolk, mga kabombo, no? Ika-4 ini siya sa 5 ka mga kabataan ni John Spencer, the Viscount of Althorpe, kag Frances Spencer, Viscountess sang Althorpe. Hindi man ni basta-basta mga kabombo ang iya siniiya nga ano nga roots, no? Ang Spencer family no naging close nga ally sa British royal family for several generations, no? Ang grandmothers ni Princess Diana, Cynthia Spencer, the Countess Spencer, kag Ruth Roche, Baroness Fermoy, ang nagserbi bilang ladies-in-waiting sa kay Queen Elizabeth, the Queen Mother. Di ba lang mga reyna, may ladies-in-waiting, ginaya, ara ba lang naga-courtesy, no, kag nagahatag sang, ara na dadayon ng kabataan, nga nagahatag sang bulak, no, amo na sila ang mga ladies-in-waiting sa Iloy sang reyna nga si Queen Elizabeth II or ang Queen Mother sadto. Ang yan sini maginikanan ni Princess Diana, mga kabombo, sadto ya gusto ginilay ang ila sini nga bata sang time na hindi bala ika-4 ni siya sa 5 ka makabataan. Gusto na sang mag-asawa Spencer nga abi nila lalaki ning ila sini nga bata. So sang ulihi ahay sa nag-abot sang nabunag babayi nga perti pa ka gwapa. Amo ini siya si Diana Frances. No, si Lady Diana Spencer, mga kabombo. A many times great aunt. Was also a prospective Princess of Wales that time. Kay may ginaano na sila mo, may ginarito sila sa dugay na nga nangin single kag bachelor. Kasi Prince Charles, mga kabombo. Ikadamo, ginasa mga ginarito sa iya. Isa ini si Lady Diana Spencer, mga kabombo, ang ginarito. Kaya ti nga daan na ang yan sininga tsura, yan daw prinsesa agad, no? So, si Princess, o si Lady Diana Spencer, baptized sa itong August 30, the same date or the same month man, no? Sang August 30 or the same date yesterday sa 1961.
kagin bautisuhan ni siya, gin baptize ni siya, gin bunyagan ni siya sa St. Mary Magdalene Church sa Sandringham. Nagdako ini siya sa tatlo niya ka mga kauturan nga mga babayi. Sa Sarah Jane kag subuman ang iya siniiya nga manghod nga si Charles Mann, mga kabombo, no? Ti amo ni sa nasiling ko na si Lady Sarah, amo niya ang nangin first gid nga gin romantically link no sa kay Prince Charles ka nag-date gid ini sila ya. Kag ang ila siniiya may nagtaliwan ini sila nga utod nga lalaki nga si John pero nagtaliwan after nga ginbunag ini pagkatapos abi nga sa kay Diana, no? So amo na mga kabombo hasta na lang ati ginkasal sila ni Prince Charles and sunod pa gani sa mga istorya sang aton siniiya nga mga nursery rhymes and they live happily, or was it happily? Subuin, no? Suli sa mga fairy tales sa ending nga ginahambal and they live happily ever after. Suli ang natabo sa kay Prince Charles and Princess Diana. Or at least may ara sila sang may ara sila sang duha ka makabataan nga nangin controversial man subong. You know what? Isa na yan sa mga pabugal gid ni Princess Diana. Kaya sa ni pinalangga nga duha ka mga kabataan, mga kabombo, si Prince William kag si Prince Harry, no? Ang iya siniiyagin hambalan sadto si Prince Harry nga hindi mo gid pagpabayan ang imo magulang nga si Prince William kay mangin hari ni siya sa ulihi, the king and or the king and the spare, no? Kay siyang siyang backup sa iya sini nga magulang nga si Prince William, tigin hambalan gina siya si Lady o si Princess Diana, ginambalan niya sini nga agot nga bata nga si Prince Harry. Hindi mo gid pagpabayan ang magulang mo. You should love one another. Kay ikaw among backup sa magulang mo nga unang mangin hari pila ka adlaw, mga kabombo, no? Si Prince William, the Duke of Cambridge, kag Prince Harry, the Duke of Sussex, nga subong ahay. Siguro daw nagahibi man ni si Princess Diana sa kundiin man siya subong, no? Kay daw naglayo baya ang super close sadto, no? Nga relasyon sa mag-ululutod ang duha ka mga ang two princess of Lady Diana. Even to say princess, di ba na babae? Although ang prince ang plural is princess, no? So the two princess of Princess Diana, si Prince William and Prince Harry. Pati sige lang, may kanya-kanya na silang kabuhi. So sa subong mga kabombo, no, hindi ginamalipatan sa bugos nga United Kingdom, sa bugos nga Grand Britannia, ginadumdum, ginasubong niya ang death anniversary. This day, the 25th of August 2022, or the 31st of August of 2022, the 25th death anniversary of the Princess of Wales, Diana, the Queen of People's Hearts. Grabe, no? Kadamo gid sang dulumdumon sa bulan sa Agosto. Mga famous figures sa maragta sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari na mga kabombong aton sini nga sulat sa sini nga hapon. Ang aton sini nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Baby, no? Ining si Baby nagapanuigon karon sang 33 anyos sang Talisay City. Si Baby, 33 years old sa Talisay City, ang iya naman sinima kabomboy ang kasaysayan, ti matutod man yung kasaysayan. After naton gidulong matutod nga kasaysayan ni Princess Diana, the Princess of Wales sa United Kingdom, no, kay grabe gid ang mga nagkalanabo, no, sa bulan sa Agosto. Nagtaliwan man ang last leader sa Soviet Union nga si Mikhail Gorbachev. Kag subuman ang birth anniversary man today
sa aton sini 7th President of the Republic of the Philippines, Ramon Del Fierro Magsaysay. Ari manawang kasaysayan na true to life story ni Baby, 33 years old sang Talisay. Ang yan sini kasaysayan niya ginsuguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Baby. I'm 33 years old sang Talisay City. Miss Jazz, ang akong siniya problema, angot sini karon sa akong siniya sitwasyon, kay madugay na ako yung layo sa akong siniya bana, kay ang bana ko siman, laka lang nagapauli diri, kag ang nabilin diri ako, kag ang amon lamang duha, ka mga kabataan. Sang una, Miss Jazz daw sa prangka nga sugilanon daw wala gid sa may nagkasapak sa akon. Labi na gid no, masakit man ang kamaturan pero amo ni Miss Jazz sa nagkinpakaslan ako o nagpakasal kami sang bana ko nga wala pa siya nagasakay Miss Jazz. Wow, perte gid na ka kontra sa iya sini pamilya sa akon. Nabatsagan ko Miss Jazz nga hindi gid ko ya welcome sa ila pamilya. Nga hindi sila boto sa akon. Grabe ginang ila si pagpakanubo sa akon. Although Miss Jazz, mayara ako iya sang kurso o galing kay ti isang nakalakat ang bana ko, ginpauntat niya ko kay duwa ng amon si makabataan. Di wala ako nakapadayon sa akon sini iya nga career, sa akon sini tinapusan. Bukod kay ti syempre, ang priority ko ang amon sini nga makabataan. So mo na Miss Jazz sa sitwasyon ko daw kaangay bala ni Cinderella nga wala ako yung ginbaton siyang pamilya sa akon sini nga bana. Tanan nga mga malain nga mga tinaga kag mga ulo istorya nga ginahaboy sa akon Miss Jazz to the point pa lang nga ti hindi malang matuod o galing kay ti ila ako yung Miss Jazz ginapakanubo para lang gid nga maguba ako sa akon bana. And even there was a time Miss Jazz sa prangka nga sugilanon nga ang bana ko apektado gid. Kay nga ginasulsul siya sang iya sini iya nga mga pakaisa nga tubo-tubo ko gani Miss Jazz. Nga arab lang nahisa iya sa akon. Kay close na sila nga magpakaisahan o magpakaisahanay. So sang nagpamana o nagpangasawa ang ila sini nga ang pakaisa nga amo ang akon sa bana, hindi sila namian niya sa akon kay may ginareto sila ya para sa ila sining manong abi kay daw mo magulang ang akon si bana sa ila. So very close sila nga magpakaisa. So bangod kay hindi sila boto sa akon, sila ginames Jazz ang himo-himo. Sila ginaega idot-idot sa akon sini iya nga mga in-laws. At may mga edad na mga in-laws ko pero apektado man hasta Miss Jazz ang akon sini nga bana. Grabe gid kay ang akon sini nga bana ato sa luwas. Kaya makon mo na nga tawagan. Sila ginaiga panawag. Agud lamang nga ti kung ano dang ila sinihimuon nga ulo istorya sa akon Miss Jazz kasakit. Pero sang time nga permi na ako iya nagabaton sa allotment. Kag ang bana ko Miss Jazz sa prangkang sugilanon siguro bangod sang ang pagka-responsable kag mapinalanggaon ko nga bana gin-injure ko ang tanan nga ginahimo sa iya si pamilya sa akon sang ato siya nakasakay na sa o kung sang antes pa man nga nakasakay siya abi Miss Jazz nga nagtrabaho. Gin-injure ko bangod Miss Jazz kay tuman kay responsable mapabugal ko gid ang akon sini nga bana. Di pasalamat man ko sa iya si maginikanan kay amo ni ang klase sang pagbata ko sa iya. Pero ugaling Miss Jazz ang uli kay ginasutsot man sa mga pamilya niya, sa mga pakaisahan niya, di kundi daw nag-asta nga akon si mga in-laws daw nag-kontra sa akon. Pero inatanan Miss Jazz ang Diyos sa mong akon sa witness, wala kuya sa may ginhimo nga malain. Pero sang time nga amat-amat na, kay gusto gid sang bana ko makapatindog kami sa amon sini nga balay. Hindi man sa pagpabugal Miss Jazz dako ng amon balay, kompleto ang amon si appliances. Sa prangka nga sugilanon ti
nakalampuwas kami sa tuman nga kapigaduhon. Abaw mes dya sa prangkaman nga sugilanon, didto na kag nag-ayo sila tanan sa akon. Although nga may mga cousin siya nga close sa iya nga naga sa tubangan ko ayo, ilipay ko mes dya kaya bikuanay okay na kami. Ginkalimtan ng tanan pero kung magtalikod gali ko amo gihapon. Ginaduludulungan nila sa hindi amo nga istorya ang banak ko. Pero amo na permi na sila nagakadto sa balay. Di ako yung mes dya siya, hindi ko ya dalok. Ginapapamahawan ko permi. Kag masamig, gahulam sila sang kwarta sa akon. Tinatanan niya, Miss Jazz, kinalisensya ko man sa bana ko. Kung kaisa ganing akon mismo sinuptan, ang ginahatag sang bana ko nga kung may mga balaklo na ko, di ginatago ko na, Miss Jazz. Di amo na lang na yung akon ginapahulam. Kag laban-laban, hatag na lang na, Miss Jazz, kaya ti forget na ang bayad. Nahuya man ko yung manukot. Pero ti kung kaisa, ginambalan ko ang bana ko nga ti mahulam ni si amo ni pakaisa mo. Kaya sige lang, sukton mo lang Di Miss Jazz na huya ko. Kaya sa subong, samtang ginasulat ko ini, wala man sila nakabayad. Ang akon si karong problema, Miss Jazz, amo ni. Kaya nga wala untat. Sumugod ka nag-adilanto ang akon si bana, kaga kami Miss Jazz ang akon si problema, kay halos tanan sa ila nagakutot na lamang sa amon. Hulam diri, hulam didto. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, hindi kami yung manggaranon. Gintuman ng sambana ko nga magkaangkon kami sa modest house. Kaya ti duwa ang amon mga kabataan nag-aamat-amat na dako. Plus pa nga ti, ang duwa namon ka mga kabataan, makon kung wala man iniya sang galastuhan. Kaya mo na Miss Jazz galibog ang ulo ko, kay kung mangindi ko kung kaisa, lain naman ko. Ti kung kaisa, hindi ko masugid ang mga hibubunot ko kag problema ko sa bana ko. Iti syempre hindi ko gusto nga mapektuhan to siya kay nagasakay siya base bala kung maglibugando kung anong matabo sa iya. Kaya mo na Miss Jazz, subong akong si problema, kabay pang matagan mo ko sang laygay. Nagapulo pa utwas na ako ang tagpadala, baby, 33 years old, Santa Lucia City. Well, baby, since we're running out of time, no? Amambal ko lang sa imo, insakto na, just be yourself, no? Suno sa pagbinagbinag ko sa imo siniya nga istorya, no? Okay kagidya. O galing kay ang imo siniya nga pamilya sang bana mo, wow, masakit man, no? Kay kabuot siya, in fairness sa bana mo, kabuot, responsable. O galing kay ti ang mga cousins, no? Nga, ti doon ay, syempre, galalain na sila, kay ti close sila. Pagkatapos, ang gimpamana sa ila pakaisa, hindi pa gusto nila, kag ikaw na, no? So, ang himuon mo, tanan mo nga giho, especially ang pagpahulam, ipahibaloon mo sa bana mo Kay kung ang bana mo na gani ang magdesisyon nga, hindi, although pwede ka gika-desisyon because you are the wife. Para ibita naman sa ulihi, bala nga base questionon ka sa bana mo nga, amo na lang na yung kwarta, ipahibalo mo gid siya. Sa arab lang tanan nga kwarta ginatag sa imo, ipahibalo mo tanan nila nga ingos da, nga maghulam, nga wala bayad-bayad, pabalo mo sa bana mo Kag siguro ang bana mo naman na pila kadlaw, ti maano na mapiyait, kaya ti wala man niya dito yung ang kwarta mo, ginapangudlayan niya man. And always remember, may duwa ka mo ka mga kabataan. So, a baby, be wise, no? And just be yourself, mangin humble. Pero kung once nga below the belt ng ila siniginahimo, kinanglan magbato ka man, no? Hindi naman na pwede. No, kung daw ginahimu-himuan ka na istorya sa imo likod, i-plastar mo ya kag ipakigbato mo ang imo siniya nga dignidad man, no? Kung hindi amo kag lunsay mga himo-himo fabricated nga mga istorya nga nagapalain sa imo subangan sa mga tao kag labi na gid sa tubangan sa imo si in-laws kag much more sa imo si nga bana, titindugan mo istoryahon mo man sila kay abi na nila karon okay ka lang, no? So sa imo baby, no, just always pray nga maging okay lang bana mo kag ang iya sa niyang pamilya. Kag kabay pa nga ti hindi maglabot sa punto nga mag-ilinaway kamo tanan. No bangod lang sini. Mo ginaya mo kay ti ikaw ya ang may ara-ara subong,
Siyempre, ikaw yung ginakutot, okay lang na iya. Kung hulaman, basta bayaran lang. Kahit mayara man kumusta ko galingon nga galastuhon. O nagadako ng inyo si mga kabataan, duha kabilog. No? Tapos naman to yung mga daw, isang ulihi, isang una, ginapapamahaw, ginapahulam, nga wala bayad, subong ti dapat siya. Yan, nun nga kay, I'm sure ang bana mo, amo man ang iga-advise sa imo, no? So sa imo, baby, salamat kay sa imo sining kasaysayan, wala nagkikita sang panahon, no? Ang importante da nga, magmangin maayo ka lang, no? Kay imo na iya extended family. Bisan amo lang na sila, pro pamilya na sang bana mo, palangga na sila sang bana mo. Ikaw, amo man na kung pwede pa lang nga pakanubo, kag palayo ka lang daya, hindi ka lang na mag-ulo-entra sa ila, no? Kag magpangabuhi ka mo upod sa mga kabataan mo, nga mangin matawhay, kag wala nag-enter sa mga wit-wit na sang pamilya, no? Okay? Wala kita sang panahon mga kabombo, it's bye-bye time na, but before that, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Nga palangga gitay sa Diyos. God loves you, God loves me, God loves us all, no? Sa Romans 8:38, dira nagahambal, I am convinced that nothing can separate us from God's love in Christ Jesus our Lord. Wala gid sang may makapasipara sa aton. Labi na gid wala sang may baka pautol sa pagpalangga sa aton siniya nga Dios. As the Father loved me, I, Jesus Christ, too have loved you. Remain in my love. John 15:19. And of course, God loves you and has chosen you. Colossians 3:12, mga kabombo. Subuman ara man ang yesterday, He loved you today. He loves you tomorrow. God will love you and me, and nothing will change. Sa Hebrews 13:8, mga kabombo, amo nang dalagan sang mensahe. Because we are all precious sons of God, no? Precious children of God. You are precious to God and He loves you very much, no? Wala na sang dapat pang i-question. Naging padala sang amay sa langit iya sini nga bugto nga anak si Jesus for His love for us, His people, no? He has given us the Holy Spirit to fill our hearts with His love. Romans 5:5, mga kabombo. So, God loves you and me. Wala kita sa panahon, inisagyapon niyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikaduha nga hatag! 200, Ikatatlo nga hatag! 300, Ikaapat nga hatag! 400, Ikalima nga hatag! 500. Ako si Cheryl May Villapa sa Morsha Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sa akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, #1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics, kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan, isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics, mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay.
One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, Maria, hindi ka mag-uba ha? Mag-uba ka gani karon, bayaan ko ikaw. Nga ano ka, agi? Ay, sige na balawan. Make my day. Piyongon kung akon matahuan. Kag sa sulod sa pila ka segundo, kinahanglan. Mabatyagan ko ng imo mainit nga bibig sa akon bibig, ha? Alimuan, piyongon ko ng akon mata. Ba? Wala na siya? Juan! Diin ka! Mainom ka na tubig. Kulapo. Ang ngayan gid si Pilimon sang ginasipit niya nga kartolina mo. No? Daw sa engineer gid siya eh. Oh. Inga, anong unod sang kartolina ngayon na ka? Ay, pinting man kuno ato. Ginpa-drawing sila kuno sang ila maestra parte sa Kurisma. Oh. Amo gali? Oo, Kulapo. Kag amo atong ginasipit ni Pilimon kaina. Baw ang ngayan man gali si Pilimon mag-engineer, no? Class, kahapon, ginpa-drawing ko kamo sang painting nga may kahilabtanan sa Kwarisma. Ikaw, Filimon, ano ang gindrawing mo? Ang gindrawing ko, ma'am, pati sa... sa kabuhi ni Moses, ma'am, nga ang dagat nagpula samtang ginalaga sila sang Ehiptohanan. Very good. Matahom nga drawing ina, Filimon. Abi, palantawa ako sang imo nga drawing. Ari, mama. Dali lang, mama. Kay bukaron ko ang kartolina. Ara na, ma'am. Amuning akong drawing. Aba, wala man ina sang bisan ano nga drawing? Ada, mama. Ada nga akong drawing. Gin-drawing ko ganang pagbuka ni Moses ang dagat. Samtang nalaga sila sa Ehiptohanan. Uti, diin sinidiri ang dagat? Ginbuka na gani ni Moses. Gani hindi na makita ang tubig. Oti, diin niya si Moises kag ang mga Israelitas? Layo na sila, ma'am. Kaya nababi sila naglabay. Layo na to sila, ma'am. Gani wala na ta makaabot sa ila.
Mariika. Uy, ikaw gali Maridores? Nga nga nakakadto ka man diri sa akon. May kilala ka ba lang malaw-ay kaayo? Ay, malaw-ay kaayo? Nga nagapangita ka sang malaw-ay, haw? Kay balo ka. Ginpahalin kong maid namon. Kay man, ginakutibaw sang bana ko. Oh, ano, Mare? Oo, Mariika. At sa'y kilir nga daanin ang bana ko. Gani nga nagapangita ako sang maid nga malaw ay kaayo. Kung may kilala ka dira nga malaw ay kaayo, pahibal agid ako ha. Ikaw tani, pasok kag sa ginapangita kung Mariika mo. Ugaling kay may bana ka na, kag may bata ka pa nga dapat at ipanon. Bow, si Maridores bala mo, kapintas man. Pero kung sa buta nga ina, Mari, mabuligan ko gid ikaw mo. Ha? Matuod, Mare? May kilala ka nga malaway? Aba oo, Mari Subong gid, Mari, dalon ko ikaw kay Tutang. Ay, Maridores, amo ini si Tutang. Hindi. Kalain sa iya ilong. Kadako. Kung perti pa kadamo sang punggod sa iya guyaho. Kadamol pa sang baba. Ay abaw. Perti na giniya kalaw ay. Tutang. Baluyag ka ba lang nga mag-apply bilang maid? Oo. Gusto ko nga makakita sang obra abi Adi kun amo, i-hire ko na ikaw bilang maid ko O hindi. Nga mo inang itsura sang mediking kuha mo. Hindi mo na madrawing ang itsura. Mayo na. Para nga hindi delikado sa imo. Sobra na kinaya kalaway. Bisan magtulok. Hindi ka ganyan magtulok siya. Uy, mayo man kalilawas ining atsay ko kung magtalikod. May kurti. Basta, hindi mo lang pagtulokon ang nawong. Kung ano gid man, gamitan ko lang sa sang ulunan Ilubong ko ang iyan nawong sa ulunan Lolo Mores, bakal to anay sang gas, kinaubusan kita sang kahoy. May ngalan ako, Albina. Hindi ako pagtawga nga, hoy.
Nagsiling ako yung mabakal ka sang gas, kinaubusan kita kahoy. Ganin mabakal ka na dito sang gas. Hindi ako magkanto dito. Anay, gali kay tigulang na ako, amhon mo na lang ko sila. Wala kasi kabalaslan. Dira ka na lang gani. Nagainit ulo ka. Ato na siya. Nakaibalo ako. Masugwilano na siya kay Talyo. Ay abaw, ulugtasan gining si Lolo Morris oo. Gaugtas na ko nga daan kay Buklan. Ari pagin si Lolo Morris nga ginaugtasan ko. Wah! Uy, ara naman si Uroy ho. Mangita naman siya sang whiskey mo. Bina, na kay whiskey dira. Ay, may ari pa man. Kaya tagay ko sa butilya. Madali lang ha. Kay makuha ako baso. Dili na lang oy. Tayhungon ko na lang isa ka butilya. Ha? Ay, hindi ka mag-ice? Ay, hindi na oy. Ice pa. Kasaban na. Ati okay Dali lang ha. Kay makuha ako whiskey. Ay maayo man nga tao si Uroy no? Wala gamo? Basta may isa ka botilya nga whiskey lang. Direla ko sa higad mainom, Albina ha. Ati, ambot sa imo Oh. Ara. Naghigda sa higad ho. Kung mag-inom sang whiskey. Bayaan ko si dira Matig-ang kuanay dito. Wah! Hindi. Nagahuragok si Uroy. Wah! Ate, wala na. Sobra pa sa tinig ang nagabokal Wah! Isa ka huragok. Dason duha ka huragok. Hala, basi tip ina. Mamati ko liwat Hala. Naghuragok sa sang-apat ka beses. Tatlo ka sunod-sunod nga huragok. Primero isa. Dason apat ka huragok. Dason tatlo. 1 for 3. Aha. Tayan ko sa STL 14-3.
Basi pa lang ya kung tip ina. Mansiling nila, sa damgo ko no, nagagwa ang swerte. Usto, tip gid na. Di na si Piyok man. Wah. Batan, ano ginalaaw ni Barikoson? Oo, galaba ang yaliog sa sobrang alaaw ho. Nagabantay na sa kay Piyok, kay mataya man siya sang tip man ako no mo. Ano na nga tip ha? 14-3. Di niya na ginkuha ang numero nga ina? Abuta, basta kay mataya sa kuno. Kibase ko magdaog siya. Kung magdaog ko no siya, ang espasyo nga nagatunga sa aton kag sa ila, padira niya. Amo gali? Oh, Chitagoy. Natakanan sa kuno nga magkita ng itsura mo kay allergy siya. Daw tubuan sa kuno kabuyaw. Ang kabuyaw, nagaupak-upak ko nung panit sina Chitagoy. Kag sa sobra nga upak, maukabang mo panit, hasta nga tulala lang ko nung mabilin. Mas didli ang barikos eh. Ang barikos siya matan, nagakamang na iya. Kag malikop na iya sa bugos mga lawas. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Ang oras. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kun lantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail, sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ina kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, gintudloan ni Hanson si Dayna nga magpanigarilyo. Gani sugod sadto, ginapangita na sang ginhawa ni Dayna ang sigarilyo. Sa pihak nga bahin, ginsugo ni Hanson si Dayna nga magdulong sang sobre kay Mrs. Robles. Kag nagpamangkot si Dayna kung ano ang unod sang amo nga sobre. Hindi pa kuntani manugid si Hanson, apang sang ulihi, ginako na lang niya nga siya buang unod sang amo nga sobre. Kag amo ina ang ila negosyo. Diri sini nga bahin, padayonon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial J. Gusto ko nga magkadto ka dito. Idulong mo sa iyang isa ka envelope. Ano nga envelope? Para to sa iya bana. Pwede mo na nga masulod sa imo bag. Ano? Ay nga ano'y naahaw? Negosyo namon nga duha. Ano gani nga negosyo? Wala mo pa masugid sa akon nga may negosyo ka mo ni Robles. Ano pala nga klase sang negosyo, ina? Siyabo. Anong siling mo? Siyabo. Nagabaligya kami sang siyabo. Kag suki ko si Mrs. Robles. Hanson? Hindi pala nga delikado, ina? Ginadakop ina sang pulis. Amo gani nga halungan mong ginapadala ko sa imo. Bangod mapriso kasi na. Ay, Diyos ko! Hindi ako magdala sina Hanson niya. Ano nga hindi? Nabuhi gani kita bangod sa aton nga negosyo nga ina. Sikrito ina kayo. Kag wala sang may nakamutik bisan sino. Gani halungan mo sang mayong ginapadala ko sa imo. Bangod sumugod subong, katapo ka na sang akong team. Nga siyabo po, sir. Wala gid ako maghuna-huna. Nga mo gali ining negosyo ni Hanson. Matuod nga damo kami sang kwarta. Apang nagabatsyag naman ako sang kahadlok. Basi kung madaktan kami. Sa prisuhan gid ang amon tupan. Apang bana ko na si Hanson. Kag hindi na ako makaisol. Kundi nga magsunod na lang sang tanan niya nga gusto. Ano ang natabo sa imo, Dayna? Daw nagniwang ka. Hindi abi maluyag si Hanson nga magtambok ako, nay. Ang gusto niya, nga slim lang ako perme. Basi ko nagabusong ka na? Wala, nay, Hindi man gani maluyag si Hanson nga magbata kami. Sa pila na lang kuno kaadlaw. Maayo pa si Dolit. Nagabusong na siya. Ay, amo gali, nay. Ati, kamusta na sila ni Rudy? Maayo man eh. May kaugalingon na sila nga balay.
Kag amo man gihapon ang trabaho ni Rudy. Sastre. Madamo nang nagapatahi sa iya. Amo gali, nay. Pero hasta lang siya dira, nay, ah. Wala sang paabuton nga dako nga kwarta, nay. Kung sa bagay, hindi sa pareho sa imo nga may auto ka nga bag-o kag ikaw pang nagadrive. Hamak mo, ina. Believe sila sa imo. Anak, ang siling nila, kaswerte gid kuno sa imo. Si Rudy man inang nagalakat ho. Anay ka, kay padulugan ko siya sang akon sa lakyan. Hi, Rudy! Uy, Dayna, ikaw gali? Wow! Katahom sang auto mo ba? Sakay na! Saliin ka ba na makadto? Kwan, madulong ako sang gintahi ko sa suki ko Imo bala inang mga pinutos nga ina? Oo. Ginahulat na ini dito eh. Oti, sakay na Kay i-drop ko na lang ikaw sa kaladtuan mo. Hindi na lang, day. Makahuluya man sa imo. Hindi na lang Sus, nahuya ka pa? Isa lang kita ka barangay dire. Kag mag-abyan man kami ni Lulit. Ay, kamusta na gali si Lulit? Mayo man siya. May anak na kami. Dason, ginabusong niyang ikadwa namon nga anak. Wow! Ay, kami ni Hanson niya. Hindi pa handa nga magbusong ako Sa pila na lang kaadlaw O sige na, magsakay ka na. Kay-drop ko na lang ikaw. Natingala gid ang iloy ni Dayna kun nga nga nagniwang ini. Apang ginbalibaran lang niya nga hindi gusto si Hanson nga magtambok siya. Samtang nagapapauli na si Dayna kag nalabyan niya si Rudy nga nagabantay sang salakyan. Gani ginpasakay niya ini. Sa pagpadayon ko pagid. Dayna, dala ko manawag sa rotunda. Ate, okay Salamat kita. Wala sang anuman O sige amo na ako. Regards na lang kay Lulet. Bye! Ato na si Dayna. Magarano nagali siya subong. Nadumduman ko. May crush ako sa iya sang una. Apang nakaibalo ako, hindi ako makapuno sa mata niya. Gani si Lulit na lang pakaslan ko. Kag wala ko na ginalsol. Maayos ang asawa. Mapisan. Kag palangga gid niya ako. Nakita ko nga malipayon si Rudy sa asawa niya. Makita ko sa hulag niya kag kontento na siya sa pangabuhi niya. Apang ako, madamo kami matuod sang kwarta. Apang hindi ako malipayon. Kay nahadlok ako. Mabasi kung madakpan kami.
Masako na gid subong si Hanson sa pag-recruit sa mga pusher. Kag kinahanglan ni mabulig man ako sa iya. Para nga makasiguro ako nga hindi na ako magbalik sa pangabuhi nga nagapamigado sang ara pa ako sa poder sa mga ginikanan ko. Apang, sino manabing rekruton ko? Sino? Gusto. Si Rudy. Nadumduman ko siya. Nagwapo na gid siya subong. Sugod sa nakapangasawa na siya. Nga hindi ko siya pagrekruton. Kag himuon nga pusher. Gusto. Kinahanglan nga ma-recruit ko siya. Kinahanglan gid. Hello? Hello, Rudy? Sino ni? Ako ini, si Dayna. Uy! Dayna? Ikaw gali? Ginkibot mo ako ba? Siling ko gid nga makibot ka eh. Oo nga nakatawag ka man. May ipatahi ako sa imo, Rudy. Aha? Mapatahi ka? Oh, mapatahi ako sa isa ka dosina nga uniforme sang security guard. Kadamo ba? Ay nga may agency ka bala sang security guard? Iya ini sang amiga ko. Oo, may security guard agency sila. Kag siling ko, ikaw ang akon nga ipatigayon sa iya. O ano, para nga makabulig man sa inyo ni Lulet bisan paano. Puti salamat kita. Salamat giday na. Magkadto ka diri sa balay, kay hatag ko sa imo ang ila takos. Siguro, may tion ka pa man, nga panahion ini. Ati oo Medyo may iwat subong ang nagipatahi Ati ko na mo sina, magkadto ka diri sa balay Mahulat ako diri sa imo. Okay Maabot ako. Kag salamat liwat Wala sang kaso Bye. Uy. Lucy, hindi mo ako makapati ba? Nadumduman ako ni Dayna? Kag mapatahi siya sang isa ka dosina nga uniform sang security guard? Ba, maayo Maayo. Makadto ako sa iya karon sa hapon Baw, kadako gali sa balay mo nga ini. Rets ka na gid jaday, rets ka na gid. Ay, gali. Ari diring bana mo? Si Hanson? Ato siya sa Davao. May ginapatigayon siya dito nga negosyo. Sa hapon pa siya mapauli. Kadamo abis ang business ang bana ko Ay, amo gali? Nakita mo bala inang damo nga rinolyo sang tela Amo inang uniforme sang sikyong ipatahi ko. Uy. Kag ari na sa ako ang mga takos nila. Kag kun pwede, matapos mo dayon sa labing madali nga panahon. Kay nagasako na abi sila Ang bayad, hindi ka lang magpalibog Nataga na ako sang akon amiga sang extra. Extra nga bonus para sa kabudlay mo. Ate, itapuson ko yun Dayna. I-priority kong talahion ngayon Good. Pabay ilang road Kay kung may magpatahi pa man gid, sa imo ko sila ipatigayon. Salamat gid salamat gid. Kaayo sa imo. Wala sang kaso rod. Ay, isiling mo gali kay Lolet nga ginakamusta ko siya. Oo Dayna. Makaabot ina. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaan.
Sadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer, sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanina.
magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, malawig nga tinuig nga nagpalayo ako sa akon mga anak. Apang padayon gihapon sila sa pagkumbinser sa akon nga makigbalik ako sa ila amay tungod nagbag-o na kuno ini. Apang padayon gihapon ako nga nagapakatig-a tungod may fobia na ako sa ginhimo niya sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Tay, lamo pa ba nagyapon si nanay? Malapit na 15 katuig nga wala diri si nanay mo. Apo nakakita ka bala sang babae nga ginbulos ko sa iya. Wala Samuel. Siya gihapon ang mahal ko. Kuna mo, handa ka pa sa pagbalik kay nanay? Aba, kung magbalik siya sa akon, batulon ko siya. Kuna mo, mga muyo na lang kita, nga maghumok ang balatyago ni nanay Simo. Buligan ko ikaw sa pagpangamuyo, tay. Kag nagapati ako, nga pamatian ni Lord ang aton pangamuyo. Cellphone ko? Hello? Samuel? Nay, kamusta ka na? Maayo man ako diri anak. Nay, may mahambal sa imo. Ha? Sino? Sabta lang bala? Hello, Mirna. Jerome? Ay, nagtalang kaguro sang imo gintawgan? Wala ko magtalang, Mirna. Luyag ko lang nga magpangamusta sa imo. Maayo man ako Saan o ka ba na mapauli? Ha? Kag nga mapauli ako. Wala man sang nagapaabot sa akon kung magpauli ako dira. Kung magpauli ka, araman gihapon atong balay naton bala. Nagahulat ato sa imo. Suluhad ang balay mo. Bye, Jerome.
Nagpanawag siya sa akon. Maayo gid magpatigayon bala ining akon anak nga pastor mo. Apag nagano-ano man kuya man. Nga nagbatsyag ako sang kakulba kay nagpanawag sa akon si Jerome. Ay, dumay na batsyagan ako nga hindi ko mahangpanhaw. Do ginakilig man ako. Bah, si Jerome ang nagapanawag nga ini kag hindi si Samuel. Hello, Mirna. Ako ini. Oo Nagpanawag ka man? Saan ka mapauli? Nagahulat ako permi diri sa imo. O nga nahidlaw ka na nga magkastigo sa akon? Nahidlaw ka na nga maghatag sa akon sang bukol kag black eye? Mirna, patawaran na lang ako. Ginahidulsuran ko ng akong mga nahimo sa imo santo. Ulihin na, Jerome. Hindi na ako magbalik pa sa imo. Ikon ang Diyos makapatawad, ikaw pa ayhan. Ano? Mahulat ako sa imo, ha? Kinahanglan, maabot ka gid tungod nagahulat ako sa imo. Pilit ko nga ginabaliwala ang pagpangabay nila sa akon nga magpauli na sa amon balay. Agod nga magbalikanay kami ni Jerome. Apag hindi ko man mahangpan ang ako na batsyagan, nga daw sa ginakilig man ako kung mabatian ko ang tingog ni Jerome. Sa pagpadayon ulit. Tay, maayo nga balita. Nagsiling si nanay nga mapauli na siya. Ha? Matuod, anak? Oo, tay. Mapauli na si nanay. Ginpamatian sang Diyos ang aton pagpangamuyo nga mapauli siya diri sa aton. Apang ipangako, tay, nga palanggaon mo si nanay, ha? Parang hindi na siya maglayas liwat. Oo, anak. Pangako, ina. Nagabihan ka naman sa pagpauli? Kaghubog ka naman? Temprano pa ho, Kag hindi man ako hubog. Nakainom lang ako gamay, Gamay sa kagago mo Nagsugod ka naman, ha? Nagdumdum ako nga nagbag-o ka na? Apag amo ka man gali gihapon? Butigon ka man gihapon? Agoy! Mirna, gusto na, Hindi na ko magliwat. Hindi na, Mern. Nag-away naman ka mo ni Jerome? Oo, Nay. Apang siya naman naging bakol ko, Hindi na kuya magpauna sa iya, Nay. Siya subong ang unahan ko kastigo.
Hindi na ko yan ay maluyag nga masulit pang nagakatabo sa amon. Pareho sang una. Sa tion nga mapatupan niya ako, nay. Malayas gid ako, kag hindi naging ko magpakita pa sa iya tubtob sano. Amo ina kay bag-o lang kamo nagkita ay. Abi, hatagi man sang tsansa ang kaugalingon mo. Mahuya ka man sa bata, mga pastor. Ginihibo niya ang tanan para nga mag-uliay lang kamo nga duha. Jerome! May, naano ka, Mirna? Nga nagakuriit ka? Kasakit sang puson ko, Jerome. Ha? Kasakit kaayo. May, kung mo sila, dalon ko ikaw sa ospital sa bungkid. Oo, Jerome. Dala ko sa ospital. Doktor, anong malatian sa akong asawa? Kanser. Aha? Kanser? May, Dok, basi ko nagsala ka lang? Wala ko magsala. Cancer ang balatian niya. Kag malignant na. Cervical cancer. Diyos ko. Diyos ko. Amo gali sina kagrabe sa akon balatian. Madali na lang gali ako nga mapatay. Mirna, ari ako. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Sobra na ang kasakit nga ginhatag nga ini sa Diyos sa akon. Sobra na ini nga pagtilaw. Kuntani, napatay na lang ako sa tupa. Kuntani, napatay na lang ako. Mirna, hindi ko ikaw pagbayaan. Hindi ka mag-isahanon. Pangako ko ina sa imo. Naluoy na ako sa imo, Eloy Samuel. Kung makuha ko ng kuntahan ni kasakit ka na batyagan niya, kung mahimo lang anak. Ipangamuyo na lang naton si nanay sa mahal nga Diyos. Ihalad naton ang tanan sa iya, tay.
sige na. Magkaon ka na, ha? Manamit ini. Ginlutuan ko ikaw sa imo paborito nga pagkaon. Jerome, tubtubsan o nga palanggaon mo ako sang abusin eh. Tubtub kinahanglan mo ako, Mirna. Kanugon. Kanugon sang tinion. Gagin usikan naton. Kanugon kaayo. Pagod badali na lang ako. Nga badula sa imo. Madula ka matuod sa akon, Mirna. Apang madali lang. Oh, ano ang madali lang? Makita ay kita gihapon sa pihak na kinabuhi. Hindi ba na? Jerome. Kung ano gid man, mahulat ako sa imo. Pagkita ay kitaliwat. Magkita ay kitaliwat. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Nakita ko ang pagpalangga ni Jerome sa akon. Wala na siya nagbulag sa akon. Kag ginserbisyuhan niya ako. Nakita ko sa katapusan nga tion ang iya pagbago. Kag nakahibalo ako, nga ginpamatian sang Diyos ang akon pangamuyo. Kung ano gid man ang pagbuot sang mahal nga Diyos, ready na ako nga magtaliwan sa tanan nga tion. Bangod na tuman ko na ang akon handom sa duta, nga magbalik ang pagpalangga ni Jerome sa akon. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Mirna. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo Negros Occidental, sudad sa Bacolod. Bilog na Pilipinas kag bilog na kalibutan. Nagkapalag na ang Bombo News and Views. Afternoon edition ko nga daw sang Miyerkules, Agosto 31, katapusan nga daw sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kag sa aton sini nga mga headlines, 11 ka mabalay gintupag sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Proc Amor, Barangay Villamonte, sudad sa Bacolod, kaina sang aga. Sunog nga nagluntad sa Barangay Villamonte, kaina nagbilin sang malapit 1 milyon ka pesos nga balor sang halit sa mga balay. Mga residente nga nasunugan sa Barangay Villamonte temporaryo nga bagatiner sa cover gym sang barangay. Kasugtanan sa tunga sang Bacolod City Water District kag Morsha Water District para sa dugang nga water supply gina-finalize pa. Apat nagikan sa 21 ka mastol sa Morocan Country wala na sang utang sa Bacolod City Government. President Bongbong Marcos makigsapol sa Filipino community sa iyang pagbisita sa Singapore. Mga kabombo, lito na kita sa detalye upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagdangat sa kapin sa 900,000 ang inisyal nga balor sang kalitan gigintuga sang sunog kaina sang aga sa Proc Amor, Barangay Villamonte sa sudad sa Bacolod. Suno kay Part Chief Inspector
Rodel Ligaspi, Farm Marshal sa Bacolod City Fire Station, naghalin ang kalayo sa balay ni Edwin de la Cruz kung saan mayroon sang sharer nga si Jethro Musang apang nagaparayon ang ilang follow-up investigation agad bebeloan kung pilatanan ang yara sa balay bagod madamo ang nagarenta deriya. Suro kay Ligaspi Santos sa ilang pagpungusisa nagdangat sa 11 ka balay ang totally damage. Suro sa Farm Marshal ginatumod pa sa karon ang ginhalinan sang kalayo. Wala man sa may report nga casualty bagod sa sunog. Suro kay Ligaspi gin pasalamatan sini nga aga nagluntad ang sunog kag init gabi bagod daga ikit-ikit lamang ang mabalay sa lugar. Nagpanagyan man ini sa mapumuluyo nga siguruhon nga wala sang nakasaksak nga mga appliances o kung anuman nga bagay nga mangintunaan sang sunog antes maghalin sa balay agud malikawan ang sunog. Mga naman nasunog, no, naisip naton nga may ara kita sang 11 ka totally damage nga structure. Ginabulubanta namon based man sa amon nga SOP, no, nga ang pangkabilugan is more or less mga 900,000 ang atong estimated damages. Sa karon wala pa, no, wala pa kami sang na-establishar pero amo na ang aton toro investigation. Ang kabayan sa pagpahin ni Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi ang Fire Marshal sang Bacolod City Fire Station. Samtang wala man nakahibalo ang tag-iya sang balay nga ginhalinan sang kalayo nga nagtuga sang sunog kaina sang aga sa Purok Amor, Barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Edwin de la Cruz, naibaloan lamang sini nga nasunog na ang balay bangod na nagsinggitan si Judith Ramos ang nagrenta sa ibabaw sang balay sini nga nagapangayo sang bulig bangod may kalayo na sang ini ang nagsulod sa ila balay matapos magpataya sang Small Town Lottery kon STL. Suno kay de la Cruz mayara sang 5 ka kwarto sa ibabaw kag 5 man ka kwarto sa idalong nga ginaparentahan. Suno diri wala siya nakahibalo kung saan nagalin ang kalayo apang ginalantaw sini nga sa appliances kag wala naman ini nakapamangkot sa nagarenta sa ila. Suno diri ang iya balay ang human sa concrete kag light materials. Nagaisahanon ini nga nagapangabuhi diri sa Bacolod bangod ang iya pamilya ang yara sa Manila. Wala naman siya sa may mahimo bangod nagluntad na ang sunog sa ila balay. Ito sa balay, so nung babae sa babaw, singkit nga may kalayo, bulig, mga sa bulig nga basyan. Oo, sa babaw nagalin ang kalayo. Na si Judith ang tao sa babaw, nga gestar sa babaw. Bali, pila ka kwarto? Sa babaw, nga 5, sa dalom 5 man. Sa dalom. Uy, kuwi diya, nagsingkit na sa nga bulig mo, tiway ako namangkot kung ano pa. Nabatian si Edwin de la Cruz ang tag-iya sang balay nga ginhalinan sang sunog. Ginpahayag man ni Judith Ramos nga wala man ini nakahibalo kung sa di nagalin ang kalayo. Bangod pagbukas sang bata sini sa ila kwarto sa nagabot sa eskwelahan, gintawag na lamang siya kag gintudlo nga may nagaasuna sa ila kwarto. Suno kay Ramos wala siya nakasulod una sa kwarto bangod naghimos na ini sa ila kusina sang iya inasal nga ginabaligya. Suno diri ginasiguro man sini nga wala na sang appliances nga nakasaksak antes magalin sa balay. Suno kay Ramos hindi man matumod kung saan nagalin ang kalayo bangod aso na lang ang nakita sini. Madasig man ini nga nagpangayo sang bulig kung saan madamo man sang nagbasya sang tubig sa nagaaso nga kwarto. Duha naman katuig sila nga nagapuyo sa balay nga ila ginarentahan. Nagapanawagan man ini sang bulig bangod wala sila sang nasalban nga gamit bangod natupok ang tanan. Ang nakita ko lang yan, nagsulod ko sa ang bata ko to balaw, ang dinatong gamay ko. Halin na sila sa eskwelahan, ako man halin sa Libertad. Siya yan, nagsulod sa piyak na kwarto, sang ginatulugan sang mga magulang niya. Nagwas. Bata ang galaki? Oo, ang gamay ko din na to. Ang kalbo? Oo, nasulod ko sa sang kwarto, ang ginatulugan namon, nagsinggit na sa sakon, mama, pagbukas ko sa kwarto, kakalayo na, wala kong ideya kung di inahalin ang kalayo, kay gaaso na, nasupukit na ko gani sa aso. Nabatian si Judith Ramos na sunugan sa Purok Amor, Barangay Villamonte. Gin safety naman ni Arnel Villamor, tag-iya sang aluminum shop malapit sa nasugan ang pamilya sini sang nakita nga dako na ang kalayo nga nagatupok sa mapamalay kaina sang aga sa Purok Amor sa Barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod. Ang okod gilayon man nga nagresponde makatapos sa Bacolod Fire Station na apang nabudayan ang maining magsulod sa lugar bagod makitid ang dalan kag nagaikit-ikit ang balaya. Ginalantaw man ni Villamor nga napabayan nga nakasaksak nga electric fan ang ginalinan sa kalayo nga nagtupok
sang badamo nga balaya. Ginpagman sini nga human sa light materials ang kalabanan nga nasunog nga balaya. Suno ka Villamor, may tigulang nga ginbuligan sa medic bagod naglain ang pamatsag kasunod sang sunog. Dave lang ako pero dito sa sulod tigda ko kulpe lang pagwa ko kakalayo na dao. Tingin nga ako ang mga bata ko digin sawa ko pagwa ko nga. O pagbalik ko dako naging kalayo di nagin mano, di nagin mingagaw kon. Oh nako tapos dito dampi sa tunga mga almost mga 30 pamilya taguro. Ang tag-iya sa aluminum shop malapit sa nasunugan nga si Arnel Villamor. Ginhanda naman sang punong barangay sa barangay Villamonte ang cover gym sang barangay agud temporaryo nga istaran sa mga nasunugan sa Purok Amor barangay Villamonte kaina sang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Romel Flores, ang mga nasunugan ang nagaproseso na para sa relocation mangud na kaistoryahanay na ang mga ini tagang tag-iya sang duta apang wala ginalauman nga magluntad ang sunog. Suno kay Flores kalabanan sa mga nasunog nga balayang nagaparenta kag kalabanan ang napuno na bangod nagbukas naman ang klase. Gininstructionan man sini ang Purok President na kuhaon ng data sa mga nasunugan agud nga matumod kung pila ang naapektuhan sang sunog. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo sa barangay Villamonte nga antes magwa sa balay, siguroon nga napatay ang mga kandila, kinki o ng mga posibleng nga tunaan sang kalayo kag makatuga sang sunog. Actually, gina-offer ko na sila atong covered court as the temporary shelter. Then, ginapa-secure ko na ito subong ang mga relief goods na ito para may immediate yung assistance matag ta sila. Yes, gapanginyo ko sa pumuluyo sa barangay Villamonte na palihog lang gid no, i-secure tagid ang mga bagay na makatugas ang kalayo na hindi naton ma-antisipar no. Napatian siya punong barangay Romel Flores sang barangay Villamonte, Bacolod City. Ginahulat sang pamunuan sang Morsha Water District nga ma-finalize ang contract agreement nila sa Bacolod City Water District para misurihan man kung pila ka metric liter tan sa kon MLT ang kinahanglan na ang supply sang tubig bilang sabat sa mapanawagan sa alkalde sa siyudad sa Bacolod nga magkakuha sang source sang tubig sa Resamit nga Water District. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Edgardo Alcantara, chairman of the board sa Morsha Water District, nagakuha naman nga daan ang basiwa sa Morsha Water District apang ang sobra lamang sang ilang tubig ang ginaula sa suba ang ginasupply sa sunad. Bagod hindi masiraduhan ang pipelines bangod konseriduhan mimo nga mawasak ang mga tubo sa Morsha Water District. Bagod hindi na masarangan ang volume sang tubig. Sa karong gina-finalize na lang ang contract agreement sa Morsha Water District kag sang basiwa. Sa kay Alcantara kon ma-finalize na ang contract agreement, diri na may bulaan kon pila ka metric liter tons ang kinahanglan nga supply sang tubig. Sa tiyon may bulaan kon pila ang kinahanglan nga supply sang tubig may bulaan man kon kinahanglan nga mag-install sa madaragko nga tubo agud agyan sang tubig nga i-supply sa basiwa. Gipayagman sa nga ang pinakamalapit nga kuan sa source sang tubig sa basiwa amo ang Morsha Water District. Ginaproseso, gaulat kami subong sang ma-finalize namon ang contract agreement namon sa basiwa, no? Para once ma-finalize na siya, muna na dahil ang pagkuha naton. In response man sa ginaayo sang aton, sang mayor, sang Bacolod, nga kung pwede makakuha sila kay the only malapit nga source para sa Bacolod, amo ang Morsha. Si Edgardo Alcantara, ang chairman of the board sa Morsha Water District. Aminado ang anak sang stall owner sa Manukan Country sa siyudad sang Bacolod nga mayara man sila sang utang apang ginamat-amata nila bayad tubtob nga ma-fully paid. Nibuluan nga naghatag na ang city government sang final notice sa Manukan vendors nga isettle ang arrears sa masunod nga bulan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kaya Jel Rose Katipay madugay na ini nga nagaupod sa iya iloy agod nga magbaligya sa ila stall. Suno kay Katipay nagdangat sa 40,000 pesos ang ilang utang matapos nga nagsirado sila sa 2 ka tuig bangod sa pandemic. Sunod diri bisan ano kabudlay ang ila sitwasyon, nagabayad gid ang iloy sinisang 1,500 pesos kada adlaw, tubtob nga maubos na nila bayad ang ila nga utang. Subong mayara na sila sang certification nga fully paid kag wala na sila sang nabilin nga utang sa syudad. Ginpahayag man sini nga kunhung don gid sa mga stall owners, masarangan nila nga makabayad sang utang bangod bisan ano kapigado ginatinguan gid nila nga makabayad adlaw-adlaw. Suno kay Katipay, hindi man sila makakuha sang permit kung hindi makabayad sang renta sa syudad. Wala man sila nadala sa mga listahan sang may utang nga natalana nga pagasapulon ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez agud maistoryahan ang pagbayad sa mga arrears.
Nabayad di mga matagadlaw to 1.5 basta nga magnubo ang utang namon. Oo, pagdagdag sang memo, insigida gimbayran ang gamay nga utang biskan ano kapigado sang baklanay, gimbayran gid ni mama ang utang namon. Hindi lang sa mam gimbayran almost ang utang namon 40 plus tapos nagadto ding city, pamangkot ni mama kung pilang utang gimbayran dayon namon. Nabatian si Jel Rose Katipay, anak sang stall owner sa Manukan Country. Sa balita international, sa Singapore, excited na mga Pilipino sa pungsod Singapore sa nagalapit nga pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tala na sa Setyembre 6 to 7. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo correspondent Mercy Kakan sa Singapore, nagakalangkag na kag nagakalipay sila pagod ang Singapore ay kaduwa nga Asian country nga bisitahan sa presidente matapos ang pungsod Indonesia. Suno kay Kakan, ang Philippine Embassy sa Singapore ang napagaman sa impormasyon nga magatalana sa pagsinapol sa presidente sa Filipino community sa pungsod Singapore. Pisar nga open na ang Singapore kasunod sa pandemya, ang meeting sa Filipino community sa nasabit nga pungsod ang mangin closed door kag ini ang padigadon sa Hobby Culture Center sa National University of Singapore. Sunod diri ang Hobby Culture Center, isa ka auditorium sa nasabit nga eskwelahan nga maka-accommodate sa 1,700 to 1,800 ka mga tawo. Maluyag nga magtambong sa pagsinapol, kinahanglan nga magprestro online sa link nga ginatag sa Philippine Embassy ulaton nga may confirmation email nga ipadala ang embahada kag ini ipakita sa adlaw sang meeting. Sunod kay Kakan, tuman kaugot sa security sa eskwelahan kag wala ginapanugutan ang walk-in. Giin pa kami naman ni Kakan nga maglantaw lamang sa live stream sa meeting sang presidente sa Filipino community sa Martes bagod halos tanan nga event sang embahada gina live stream. Hindi man mahimo magprotesta bagod ang mga nagaprotesta ang ginadakop sa pulis bungod tuman kaugot ang national security sang Singapore. Start kahapon, kung gusto ka mag-attend sa nga maka-attend ka kag makasulod sa venue ng kinahanglan mo pa pre-registered sa Philippine Embassy sa diri sa Singapore. And then may confirmation email na sila kung approve ang imo nga registration, may confirmation email na sila nga ipadala sa imo. And then amo na ang imo nga ticket para makasulod ka sa venue. Si Bombo International Correspondent Mercy Kakan sa Singapore. Kag sa katapusan nga balita, ginakalipay naman sa mga household workers sa pungsod Singapore nga ginkilala na sila sang Singaporean government sa sulod na sang 5 ka tuig. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo correspondent Mercy Kakan sa Singapore, protected na sang Singaporean government ang mga household workers bangod magluwas sa insurances nga ginakuha sang employer antes ang pag-release sang working visa nga magamit sa mga workers sa tion nga magmasakit, mayara sang $5,000 o kana 5,000 Singaporean dollars cash bond nga deposit ang mga employer sa gobyerno. Suno kay Kakan, kung maltratuhon sang employer ang ilang household workers, kuhaon sang gobyerno ang 5,000 Singaporean dollars nga cash bond kag dumilian man sila sang gobyerno sa pagkuha liwat sang household workers. Gani nagahalong gid ang mga employer bangod dako nga kantidad ang madula sa ila. Samtang ang insurances naman ang magamit lamang kung gin-admit sa ospital at least one day ang household worker. Ang mga household workers diri san ano nga lahi, tanan-tanan kami diri protected sang government. Kung i-abuse kami sa ngamon employer, pwede kami kadalagan kadto sa pulis dayon. And then may bond ang every employers may bond sa government na $5,000. Okay. Kung madakpan ka nga gina-abuse mo imo timbang, madula na sa imo ang imo nga government bond sang nga gin-deposit mo sa government. Nabatian liwat si Bombo correspondent Mercy Kakan direkta sa Singapore. Ginpahayag naman ni Kakan nga maayo nga may Department of Migrant Workers bangod mas mahapos na sa ila ang pagproseso sa mga dokumento bangod mayara na inisang one-stop shop. Apang nagapanawagan man ini nga dapat ma-improve ang proseso sang pagkuha kag pag-renew sang passport sa Department of Foreign Affairs sa Pilipinas bangod mas ginapakamaayo sang mga Pilipino nga mag-renew sang passport sa iban nga pungsod bangod mas madasig kag mahapos ang proseso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Ato na panamalikan ang mga headlines. 11 kabalay, gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok Amor, Barangay Villamonte, Sudad sa Bacolod, kaina sang aga. Sunog nga nagluntad sa Barangay Villamonte, kaina nagbilin sang malapit 1 milyon ka pesos nga balor sang halit sa mga balay. Mga residente nga nasurugan sa Barangay Villamonte, temporaryo nga magatiner sa cover gym sang barangay. Kasugtanan sa tunga sang Bacolod City Water District kag Murcia Water District para
para sa dugang nga water supply gina-finalize pa. Apat tagikan sa 21 kamastol sa Manokan Country wala na sang utang sa Bacolod City Government. President Bongbong Marcos makigsapol sa Filipino community sa iyang pagbisita sa Singapore. Inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga adlaw sang Miyerkules petsa 31 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakuruman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papodo pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa ringa Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga kodetag para matisang Bombo Radyo Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Bagyo. Hangin nga mabaskog daw sa nagabutyog, tuman ang kadasig daw sa nagatiyog. May dala nga ulan nga labi ka munog, dakong ginahalit, huyop nga makusog. Ang kailamunan nga pilit magyan, nagakahapay sa duta makitan, nagakalalukat ang mga kakahuyan, nagatinapok lang mga kadayunan. Ining mapanghalit, bagyo nga mapintas, ang ulan kag hangin masakit maghampas, walay makatindog pagabot makahas, tanan nga magyan, nagahinugpaas. Pagpuas ang bagyo, makalanusbo, kay ang ginbilin lang panghalit nga dako, kag ang kalibutan magbatsyag kasubo sa mga biktima nagbilin pagbakho. Pasalamat kita kung walay kabuhi nga nangin biktima sang bagyong mabudhi. Pasalamat kita kung walay maghibi sa halit sang bagyo sang pagpangabuhi. Ang ini nga pangunahuna pananawan nangin padala ni Romeo Rolio sang Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sa sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles. Oras ang Bomboradio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos sa kaligid-stak na alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition pang Miyerkules edisyon siya Platuntunan petsa 31 sa bulan sa Agosto. Katapusan nga adlaw sa ikawalong bulan na tuig 2022. Kamusta na welcome ngayong hapon sa ating mga sukat, sa ating matagbalati, sa ating mga kabombo sa kabuusan nga 61 kay mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod. Mga nakatutok na live sa ating FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ng batian at pagpapalagan sila nga po siya Platuntunan Bombo Reports sa afternoon edition. Kapo nyo tagsa dari kahapon, Bombo Dennis Rubica. Masako-sako ng atong sininga palibot sa sulat sa Bacolod, inugpuli na sa aton nga matrabahante, buhi na sa aton nga mga estudyante. Anong nga mga balita ang aton kagbatamon balita aton ibalon sa nga po panagan siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa aton siya mga nagpaunay ang mga balita lokal, kuryente yung ginatudlo karon sa inisan administrasyon sa Bureau of Fire and Protection. Sa natabong nga sunog kay inagi lamang niya sa may barangay Belamonte nagtupok sang kapin 11 ka mga balay. Samtang siningapon, isaman kapuluyan ang ginilamon man si kalayon sa may barangay 6 sinisudad sa Bacolod. Samtang sa syudad sang Sagay, isa ka wanted person na dakpan sa kaso nga murder, makaligad ang 27 ka tuig nga pagpanago.
Sa aton sinima nagpaunayang mabalita sa palibot ya sang pungsod ang NBI isugdan na karon ang investigasyon sa natabo kung ilegal nga purge kon pagpiki sang perma ni Presidente Bongbong Marcos para iya sa pag-appoint sa isa ka komisyoner sa Bureau of Immigration. Kagdugang pa nato niya nga mga balita lokal ang alkalde sang siyudad sang Cebu. Nga si Mayor Michael Rama ang nagpagawa sa isa ka executive order, mga kabanan, nga nagamando o kung nagapahayag nga hindi na mandatory ang paggamit sang face mask sa mga open spaces dito sa siyudad sang Cebu. Pangin pahayag sang Department of Health nga wala sa konsultasyon nga tabo sila sa sining executive order kagin puga ni Mayor Michael Rama sang siyudad sang Cebu. Kag sa balita naton niya sa luwasang pungsod Taiwan, ginatabog ang 3 ka mga drone niya sa China nga nagsulod dito sa magamay nga isla nga nasakpan niya sang teritoryo sang Taiwan. Sa muna mga balita ang aton gabatan mga balita aton may mga balita aton balo sining hapon pagpalagad sa Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time na ang report ni Bombo Cherry Santillan sa patrol ang pinaka-latest nga pag-investigar sa Bureau of Fire Protection sa sining sunog kay na mga launa sining mga hapon dito sa may barangay Binamonte nga nagtupok sang 11 ka mga balay. Lunsay made of light material nga respondihan man sa nga aton sini narituay nga mga volunteer fire brigade na kag sa nga Bureau of Fire and Protection mga kabanan. May lang gani kaway man siyang may nahalitan or may naminta may fatality sa sining sunog sining mga hapon daya sa may barangay Villamonte. No? So sa sining pinaka-latest, no? May arasan nga ginalantaw nga gintunaan, no? Ginhalinan sa kalayo sa sining sunog, no? Sa barangay Villamonte. Mga kabanan, kag siniman nga po, no? Isa man kabalay ang nahalitan mas sa kalayo sa sunog man sa barangay Sais, sining syudad man niya sa Bacolod, mga kabanan. Si Bombo Cherry Santillan na may uli nga pagpag-out sa aton City Fire Marshal kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang ila pinakaligtas ng sa sining sunog, no? Kay inaya sa may barangay Villamonte ti masubo-subo sa mga tag-iya sa balay. Kay ti wayan sila ni Kwan, halos nagkala made of light material man nila mga balay, kahoy, plywood, no? Corrugated GI sheet, amo man ni ang himo sa sining 11 ka mga balay nga nato totally burn sining nasambit yang sunog kay ina mga kabanana. So sa pagkilinya na sa Bombo Cherry, ako ang report ng Bombo Cherry sa Santillan sa patrol, pinaka-latest investigation sa Bureau of Fire sining sunog kay ina sa may barangay Villamonte, kag iban pa nga mga balita madulong ni Bombo Cherry Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon. Kamin. Mayong hapon, Bombo Dennis. Electrical system o kon electrical wirings ang nangin kabangdanan sang sunog sa Purok Amor, Lopez Haina, Barangay Villamonte, suno sa inisyal nga investigasyon ni Fire Chief Inspector Del Legaspi. So bali 11 ka balay ang totally damage nga nalungkad nga sunog sa Barangay Villamonte, apang 900,000 man ka property worth ang nangin sang sunog. So bali 11 ka pamilya ang natanhan sang sunog, Bombo Dennis, no, ang nangin biktima sang sunog. So ari Bombo Dennis, pamatian naton ang pahayag gikan ka Fire Chief Inspector Del Legaspi. Information nga nagaling to sa balay ni Mr. De La Cruz. Oo, ma'am. Dati nag-scatter sa other houses. As to the ginhalinan sang sunog, ma'am, no? Ang ito sang origin ka. As to the ginhalinan sang sunog, most probably, ang nakita namon dito,
based man sa nabilin dito nga structure kag sa amon toro investigation. It might be nga sa ila electrical system naghalin ang aton nga sunog. Although nga si ongoing pa na sa buong aton nga toro investigation kay inakuha pa namon isa-isa ang official statement sa aton mga occupants ang balay, ma'am, no? Pero based sa initial namon kaya nga nakita dito nga gin isa-isa din namon ang mga nabilin dito nga mga remains sa pangbalay. Considering ang balay, ma'am, daan na kaayo daan na siya kada combustible siyang material, no? So wala kita yung casualty, wala man kita reported nga injury. Bombo Cherry, subot silingon, initial ginatanaw lang ang kalayo naghalin sa kuryente, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, kag amo na ang rason nga kadasigid naglapta ang kalayo, Bombo Dennis, kay bali compostable na or daan na ang balay, Bombo Dennis. Kag daan na balay tapos kahoy, tapos sa mga tupad dito kingo dya pulos pa mga light material ang mga balay mo todo kadasig naglapta ka nagdako ang kalayo. Yes, Bombo Dennis, no, amo na nga unsigid ka balay o kun unsigid ka pamilya ang naapektuhan sa sunog, Bombo Dennis. So may mga Bombo Cherry kay wala man sige may report nga nakuha, no, nga na nagkala sa part abising tag-iya sa mga balay, no? Wala man may napilasan, wala man gay na report nga fatality sa sininya sunog. May gani kay adlaw mo masanag ang palibot kag halos ti mapos na sa para sa mga auto naton nga mag-eskapo or gwa sa ila sini nga mga panimalay, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no, pero may ara gali, Bombo Dennis, nga nagkalahapo bala, Bombo Dennis, tungod sa aso, Bombo Dennis. Nabudlayan sila maginhawa tungod sa aso. Okay, iba tigina, Bombo Cherry, nagpansig pa lumaanan naman to pang hakot sang ilang mga gamit pagwa sa ila balay mo kay kulban na to basi kung na malapot man sila bala despite sing terrible nga pag tubok sa aso ibang tiyo mo to again agwanta na to importante maka-eskapo kag magkapanghakot man sila nga magamit sa balay kay tinadlok basi kung mulabid balay labla kag mga gamit nila mo guro ibang to ngati nagsuper sa kuan hapo bangod sang paghakol na sang aso, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, wala labot nga sa kulba, pating aso, Bombo Dennis, amo na rason nga nabudlayan sila maginawa, Bombo Dennis. So do halos matutanan ginang mga fire truck naton sa Bureau of Fire, mga volunteer fire brigade naton sa Mintig Chamber, do halos tanang gito nagresponde, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, aragi sila para matapna naton ang kalayo, Bombo Dennis. Kaya maglawas sa aton nga mga fireman, goroti, before pa nakaabot aton nga mga firefighters, pila man to ka mga puli nagbayanihan, nagabulig man to anay basya-basya tubtob nakaabot aton nga mga fire trucks. Yes, sakto gid, Bombo Dennis, para matapna gid ayon ang sunog, Bombo Dennis, kag hindi na maglapta gid, Bombo Dennis, no? Okay, no? May na test na kuana na may initial nga pagtutok aton nga Bureau of Fire. Puti lain pa ni Bombo Cherry kay sining hapon do may isa pagit kabalay daw nga na sunog man sa may barangay size. Yes, Bombo Dennis, kay na lamang sa alas 4 sang hapon sa Purok Makanpina, barangay 6, nasunog ang isa ka balay, Bombo Dennis, no? Bombo Cherry, Purok Marcapeña na Macapeña. Makanpina. Purok Macapeña, barangay 6. Makanpina, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, no, ang ini nga balay, Bombo Dennis, ginaparentahan ni Christine Chua, Bombo Dennis. Kung sabihin, ini lamang kaingod sa iya balay, Bombo Dennis. So, sa iya, Bombo Dennis, wala ini tawo ang balay nga ginaparentahan niya, Bombo Dennis, kay may ginkadtuan, Bombo Dennis. Kag hambaya, Bombo Dennis, may nasimutan sa kuno nga aso. Amo na nga nagsala-sala sa Bombo Dennis, kag nakita niya dira sa iya tupad balay nga naghalin ang aso, Bombo Dennis, kag amo na ina nga dali-dali iniya ginpatay ang safety switch, Bombo Dennis, kag dito na naglulupok, Bombo Dennis, no? So yari bala, Bombo Dennis, pamatian